laboratory at forensic evidence upang matiyak ang conviction ng mga drug suspect. Gumagawa na rin daw ang DILG ng mga hakbang upang tugunan ang low conviction rate sa illegal drug cases dito pa rin sa bansa. Isinisi naman ng Land Transportation Office sa kanilang IT provider ang naging aberya sa kanilang registration site sa main office sa Quezon City. Ito ang naging reaksyon ng LTO matapos naulanin sila ng reklamo dahil sa maraming mga hindi nakapagparehistro ng kanilang sasakyan dahil sa aberyang mula sa LTO. Nagkaroon ng malawakang offline ang kanilang computer system na naging sanhi naman na pagbagal ng sistema at naantala rin ang transaksyon ng marami pang mga nagpaparehistro. Tiniyak naman ng LTO na kanilang tutugunan ang nasabing problema para mapabilis ang pagbibigay nila ng serbisyo. Bukudan niya kasi sa kanilang main office ay nakaranas din ng aberya ang mga iba't iba pang mga opisina ng LTO sa iba't ibang bahagi ng bansa. Depensa naman ang Office of the Vice President o OVP dito sa kanilang 2.92 billion pesos na budget para sa susunod na taon. Sinabi ng tagapagsalita ni Vice President Sara Duterte na si Reynold Munsayak na ang sakop daw kasi ng kanilang basic social services sa buong bansa. Kabilang na raw dito ang medical assistance, burial assistance at ang libreng sakay program ng ating pamahalaan. Kasama pa rito ang livelihood programs na magnegosyo sa dati. Ito pang magnegosyo Taday at ang Peace 911. Sinabi ni Munsayak na ang pondo sa ilalim ng Proposed Confidential Fund ay gagamitin na mayroong parameters na itinakda ng Department of Budget and Management o DBM maging ng Commission on Audit o COA sa kanilang joint circular. Magagamit din umano ang naturang pondo para mapanatili ang peace and order dito sa bansa. Kaya naman malinaw daw kung saan gagamitin ang confidential fund. Samantala po, tunguhin muna natin itong Senado sapagkat ang Senate Blue Ribbon nga ay umaasang hindi na hihintayin ni Executive Secretary Vic Rodriguez na ipasabpi na raw para dumalo dito sa pagdinig. At nasa Senado si Bombo Raymond Dinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, ito nga at marami yung mga senador na nagpapahayag talaga ng kagustuhan na humarap itong si Executive Secretary Vic Rodriguez sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay pa rin sa sugar importation fiasco. At kaugnay nga yan ay sana daw ay huwag nang umabot sa punto mapilitan pa ang mga membro ng Senate Blue Ribbon Committee na ipasubpina si Secretary Rodriguez para lang mapuwersa na muling humarap sa investigasyon kaugnay sa sugar import fiasco. Ito ang hinayag ni Senator Risa Hontiveros makaraang sumulat si E.S. Rodriguez para ibabatida na hindi siya muling makakadalo sa susunod na pagdinig dahil maging abala na siya. Question ni Hontiveros, bakit ma-excuse letter na agad itong si Rodriguez at baka takot daw ito sa recitation kaya di magawa na muling dumalo sa pagdinig ng Senado. Gigit ng Senadora, napakasimple lang ng ipinapagawa ng Blue Ribbon Committee at ito ay iharap si Rodriguez o ni Rodriguez ang kanyang sarili sa komite para sagutin ang ilang tanong sa kanyang testimonya kaugnay sa Sugar Order number 4. Ayon kay Hontiveros, maraming mga taas na opisyal ng pamahalaan at cabinet secretaries ang personal na humarap sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee gaya na lamang ni dating Vice President Jomar Binay at dating Executive Secretary Jojo Ochoa. Ayon pa kay Hontiveros, habang patuloy na hindi humaharap si Rodriguez sa pagdinig ay lalo lamang dumarami ang mga hinala laban sa kanya. Una nga rito ay sinabi nitong si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Francis Tolentino na by next Tuesday ay posible na tatapusin na nila ang investigasyon at malamang ay absent nga itong si Rodriguez dahil daw maging abala doon sa preparasyon sa travel abroad ni Pangulong Bongbong Marcos. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Senador Tolentino. So yung nagpas sa privilege list, hindi tayo papasok doon. Although na naging joint committee hearing nito kasama Committee on Agriculture, isa na si Chavilla,
yung SIDA Law 2015, so paano i-implement. So, babalikan din yung circumstances relative to the drafting of ESPA number 4. Ang bahagi ng pahayag ni Senate Committee o Blue Ribbon Committee Chairman Francis Tolentino. Kailan yung susunod na pagdinig, Bombo Raymond? Martes yung itinakda Bombo Gerald, pero yan ay kumbaga walang masyadong exciting dahil kung hindi tatalo itong si Rodriguez dahil siya talaga yung gusto na ma-cross-examine ng mga senador, lalo na itong si Senador Ontiveros at itong si Senate Minority Leader Coco Pimentel Bombo Gerald. Mga ilang pagdinig ba yan, Bombo Raymond? Well, most likely ay sabi ni Tolentino ay isa na lang. So tatapusin na, baka by next week ma-terminate na. Pero yun nga, hinaharang ni na Senator Coco Pimentel na ma-terminate hanggat hindi dumadalo itong si Rodriguez Bombo Gerald. So siguro abangan natin yan at may mga ipapatawag pa bang ibang mga personalidad dito pa rin sa pagdinig dyan sa Senado ukol dito sa sugar importation, Bombo Raymond? Well, yun, yung inaasahan pa rin natin, si dating DA Undersecretary Sebastian at itong si dating Sugar Administrator Serafica Bombo Gerald. The rest, iba pang mga opisyal ng SRA o Sugar Regulatory Administration at ng Department of Agriculture, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Iniimbestigahan na ng National Privacy Commission or NPC ang insidente ng text scams kung saan naglalaman ito ng pangalan ng mga subscribers o itong mga recipients. Sa isang statement, sinabi ni Privacy Commissioner John Henry Naga na nagpulong na ang NPC kasama ang telecommunications providers kung saan nangako naman ang mga kumpanya na paiigtingin ang kanilang technological at security safeguards, kabilang na ang pag-block sa mga numero po para sa agarang pagpigil sa surge sa pagdami ng text scams. Ayon pa sa NPC chief, nakatakdang magsagawa ang privacy body ng open public webinar sa susunod na linggo. Tatalakayin ang mga panganib ng pagtanggap ng naturang mga text messages, itong best practices para maprotektahan ng bawat isa na mabiktima ng scam at iba pang makakatulong na impormasyon na maaring may apply sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Inimbitahan naman ng ahensya ang lahat ng lumahok sa nasabing event. Paalala naman ng mga authorities at ng mga eksperto sa publiko na iwasang magbahagi ng mga personal information online at maging maingat sa pagsagot sa scam text dahil na rin ang personal info ng subscribers ay maaaring makuha ng scammers sa pamamagitan lamang ng data breach na ibinebenta sa dark web. Sinimulan naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang pamamahagi ng software solutions sa ilang mga BSP supervised entities para hindi sila mabiktima ng cybersecurity attack. Ang Advanced Optic na Engine for Risk-Based Compliance o ang ART-Asterisk ay isang sistema ng Unified Regulatory at Supervisory Technology Solution. Ayon sa BSP, na patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga iba't ibang banking institutions at ahensya para matugunan ang anumang banta at panganib ng cyber attacks. Paraan din ito ng BSP para mas lalo pang maging ligtas ang isinusulong nilang digitalization sa mga banking industry. Sinimulan naman po ng Land Transportation Office ang pagpapaigting pa ng implementasyon o pagpapatupad ng batas na nagmamandato sa paglalagay ng seatbelt sa mga sasakyan. Ito ay dahil nananatiling malaking hamon pa rin para sa ahensya ang pagpapatupad ng Republic Act 8750, itong Seatbelt Use Act of 1999, kung saan nasa 110,000 violators ng nasabing batas ang naitala noong nakalipas na taon. Base po sa Global Status Report on Road Safety ng World Health Organization noong 2018, ang pagsusot ng seatbelt ay nakakabawas ng banta ng kamatayan sa mga drivers at mga nasa front seat ng 45% hanggang 50%, kaya hindi nang maiwasan ang kamatayan at seryosong injuries para sa mga rear seat occupants ng 25%.
Bumaba naman raw sa 200 milyong piso ang unliquidated cash advances ng Commission on Elections para sa taong 2021 na una nang tinawagan ng pansin ng Commission on Audit. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na ang halagang ito ay mula sa kabuang 600 million pesos na una nang na-flag kinundi na ng Commission on Audit. Bumaba raw din ito mula sa 600 milyon. Ayon pa sa opisyal, ang 200 milyon na nananatiling unliquidated ay sa ngayong buwan niya ng Agosto. Kaugnay pa rito ay sinabi ng opisyal na nagbaba na rin siya ng instructions sa kanilang Finance Department na bago matapos ang taong kasalukuyan, kailangang may baba pa sa kalahati ang halagang ito na natitirang unliquidated cash advances ng COMELEC. Yung Bureau of Fire and Protection daw ay kinalampag naman itong ilang mambabatas hinggil pa rin dito sa 20% share ng LGUs mula sa fire code fees na hindi raw na ibibigay. May report si Bomo Anali Soberano. Sa isinagawang budget briefing and deliberation ng House Committee on Appropriation para sa budget ng Department of Interior and Local Government para sa fiscal year 2023, kinalampag ng ilang mambabatas ang Bureau of Fire Protection kaugnay sa hindi pa naibigay na 20% share ng LGUs na sinisingil na fire code fees. Nabatid lamang ito sa isinagawang pagbusisi ng mga mambabatas sa nasabing budget. Ang BFP ay isa sa 10 attached agencies na nasa ilalim ng DILG. Sa pagtatanong ni bagong henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera sa panukalang budget ng BFP, napag-alaman na hindi pa pala natatanggap ng ilang lokal na pamahalaan ang kanilang 20% automatic share sa mga collection ng Bureau of Fire Protection sa pagpapatupad ng Fire Code of the Philippines. Kinatigan naman ito ni House Appropriation Committee Vice Chairman Representative Luisa Loren Quaresma ang pagtatanong dahil sila ni House Majority Leader Representative Manix Dalipe ay nakatanggap rin ng ilang reklamo at tanong mula sa mga local government units. Lumabas sa budget hearing ng Bureau of Fire Protection na sa 300 million sa 2.5 billion na fire code inspection fees sa taong 2021 ay dapat ma-remit sa mga local government units. Hiniling ni na Representative Herrera at Representative Quaresma sa BFP na magsumite ito sa Committee on Appropriation ng kumpleto at updated na mga listahan ng breakdown at reconciliation ng BFP at Bureau of Treasury Records ukol sa fire code fees, pati na rin ang reconciliation ng mga backlog procurement na dumaan dati sa Philippine International Trading Corporation or PITC. Bagaman 4.8 billion ang kasalukuyang balance ng fire code fees, 1 billion lang ang naaprubahan ng Department of Budget and Management para sa BFP sa 2023 capital outlays. Batay sa talakayan sa budget hearing, napag-alaman rin na ang BFP ang siyang nagsasagawa ng sarili nitong procurement sa nakaraang 3 taon at hindi sila dumadaan sa procurement service ng DBM o sa PITC. Ang PITC, ang Philippine International Trading Corporation, na siyang responsable sa mga government-to-government procurement. Pakinggan natin ang paliwanag ni BFP Director Louie Puracan. All the fire code fees collection goes through BTR, and the BTR will certify the amount. So the LGU knows how much of the total fees collected, the 20% of that will be going again to the LGU. Ibabalik po sa LGU. Alam na po ng munisipyo ng treasurer kung magkano So yung wala ibabalik. kayong reklamo sa mga LCEs? Actually, ma'am, may konti lang problema dahil sa reconciliation ng records. We have already released some of the 20%. However, ma'am, But how there were still unreconciled records between the BFP records and the BTR records. Yan si Bureau of Fire Protection Director Louie Puracan. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Sa radyo, boom! Samantala,
Samantala may tututukan daw naman itong Armed Forces of the Philippines kaugnay pa rin dito nga sa healthcare system ng mga sundalo. May report si Bombo Marlene Padierno. Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines o AFP na patuloy nitong papahalagahan ang kapakanan ng mga sundalo sa ating bansa. Ipinahayag ito ni Acting AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar at sinabing sa katunayan ay isa sa mga prioridad ngayon ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Bacaro ang healthcare ng mga sundalo, partikular na ang mental health ng mga ito. Aniya, batid kasi ng AFP Chief ang stress na pinagdadaanan ng mga sundalo, lalo na ang mga palaging idinedeploy sa mga combat areas. Ito ang dahilan kung bakit nilalayon anya ngayon ni Bacaro na pahusayin pa ang healthcare system ng sandatahang lakas upang mas maging epektibo pa ito sa pagtugon sa pangangailangan ng mga sundalo. Bukod dito, ay pananatilihin din ng AFP ang kanilang Comprehensive Benefit Program para naman sa pamilya ng mga sundalo at gayon din na ang iba pang existing systems ngayon na tumitiyak naman sa benepisyo para sa kanila. The armed forces will continue to prioritize healthcare system para sa ating mga sundalo. Kakaroon tayo ng intervention on the mental health system because the stress of performing a job, especially doon sa mga combat areas. And at the same time, we will also sustain yung comprehensive social benefit program for the family of our soldiers. Actually, there is already existing systems and processes that are being followed to make sure that the benefit of our soldiers and their dependents are properly taken care of. Samantala, nagpaabot naman ng pasasalamat ng AFP kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagbibigay atensyon nito sa mga veteranong sundalo sa pamamagitan ng pagpapatayo ng mga ospital para sa kanila sa lalawigan ng Visayas at Mindanao. Habang nagpahayag din ito ng kahandaan sa pagtulong sa pagbibigay ng technical support at manpower sa pamamagitan naman ng kanilang AFP Engineering Battalions kung kinakailangan para naman sa pagpapabilis ng constructions ng mga proyektong ito. First, gusto namin pasalamatan yung ating Pangulo sa pagbibigay ng atensyon sa mga veterano natin sa pamamagitan ng pagpapatayo ng ospital. Sa AFP naman po, handa tayong tumulong sa pagpaprovide ng technical support and if necessary, we will even deploy our engineering construction battalions or brigades so that we can fast-track the construction of these hospitals. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantalang dagdag benepisyo naman para sa mga guro sa ibayong dagat at tulong para sa naarestong mangingisdang Pinoy kabilang sa inaasahan sa state visit ni Pangulong Marcos sa bansang Indonesia. Alamin yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Umaasa ang Filipino community sa Indonesia na makatulong ang state visit ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa estado ng mga manggagawa, partikular na ng mga guro at mangingisda. Ayon kay Bombo International Correspondent Gina Velia Limpin-Cumla, direkta sa Jakarta, hiling ng mga OFW na nagtatrabaho bilang mga guro sa Indonesia ang mas mataas na sahod at dagdag na benepisyo. Bukod dito, inaasahan rin ang tulong para sa Filipino fishermen na inaresto umano ng Indonesian authorities sa kanilang territorial waters dahil sa iba't ibang violations katulad ng illegal fishing, smuggling at illegal entry. Todo na rin ang preparasyon ng grupo ng mga Pinoy sa afternoon community gathering na gaganapin kasama ang presidente sa Setyembre 4. Sa ngayon, ayon kay Cumla, wala pang reports na may grupo o mga aktivista na may plano na magprotesta kasabay ng state visit ni Marcos Jr. at pakikipag-usap sa Indonesian officials sa Setyembre 4 hanggang 6. Siya po ay makikinig sa mga Pilipinong nangangailangan rin ng suporta ng gobyerno, lalo na sa kanilang mga benefits pag nandito na ang ating mahal na presidente. We will be having most probably discussions regarding some of the Filipinos who were caught through illegal fishing because of illegal fishing and other problems kung bakit ay nakakulong sila. Si Bombo International Correspondent Gina Velia Limpin-Cumla, direkta sa Jakarta, Indonesia. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gisa Padihas para sa Pambansang Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo International News.
Kagad na nakakalap ng mga mahalagang impormasyon ng International Atomic Energy Agency sa kanilang pagtungo sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant. Sinabi ng IAEA Chief Rafael Grossi na may mga impormasyon na sila na nakuha at kanila itong tatalakayin pagdating nila sa kanilang headquarters. Ang ilang mga inspectors ay naiwan pa sa planta para sa karagdagang mga pagsusuri sa naturang planta. Aminado sila na naging delikado nga ang kanilang pagtungo sa lugar dahil sa patuloy ang ginagawang pagpapaulan ng rocket ng Russia. Kung magugunita ay nagtungo na rin sa nuclear plant ang nasabing European Union inspectors para matiyak na walang anumang pinsala ito sa radiation leak matapos na kubkubin ito ng mga Russian Army mula pa noong buwan ng Marso. Bombo Sports News. Ibinahagi po ng bagong talagang chairman ng Philippine Sports Commission of PSC na si Noli Iyala ang mga programa niya para sa nasabing ahensya. Matapos ang pagtalaga sa kanya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay tiniyak nito na magkakaroon ng PSC ng pangmatagalang programa na ikakatagumpay ng mga atleta ng bansa. Palalakisin din ito yung inisyatibo sa sports at lahat anya ng mga atleta ng bansa ay makakatiyak ng suportang matatanggap mula naman sa Philippine Sports Commission. Makikipag-ugnayan na din sa pribadong sektor para hilingin ang ilang mga kailanganin para sa ahensya. Pinuri naman ni Philippine Olympic Committee President Representative Abraham Bambol Tolentino sa pagkakatalaga kay Iyala dahil sa magandang record nito sa programa ng palakasan. Bago naging PBA Commissioner kasi si Iyala ay itinaguyod nito ang Regional League na Liga Pilipinas at naging Executive Director naman ng Samahang Basketball ng Pilipinas. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Korea pinag-iisipan daw ang pagbibigay ng exemptions sa military service para sa isang K-pop group sa naturang bansa. Mga hit songs naman ang tinaguriang King of Pinoy Christmas Carols na si Jose Marichan muling pinag-usapan sa pagsisimula ng Burmans. May chika dyan si Bombo Mary Chill Imprido. Malapit nang magdesisyon ang Ministry of National Defense ng Korea tungkol sa issue ng military service para sa mga miyembro ng K-pop group na BTS. Ang Defense Minister na si Lee Jong-sup ay dumalo sa isang pagpupulong tungkol sa service militar para sa nasabing grupo. Ayon kay Lee, inutusan niya ang kanyang mga tauhan na magsagawa ng public opinion o survey kung dapat bang bigyan ng military service exemption ang BTS. Dagdag pa nila na gagawing isang maingat na desisyon ng issue ng BTS at pagsasaalang-alang sa mga interes at iba pang antas. Dahil na rin sa batas na dapat ang mga kalalakihan ng Korea ay dumaan sa military service. Para na rin daw maging 100 ito nang payagan silang umalis ng bansa at mag-perform anumang oras. Ang desisyon na ito ay ilalabas din sa lalong madaling panahon. Samantala, nagsisimula na ngang marinig ang mga kanta na isinulat ni singer-songwriter na si Jose Marichan. Unang araw pa lang yan ng bare months. Sa isang pahayag, malaki ang pasasalamat ng tinaguriang King of Christmas Carols dahil na rin sa binibigay na suporta ng publiko at patuloy na pagtangkilik sa kanyang mga awitin. Para sa Entertainment News, ito si Bombo Chill Imprido para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita na po tayo ng piso kontra sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 56 pesos 17 centavos ang Hong Kong dollar, 7 pesos at 15 centavos ang Singaporean dollar, 40 pesos at 20 centavos ang Saudi Arabian rial, 40 pesos at 6 centavos habang ang euro ay 56 pesos at 46 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death
restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kababag Star Nation, as early as month of September pa lamang ay damang-dama na nga natin ang diwa ng Kapaskuhan, ang panahon na pag-iibigan, pagbibigayan at pagpapatawad. Sa ating Christmas countdown, 114 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bacolod, #1 Basta Radio Bombo! 3 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome madri sa babang lagad sa natuntunan bombohanay big time adlaw sa Biyernes petsa 2 sa bulan sang Setyembre sa mga tig 2023. Unang adlaw sa Biyernes ay kasya mga bulan sa mga year 2022 sa ato ng Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 114 dias sa Banwa na Bilin antes ang adlaw sang Pasko. Ato na welcome sa aton mga suki ng mga tagwalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sa buong aga, maging kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanay kita hasta las 9:30 ang atak na sa buong aga. Sa udalong sa inyo sang dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa buong maan, mga balita sa batagal sa Ginampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa buong maan, mga tubikong nga mangin sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, mga opisyal sa Central Negros Electric Cooperative ginasapol ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sa tinalikdan ng mga inadlaw. Ano mga gindiskusyonan ganong resulta sa ring meeting sa aton local chief executive sa mga opisyal sa Sineco. Ilabi na nga daan ng subong kamo gining isa sa mga nagapanguna nga reklamo sa mga konsumidor banwa, mga member consumer owners ang gining tama kataas ang rate sa kuryente pero masami man brown out. I-check ka na karon sa report ni Bombo Ann Sindol Surilia.
Mga taxi driver sa mga operators sa nagalao maaprobahan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang iniginaduso nga ipasaka sa 60 pesos ang flag down rate sa taxi. Inakaroon na sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa mga balita nasyonal, mga probinsya sa Northern Philippines nagpreparar na sa sining paggalabay sa Typhoon Henry Banwa. Subong tatlo ka mga lugar yara sa idalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 bangod sining nasambit ang bagyo. Although medyo naghina nagiman niya siya Banwa from Super Typhoon category to Typhoon category. Ang bata na subong subong man Babuyan Islands sa northeastern portion sa mainland Cagayan yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1. Ang bagyo ang ni Banwa, this is almost stationary. Kahinay sang sining dalagan haluson maghulag ang ining bagyo yara sa 395 kilometros sa nasidlangan sang Itbayat, Batanes. Kagmayra sang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 165 kilometros kada oras sa malapit sa sentro. Kumusta na to nagkaroon ng preparasyon sa mga kauturan na to na dito sa may area sang Batanes sa sining paggalabay sang bagyo. Mangin kaupod na to ng Chief of Police sang Basco Municipal Police Station, Police Lieutenant Ivy Barrera. Vice President kag Deputy Secretary Sara Duterte nagamando sang pagkanselar sang klase sa mga lugar gayara sa idalom sang storm signal. Sa iban pang mga balita nasyonal, President Bongbong Marcos magalupad na padulong sa Indonesia sa Setyembre 4. Amuning unang state visit sang presidente kaga siya magapakigsapol kay Indonesian President Joko Widodo. Ginalauman na Banwa nga pagdiskusyonan sang presidente ang ining dugang nga mga problema and defense meron sa mga culture pact nga pagpirmahan kadungan sang state visit ni President Marcos. Executive Secretary Victor Rodriguez hindi naman makatambong sa investigasyon sang Senado may kang tanan sa sugar importation issue. Bureau of Jail Management and Penology nagpanindugan nga inigini bastante ang 70 pesos nga budget sang mga inmate kada adlaw nga maigo sa taga 3 ka meals Banwa. Meaning sobra lang 20 pesos ang budget kada person deprived of liberty. Tinalikdan nga siniman nato nagpatigayon sa hublag protesta ang mga inmates sa may probinsya sa Iloilo. At yaman ang ginarason nila nga kulang ang budget mo nang kulang man ang pagkaon sa mga preso. Amo na to, no? Matingwaan tayo ni kita mapreso kay kabudlay sang sitwasyon sa sulod sang presohan. Although may nado kita nga may pilaman ka mga preso nga na preso sila kay na suspetsuhan lang bala o kung na pato-patuan na darang nga hindi man niya sila ang nakasala. Sa balita international, mga inspector nagikan sa United Nations nag-assess ang damage sa nuclear power plant sa Ukraine. Sa giban pa ang mga impormasyon kag mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Medyo naghina si Super Typhoon Henry. Naginayara na lang ini siya sa may typhoon level. Samtang nga nagatabok sa Philippine Sea sa nasidlangan sang Batanes suno sa State Weather Bureau. Sa ginpagwadring severe weather bulletin sang Pag-asa. Ang sentro sang mata sang Bagyo Henry alas 5 kay na sang kagahon. This is almost stationary Banwa perte kahinay ang dalagan sang bagyo.
yara sa 395 kilometros sa nasidlangan sang Itbayat, Batanes. Dala sini ang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 165 kilometros kada oras malapit sa sentro. Kag pagmadlos nga nagadangat sa 215 kilometros kada oras. Mayra sang central pressure of 930 hectopascal. Yara subong ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Batanes, Babuyan Islands, and then sa northeastern portion sa mainland Cagayan, partikularmente sa Santa Ana. So, ang mga lugar nga ningayara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1 ang mag-eksperyensya sang kasarangan pero kung kay sa madamo lang pagatupa sang ulan, kung kay sa intense rain sang ilang ma-eksperyensyahan, ilabi na sa may Batanes kag Babuyan Islands, bangod sining nasambit ang bagyo. Mahina todo ba kasarangan pero kung kay sa madamo lang pagtupa sang ulan sa Ilocos Norte, Apayao kag Subong man Cagayan. Ang Metro Manila, Ilocos Region, ang nabilin nga bahin sang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, kag kita diri sa Western Visayas ang mag-eksperyensya sa magalubon nga kawaan nga mayra sang lapta-lapta nga pagatupa sang ulan, meraman sang pagkilat kag pagpanagob kon kaysa dala sang trough sang bagyo Henry, pwede say trough amo ni siya ang ikog sang bagyo. And then the southwest monsoon or ang hanging habagat, posibilidad sang paggaluntad sang landslide yara sunod sa pag-asa o kung ang paggaluntad sang rain-induced landslides. Bangod sining nasambit ang mga pag-ulan banwa. Ang nabilin nga bahin sang pungsod Pilipinas, subong Biyernes mag-eksperyensya sang kasarangan kung kaysa gagulugal lang with isolated rain showers or thunderstorms due to localized thunderstorms. Ang hangin sa northern and central Luzon mangin na kasarangan kung kaysa mamadlo sa gid ang paghuyop sang hangin halin sa northwest to west direction. Ang baybayon sa sining mga lugar banwa mangin makanay tubtob mabalod. Aba nga ginaabisuhan ang mga mangingisda nga kung pwede mag-aligmatagid kung kagagmay malanga sa kayang pandagat kayla sining nga ginagamit ay di na lang ginanaya magpalawod. Si Bagyo Henry magapabasko pa sang southwest monsoon o kung hanging habagat amo ni magdala sa mga pagulan sa western section sang Luzon na buwas gadlaw Sabado. Bangod sining nasambit nga bagyo, mayra sang gale warning in effect sa northern and eastern seaboard sang northern Luzon. Ang kondisyon sa karagatan ang mangin risky para sa mga small seacraft amo na mga marinero ginabisuhan nga magpatigayon gid sa mga precautionary measures kung magpalawod. Si Bagyo Henry ginalantaw nga mangin stationary banwa subong ang Biyernes ang aga. Sunod sa aton nga State Weather Bureau, and then mag-accelerate padulong sa naminhan sa Sabado, and then magagwa man sa Philippine Area of Responsibility buwas sa gabi o kung sa Domingo sa aga. Mga kautoran na naton although kita diri sa pungsod Pilipinas doon na nagiman kita kadambo sa mga bagyo ang nagalabay average 20 ka mga bagyo ang nagasulod sa Philippine Area of Responsibility kada tuig. But mayo ginayang at least nagaligmata kag alerto abisan mga pagulan na nga daan natin tuman ka delikado. Kaya kung nakaisa magtayuyo ng pagtupa sang ulan kadasig sang pagasaka sang level sang tubig sa pila ka mga lugar. Kumusta naton ang preparasyon sa mga kotoran naton bati mo gini ang handom kagadumot sang Kalabanan no nga pagabisitahan ang probinsya sang Batanes. Kumusta to sila subong kay man yara sila sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1
Kasama po natin sa kabilang linya yung hepe ng Basco Municipal Police Station sa Basco, Batanes, Police Lieutenant Ivy Barrera. Live po tayo ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Magandang umaga po, Bombo Erlin. Aha. Magandang umaga sa probinsya po ng Basco. Opo. Mama, dito po sa amin parang hindi naman po umuulan. Pero kumusta po yung panahon na dyan sa inyo ngayon? You are under Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Sa ngayon pong oras, masasabi ko na hindi pa naman po malakas ang ulan. Bugso-bugso po yung hangin, pakunti-kunti lang po. Pero kung minsan po biglang lalakas ang ulan, tapos hihinto po ulit Bombo Erlin. Oho. Kung ano yung mga preparations po ninyo ma'am, alam po namin na marami talaga yung mga gustong pumunta ng Batanes. Ano po yung mga preparations ninyo in case na lumakas po yung ulan dyan sa area ng Basco and other parts of Batanes kasi talagang kayo po yung tatamaan nitong bagyo? Opo. Una po is sinabihan po natin ang ating tropa na i-secure muna po ang kanilang mga pamilya upang sa ganun ay full-hearted po sila na makakatulong sa atin. Kasi po kung merong may sakit o kaya nasaktan sa membro ng pamilya, mahirapan po na mag-responde yung pulis din kasi may iniisip po sila. At saka yung iba po is nagkandak po kami ng pandilyo at sinabi sa mga mamamayan ng Basco, Batanes na mag-prepare po sila ng sapat na pagkain at ilaw po, i-charge ang kanilang mga cellphone at maging mapagmatsyag po. Isa pa po sa tulong na binigay namin is yung meron kaming tinulungan dito na magkabit ng tapangko. Ito po yung naglalagay ng window reinforcement sa mga bahay-bahay upang sa ganon kung sakaling lalakas man po ang bagyo ay hindi po ito kaagad masisira. Opo. In-inventory din po natin ang mga SAR equipments natin. Meron po tayong chainsaw, combat boots, raincoat, flashlight, ganun po. At saka sapat po na ng mga taong magre-rescue po. Yun po yung adjustments na ginawa natin upang sa ganun ay mapanatili natin mabilis ang pag-rescue po natin dito sa bayan ng Basco. Opo. Kasi ma'am yung talagang delikado dyan sa inyo, yung hangin, meron din po ba kayong baha na in-experience? Sa experience po namin dito sa probinsya ng Basco, wala pong naitala na nababaha po dito na lugar sa Basco po. Okay. Pero mostly talaga yung hangin, ma'am, Opo, kagaya po nung nakaraang bagyo na malakas dito, yung bagyong Kiko, sadyang napakalakas po ang hangin. Kahit nakapaghanda po yung mga tao noon, talagang grabe pa rin po ang impact. Oo. So, although talaga yung mga tao dyan, sanay naman po kayo, yung mga bahay, ma'am, although meron din po mga made of light materials yung kanilang bahay. Actually po, yung mga bahay po dito ay talagang matitibay naman. Ang light materials lang po, yung mga bahay ko sa farm, yung parang kubo-kubo lang po nagawa sa light materials. Yun lang po ang mga bahay dito na hindi matibay. Pero karamihan po matitibay po ang mga bahay dito sa Batanes po. Oo, yung parang bato, ma'am. Opo, ganun po. Or konkreto din po. So, asa ngayon naman po ay wala namang mga dyan sa inyo like yung power interruption. Okay pa naman po yung supply ngayon? Wala pa naman po kaming experience na power interruption, madam. Hanggang sa ngayon, mayroon pa kaming kuryente, mayroon pa kaming sapat na tubig dito sa bayan po ng Basco. With this, maraming salamat po sa inyong oras dito sa amin. Ingat po kayo dyan, ma'am. Thank you so much for taking our call. Police Lieutenant Ivy Barrera. Magandang umaga po sa inyo ulit. Maraming salamat din po at magandang umaga din po sa Pilipinas. Maraming salamat kay Police Lieutenant Ivy Barrera, ang pinuno or hepe sang Basco Municipal Police Station. Grabe ang preparasyon naman nila dito. Although nga preparado naman niya, andad na sa mga bagyo ang mga residente, ang mga pumuluyo dito sa may Batanes.
Ang Basco is just one of the towns or municipalities sa may Batanes area. And ang mga balayan nila dito kalabanan, mga bato naman sementado naman mo. Parang kung magalabay ang bagyo, prepared na sila. Why ito sila nag-eksperyensya sa mga pagbaha because sa ilayang geography sa lugar. Pero tihangin na gida sama-sami mo ng nagligad lang ginadlaw din ng istoryahan naman ng paglapta sa mga litrato dito sa may Batanes. So naman lang bindi gusto nga makapabatanes man. Pero tiyama na sa buong hangila sining mga preparasyon including other regional disaster risk reduction and management offices sa mga rehiyon nga malabayan na sining nasambit ang bagyo as announced by National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nga nag-encourage sa tanan nga mga opisina sa rehiyon, magpatigayon na mag-initiate na sa pre-disaster risk assessment efforts. Kadungan sining paggalabaya sa bagyo, hindi man gid na siling yung maka-apekto gid sa aton, although mag-experiensya kita sa mga pag-ulan-ulan. Nag-issue man sa direktiba sa mga concerned agencies. I-monitor closely ang warning and other advisories nga ginapagwa sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, including na sambahin sa Geosciences Bureau and other surveillance agencies. Pagpakig-angot sa mga pumuloyo sa mga lugar nga muni mga prone sa pagbaha, subong man tikita nga mga Pilipino halina sang ginabata kita nanada kita sa bagyo. Anta sa pamanya ang paglabay sa bagyo tiba na na pang pintalan na nila mga bubunga sa balay, ilabi na kunuban sa light material sa emotioning puloyan sa maning isa sa mga kabahin na sang preparasyon. Ang Manila International Airport Authority nag-issue naman isang damlag lang sang advisory nga preparahan na base mga flights nga ma-suspend kadungan na sining paggalabaya sang bagyo. However, this is good news because kaina sa ginapagwa nga forecast sang Pag-asa, medyo naghina giman ang bagyo. And ginalauman naton nga magagwa na sa Philippine Area of Responsibility Sabado sang gabi hasta sa Domingo sang aga. 24 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalikan nato na mga naistoryahan to sa pagsinapol sa mga opisyales sang Central Negros Electric Cooperative. Kag sa ngaton sa ning alkalde kay ginsapol ni sila sa tinalikdan ng adlaw. Kadungan man sa paglunsyar sa ngaton alkalde sang initiative online nga makatipon sa reklamo sa mga konsumidor, mga bakolodnon bato ka sa supply sang kuryente diri sa aton sa syudad. Dahil siyempre kalabanan na gito mga reklamo, permi nga brownout, kataas ang bill, pagtimbuo ka sang bill mo nga, damo man nagyapo ng imong gamit, magluwas sa guro ka nagdugang kadra sang electrical appliances. Pero ang iban sila nga nilalin sa 4,000, doon nag 9,000 na mo na bilaw. Kag siyempre tayo mga nagakaguba, dara nga mga kuana bala, mga appliances. Bango daw sining perme nga pagaluntad sa nga brownout, ano sunod mo pa nakakasa outlet, nagabalik naman ang power supply. Istoryahan din nato na sa pagbalik sa Bombo Hanay Big Time. Bombo 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag!
1,000 pesos. Ika-2 hato. 2,000 pesos. Ika-3 hato. 3,000 pesos. Ika-4. 4,000 pesos. Ako si Anisita Federo, Black Tree Fanokoy, nadaog sa week 4 sa Station Draw sa Enhanced 30 sa Palengke 2022. Madamo gid nga salamat sa promo sa 4,000 cash kaya madamo na ko mabakal sini sa kag sa gift pack nga 1,000. Pagamiton ko sa mga kinahanglanon sa balay. Kamo mag-intra man kamo sa promo sa Enhanced 30 sa Palengke para si kamo naman sunod ang magdaog. Basta Radyo Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga signs sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk, for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
pagtuon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
pagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon. Pag-aisol, bisa na pang mayroon sila plano para sa negosyo. Kati siyempre katama ng mga konsumidor, kaya tiko na kaysa mga opisina yung daan yung waisang generators sa tabala, tikon waisang supply sang kuryente, hindi man sila makatrabaho.
Ano ang mga naistoryahan na dito sa pagsapol sang alkalde sa mga opisyales sa Central Negros Electric Cooperative? Kahapon, susperte ba ng tensyon na dira sa may press conference ang Seneco kasunod sining pagsabtanay nanday Power Watch Negros convener Winnie Sancho at the same time board of directors member Eugenio Velasco. Pero tedereketa sa sining pagsinapol ni Mayor Alfredo Benitez and mga opisyalis sang Seneco, kumusta ang nangindalagan sa meeting? Bombo Anusin Dolsorilia sa report. Kamin. Bombo Erlin, sang tinalikdan nga si Mana, nangin madinalagon man sa pag-explikar sa nga Seneco General Manager Bombo Erlin, no? Ang ining pagsapol sa tunga iya sang alkalde sa siyudad sa Bacolod, kagang ining mga opisyales sa Central Negros Electric Cooperative sa pagpahayag ani sa aton, no, sa interview naton sa kay Sir Irvin Stan Leo Tikar. Irvin Stan Leo Tikar, no? Amo ni siya ang General Manager, acting siya actually Bombo Erlin, no? Nga General Manager sa Central Negros Electric Cooperative. Haman niya, mga naistoryahan bala, like mga pala makutano ni Mayor Albi Benitez sa sining common iya nga mga problem, like ining power supply, no? Kung sa rin kukis may mga pag-brown out nga magaluntad, no? Ang ining pilaman sa mga ginareklamo iya sa Sereco kung sa Central Negros Electric Cooperative. Amo na, no? Basically, no? Amo na ang ila sining nga istoryahan. May mga yara nga ginexplikar sila nga kung kisa iya na sang NGCP, may mga bagay man nga unexpected bala magkalawag tangtong ila sining nga mga linya, mga amo sinabla Bombo Erlin, no? So, kay man naibaluan naton, di ba, ginlunsyar ni sang city government, ang ining kuryente watch, pila na ni ka mga watch ang ginlunsyar ni Mayor Albi Benitez mo, iya sang basiwa, iya sang basura, kag iya sang kuryente, no? So, do amo ni isa sa mga pinaka-latest, ang kuryente. Man, hindi man ma-report manigar sa aton. Siyempre, Bombo Erlin, tanan kita nagagamit sang kuryente, no? Kung may mga power interruptions, that is very normal nga mag-react man ang aton iya nga mga kausuran. Kasi siyempre, kinanglano naton ang power, no? Adlaw man or gabi, nagagamit kita iya sang kuryente. More so nga, karabanan, subong naga-online man niya nga daan, no? So, amo na, so far, no, gina-explain nila ang ila sininga bahin sa Central Negros Electric Cooperative. And then, hasta nag-abot kahapon sa point, Bombo Erlin, nga luyag pagid nila nga mag-explikar, no, sa mga through sa mga katapo maniya sa media, through sa isa ka forum, no, kung sa din invited man si Mr. Winnie Sancho. Nga nasa report ganin naton kahapon nga daw medyo somehow may pag-init but later on nagkalma man si Mr. Sancho, no, sang ining Power Watch Negros. Pero why gid na tapos do ang press con mabuan? After sa to, kung din nag-explikar si Director Velasco, Eugene Velasco, they will nagtindog to si Mr. Winnie Sancho. Tapos sa to, gintapos na lang gidya ang press con. Kaya so far, Bombo Erlin, na-exhaust naman ang tanan eh. Kaya ang pinaka-purpose to sa press conference was that ang ining pagpalabot sang reklamo sa Office of the President, sang complaints, kag sa kay Secretary sa kay Senator Erwin Tulfo, kay siya ni ang chairman sa Committee on Energy. So, amo gina yung pinaka-purpose. So, gari-act to si Mr. Winnie Sancho ang iya to hambal niya sa aton. Because Bombo Erlin, hindi man siya ang nagpalabot sinang reklamo to something like that. So, dito na, no, nag-init. Pero natapos na to ka na, explain Bombo Erlin, no? So, tapos na lang, kung di nagsugod di ang press conference at 10 a.m., nagtapos siya Bombo Erlin, past 12 na actually. Amo na kainit, no? Kung mag-discuss when it comes to power supply, problema, dira, no? So, pero gintapos naman lang. Kasi okay naman lang to. Tapos, after that, nag-interview kita and we had also a chance to interview
sang general manager sang sang Seneco. Bombo Erlin, sa dugang bala nga pagpahayag, pamatian nato ng general manager, acting general manager sa Central Negros Electric Cooperative, si General Manager Ticar. We showed it sa atong presentation within the laboring mati sa ISIS lubuman gyapon si Seneco. So non-stop ang ato nga core plan sa pag-study sa kung di ta makakuha sang manubo nga rates. Actually sang Friday we have a meeting with Mayor Albi and there were 3 questions. Number 1, the question niya is about the sporadic brownout. So na-explain tayo siya, 50% of that brownout is not caused by Seneco. May NGCP pa. So si Mayor Albi, right there and then, called the NGCP president. So at least na-validate naman. The second question was about the rates. It was explained by our core plan. Ang comment ni Mayor Albi, that was the best explanation I ever heard. So convinced siya. And the third question was also important. Kung may study bala si Seneco, ang atong electric cooperative, about renewable energy para magbarato ang atong rates. But I'm proud to say na dito sa Western Visayas, at siguro bisan sa the whole of Visayas, ang Seneco core plan lang ang may long-term study about renewable energy na mag-joint venture ang bit. So eventually, manubo ang atong na rates. So we ended the meeting with Mayor Albi na convince siya. During the meeting, ara si Committee on Energy, si Calao Montabilia, ara siya, and also Councilor Shalio Flor. So upfront na sila yung kagprangka, magampal. So at least convince sila. Mag-feel man nila, wala taga-pabaya, wala tayo ginawakos-pukos. Kaya nga ito, diya, kung palariyo kita talaga consumer. Wala diya ako mo, ari kami, di may discount, wala. So palariyo talaga. Sir GM, anong reaction mo sa encouragement bala sa Bacolod City nga may power watch sila bala ng mga complaints Yes. Ako namin din ang grabing issues na ginahaboy sa kay Seneco mo. Ini ang kung ano man ang consumer watch o ano man ang power advocate na may itra. Basta tanin factual ang bala with basis. Okay din kami at time makadto din sa Seneco. I-accommodate na wala diri sang consumer na nagakadto wala tag na atubang ang tanan buligan tag kun sarangan ta buligan. Ano ang mo sa actuation nagkaina ni Sir Winnie Sancho nagtindog medyo kay ang ginano tayo ang ato niya gina-expect na pulong-pulo smooth bala man Juliana tanan ano tuloy mabuligay pero kit hindi taman manigar grabing issues mo so medyo emotional lang isang isa pero I hope we didn't stop there kaya gusto ko magsigisigi ini present bala ang media ano gid balang issues ano gid balang kamaturan so may mo tanay nga mga regular nga activity napasalamat kami kung di ko siyempre kung binabira kami ihipos kami kaya we are not far nga magsabat bala nga mag-inom ba sa issues di ba hindi na yan namon forte wala kami diya nagasabat or nag-imo sa issues sa isa ka tao nga wala sang basis so sa iya actuation okay man sir Sir Winnie ano man sa iya? Medyo emotional ganun sila. So, amo to nga sila ko ipacify tanan. Hindi ko gusto mauntat nga iniblang activity nga mangin sige-sige ni siya. Sir. Yeah. We have the best core plan engineers dari sa Western Visayas. Actually, kung may ang last electric cooperative meeting, itong speaker for Plantas Engineer Villena, he was requested by the EC sa Western Visayas to speak about the OU over recovery ng experience ang tanan nga electric cooperative. Actually, yun yung problema, hindi na sa isolated mo, hindi lang sa Seneco. Kung lang taon yung bilyog na Pilipinas, ibang gabansa, galapot kay Tulfo, galapot kay Presidente, hindi na isolated case sa Seneco. So, tanan kami gabansa. So kung naglabot man sa buong sa Presidente or kay Tulfo, anong reaction niya, sir? Hindi man naman napunggan ang tao, magreklamo, di ba? Hindi na naman punggan. At least confident kami na we have the basis, we have the facts. Hindi yung mga kontrata nga gina-allege namin nga mga illegal contracting. Wala may ma-approve mga contract nga without the approval of DOE or ERC and NEA, tatlong regulatory ta. So gaagit at sa buhos ng dagom pag ma-approve sa contract. Unlike before, kabalo ka mo sa una yan, negotiated. Oo. Okay.
So, timayo na kaya mismo ang alkalde Bombo na nakapamati sa ila. Kag ang kita actually nga mga konsumidor gusto man naton giman nga maatagan mo. Kung natawan actually naton sa bill tablado kadamo gani dira no? Yes. Ang importante na lang sa ato ang final na lang itong amount sa dalom. Yes, may mga systems laws may mga charges na dira no gina-isa-isa na Bombo Ordino. So amo na makita nato ng final naton no. So amo na gina-welcome na na sang sunod sa kay General Manager Tikar kung nagabot na to sa presidente at ato bangon man na nila kay to them sa ila man nga side ya Bombo Ordino hambal nila diway man sila sa may ginahimo dira malain Central Negros Electric Cooperative. Welcome kinagani ko yung mga reklamong konsumidor para ma-resolve kuno Bombo Erlin ining mga reklamo man sa Seneco. No? So, Bombo Erlin, amo ni so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Ansindol Sorilia. Mayo ni kaya naging mo mismo sa nga initiative man nga na sining alkalde nga personal bala nga makapakigsapol diri sa mga opisyales sa Central Negros Electric Cooperative. But we are still expecting sa dugang dira nga mga investigation and may solusyon gidya nga paghimuon because tiamo ning isa sa mga gusto nato na balang matagan sang igdano pangod sang ato nga alkalde abanwa ang problema naton sa supply sang tubig. Pati mo ganing isa sa ginugtasan ba sang mga Bacolod doon magluwas sang maninit ang supply ang tubig pa double manghod lang sa kape. Para kaysa ganda daw kape gidya yan ang kolor. At the same time, ang ining aluson na nag-frequent nagligad sa ning power interruption because pilamban na ka mga problema ngati ko na-explain man sa Central Negros Electric Cooperative kung kaysa daw mahamota ka man, kung kaysa daw mabati ka man. Kay nagabayad kita sang husto mo. Nagabayad kita sang ato ng konsumo sa may kuryente. So, ni-expecta ra kita ya sang maayo man yung serbisyo sa aton nga mga power distributors. Ang ginapatumban nga na subong nga maning one bill policy bala nga kung hindi ka gani makabayad automatic ka ganaya patay gina permanente ang supply sa kuryente sa imo balay. Nagligad mo ning nga reklamo naton mo patay siga. So okay na gani gawa subong no? Halin sang last 2 week hasta subong nga semana adaway gawa sang power interruption. Silenga sang ibante ano kaya naka-reading na mo no? Naka-reading na. Naglain-lain man nabi ang due date para sa mga zone. So, batayan na nato na kung ano na manginatikang sang alkalde kay ang iya to sang basiwa, tina-forward na naman nato. But we are still expecting yung may solusyon na gidya kay bisan na pang GOCC ang basiwa ang ato no nga local chief executive bayaragan ng power nga bisan paano makabutang pressure bala sa mga miyembro sa board of directors at the same time sa management sa mga public utilities. Para nga mag-ayo man ang ilasan nga serbisyo kaya tanan man kita mga konsumidor. So kung amon na ang sitwasyon na dara nagasawahay na ganin si basiwa para sa tubig kag si prime water sa tubig nato niya sa kuryente nato sa Central Negros Electric Cooperative. At the same time, sa may basura man si IPM. Tinangwalekta man sa mga reklamo, bato ka sa IPM Construction and Development Corporation. Tinapadangkata naman nato sa ila. By the way, speaking ng Seneco, kahapon ito bala nagka-tension
dira sa may nabulubol gid si Mr. Winnie Sancho sa pila sa isa ka miyembro sa board of directors sa Central Negros Electric Cooperative. Kung ikaw yung miyembro sa board kung sa management ka man sinadira para kay Sir Eugene Velasco, ba nakita sila yung dumangutos gid kita. Kung may sang reklamo batok sa inyo, it's either mabasihan man na sila o kung wala man na sila sang basihan, di sabdan nyo lang. Kaya man nag-file ina sila because may nakita silang pila man niya ka mga diferensya batok sa Central Negros Electric Cooperative. Kaya matarong na sang mga konsumidor kung sa din man sila yung lodge sa ilang complaints kay may mga nakita sila kami mga rason sila mo. Kaya nga atin daw subong malang ni nga haluson karabo sa mga reklamo batok sa Central Negros Electric Cooperative. It's either magkadto man na sila sa National Electrification Administration sa Office of the President o kung mahinyo man sila sang congressional or inquiry sang gwani ang panlungsod. Sabtan nyo lang. Hindi nga do mga bata gabay man kamoy nga sagad man kamoy ka pinangakig daya kag dumangutos si kamoy kag genfilan kamoy reklamo. Actually ang ini mga reklamo kumayara gani sa mga alegasyon batok sa inyo bala. Ang pag-file nimo sang formal complaint sa isa ka forum banwa. Amo ni gani actually ang pagi para nga it's either mangin vindicated na dira ang ining mga ginreklamo, ma-exonerate sila sa reklamo nga ini o kung sa complaint nga file batok sa ila. Nga mapapatud-an nyo gid bala. Kaya hindi ka mo ya guilty o kung okay gid jaya ang sitwasyon. Why sang mga anomalya nga mga nagakatabo. Kaya bante kung kaisa kung puro man lang naganin dadra mga pato-pato, mga suspetso, hindi ka mo dara ma-clear bala ninyo yung pangalan. Kung may nag-file sang formal complaint against you, it's either sa korte man nila siya o kung sa sini mga ahensya sa gobyerno nga magapatigayon sa investigation. Abaning paagi para nga mapamatud-an ninyo sa nag-file o kung sa complainant and to the public nga indeed wala sang kamalamalahan o kung wala sang mga anomalya dara nga mga natabo. Di pa gusto na sila kung di na sila yung ma-file isang reklamo, sabdan nyo lang. Kaya kung may gasto man na sila da, tila man na yung shoulder na da. Kung nakapuyon man na sila, sila man na yung kapuyon. Kung masabdon ka mo, file lang ka mo yung isang reklamo, isang inyo sabat. Hindi nga, ara ka dalang miyembro sa nga boni mo, do bata-bata kay mo yung patulan mo man to ya kung mapinangakig na kamo na dira kay sulit-sulit na ni pabaynas na ko sulit-sulit kay sila man nagyapon ng kapoyon. Sabat lang kamo ya It's other magpatag ba na kamo sa publiko? O kung sa din man to kamo yung filean niya sa kaso, hindi do kamo sabat? Hindi nga isa, mga akig na kamo na dira. Dasun sinabtanay na kamo na dira. Hindi na nayaya sang professional yung tao, yung magpatol kaday mo, yung kag magsinabtanay kamo na magtanapong ulaya ba kamo da karon. Isunong kadlawan na isang tao. Hindi nga mga akig kamo yung kagyan pasagaan kamo yung kaso. Kung buot ko hindi mo gusto nga ma-filean kaya kaso, hindi ka magpa-elect as membro sang board of directors. Patinir ka, pabilin ka lang yung pribado ka lang yung tao, yung ato ka lang sa inyo balay ito. Kaya mantik kung mayroon ka obligasyon, mayroon ka na yung ikog na dara ang imo nga mga obligasyon. It's either makriticize ka, may mapasaka sa imo yung isang kaso, sabdon mo lang na dara, hindi mo pinangaki na kamo, so sulit na naman na yung inyo yung iban ganyan mga opisyales, kapila naman sila tampaon sa reklamo, naman sila gapangutos. Wala man sila gabinata-bata. No? Kung damo na siya resources, damo siya gamiton para mag-file sa complaint, pabayad pag gusto
Kung ikaw gani dadara ang magdesisyon na balang mga mga opisina ni nga dara ya gin file ang kaso nga kamoya nga acquitted ate sa ya naklaruhan gadyang imoya nga pangalan ang vindication na mabatyagan mo gadya bala o ti mabakal sa nag-file to tiyo ari na kayo imo nga mga gina-file na nga mga kaso wala man gani sang basihan. Tiyan mo nang ginabasura ang reklamo bato ka sa akon. O, ti karon sinong daog. Ang gin-file ano ko nang nag-file. Ti syempre kung ikaw na drama acquit, ang gin-file na mo na yung daog. Ti kung saan man to siya magkanto, nasa na mo ba lang gyapon ang desisyon mo, ba ilang dagay kapuyon, mauntat na nagyapon kung kapuyon. Ti mo pinangakig ka mo daya kag do mga bata kamo gamay. Jesse 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Ang mga taxi operator subong din ang driver, syempre mamaling isa sa mga nalauman nila kay nagbalik na naman ang paggasaka sa presyo sa modugtong petrolyo. Siling nagligad sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. This is high time para sa pagsaka sa pamasahe sa mga public utility jeepney. Abo na nga nagalaom man subong nga mga taxi operators and at the same time mga driver gid. Nga kung pwede mapamatian man kag mag-grant sa ang ining hingyo nila nga paduang dugangan man ang flag down na rate sa taxi. Kay subong 40 pesos no ang flag down rate. So meaning pagsaka mo mapatak na siya nga dan 40 mayara sang madugang la na adira depende sa per minute or sa kalayoon na abi sang imoya nga na travel. Pero do kadugay naman nila ginaduso nga gining 40 pesos subong flag down na rate na madugangan pero tidaway man nagyapon. Abo na nga nagpahayag si Attorney Jesus Manuel Suntay, ang presidente sang Philippine National Taxi Operators Association. Nga kung mayara sang plano ang LTFRB nga mapasakaan ang pamasahe sa public utility jeepney, mapasakaan man kuntani ang flag down rate. Meron sa mga nagaduso nga kung pwede, madugagan sang 10 pesos or 20 pesos ang flag down rate. Pero hindi lang pag-recalibrate na bala ang metrohan sang taxi. Kaya ka mahal man nga dan mag-recalibrate ikaw. So kung magdubo naman ang presyo sa produktong petrolyo, ma-recalibrate naman na sila liwat kung panubuan ng flag down rate. So kung buot, kung pila ang imong nga balayran, ang patak sa metrohan, pag-abot mo sa imong nga destinasyon, dugangan na lang ina sang 10 pesos or 20 pesos depende sa mga aprobahan sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Sa Piyakalinya report with Bomo Grace Lynn Labaton, Bomo Grace Kamin. Marlene, nagahangyo ang mga taxi operators, hindi lamang Marlene sa bilog or sa Manila, bala, no? Diri man sa aton sa Negros Occidental, ang taxi operators of Negros Occidental o Contono, Bombarlin, na kung magpataas, manggid, kung mahimo nga 60 pesos ang flag down sa Sineho, di Bombarlin, tani ko no, hindi lang bala pag i-recalibrate o kung i-reprogram ang metro, no, sa mga taxi. Kay wala labot nga, wala pa kabangon, Bombarlin, ining mga taxi drivers nato, pati ang mga taxi operators, mangin madugay ang pagproseso sini, no, bisan pa may pasaka nga 20 pesos kay sa aton sumong 40 pesos pa lang ang 10 pesos nga ginahangyo sa nanigal sang aton sining mga taxi drivers dito sa Iloilo, Bombarling, wala pa gani na hatag. Di una-una gid ining proposed pa lang 60 pesos flag down rate sa Bombarling. Nag-serve ini as grace man, no? Sa aton ng mga taxi drivers na pasalamatan nila, pero ang pamangkot ano ni ang proseso sini, no? Kay kung para kay Mr. Mario Eusebio, Bombarling Secretary General Tamtono, okay lang tani kung hindi pag-i-reprogram kay para pala nga hindi hassle sa ila
no, hindi magasto, hindi sa ini nga pagpasaka naman sa 20 pesos, so equivalent to 60 pesos na. So, Oo. Berlin. Okay. So, depende na. Kaya ginaduson nila nagligar, bisan pulo lang mo, Bombo Grace. So, buong ginaduson naman sa nga National Association nga 20 pesos. So, kung ma-approve, inilang anay pag i-recalibrate ang metrohan? Yes, amo na bang Berlin ang ila sini nga hangyo. Kay bisan tuod may dugang nga 20 pesos si dako naman ang bawi sa ila kay magastuhan ang aton sining mga drivers or operators ang Berlin sa taxi. Oo. Okay. So, Bomberlin, ang aton mga pasahero ko, no, or din kay Sir Mario Eusebio, do ka engine din naman na kay syempre kadako man sang gasto sa maintenance, ang fuel sa hindi consistent pala, na may saka, no, nga panaog, gas ni wapaktan kung saan naman manaog, kay tubugdaan, taas naman, so muna nga, Actually, hindi na lang. ano nga katabog idadaraya bumugres, ma-roll back sila sentimos or piso sa pila ka semana, isahon ka lang na ya sa price hike. Tingo ba na itong gin-roll back na Manila? Sa pagkika-reason, Ma'am Berlin, kung nga gusto nila ya, hindi nila pag-i-reprogram, kay posible bala nga ang ining presyo sang gatong magnubo, pwede man nila ma-adjust naman ang plate, bala, Ma'am Berlin, isla mabudlayan. Mahal man abi magpa-recalibrate ka mo. Isa mo ka unit. I think siguro tag 3,000 na nasubong. Isa lang na iya ka unit. Yes, Ma'am Berlin, amo na ka mahal pa-recalibrate kagad. Siyempre, ano pa nadaan sa atong mga taxi drivers o kung mga operators, magamit pa na nila. At sa ibang pagiging ka ng lanon, just like subong, Correct. bisan Berman, so Ma'am Berlin, nakabigman nga opportunity or dako nga opportunity makabawi sila kaso hindi pag makabawi, no? Kay tungod nga kadako sang pagkadasma man nila. Oo, correct. So, iba na ganit dira, luson sila makabayad sa ilang arkela. Kaya banda, hindi lang gabi ang presyo sa marutong petrolyo nagasaka. Batang presyo sa mga nagapangunang mga balaklon. So, ang ilang budget para inog taxi, nalambon na sang presyo sang basic and prime commodities sa Bombo Grace. Yes, I-plitin na lang nila sa jeep. Plitin na, may mga plitin na lang sa jeep bilin. May kapasahero. Oo. Di magta-taxi ka nga dano, pinakanubo abi 100 magasto mo. Mag-jeep kaya 11 lang. Oo. Kung 2 rides sabi, 22. Pasikal ka, jeep ka na lang, bisan damo ka sang karga mo, Oo. no? Kaysa magastuhan ka, mas dako-dako pa. Ang mga subong, bisan nga mabulubudlay, ginatungwaan man sa mga taxi drivers natin, makakita, pasahero, early, no? So, yung muna nga 20 pesos nga saka, pasalamatan gid nila. Okay. Sige. Ma'am Berlin, pamatian ta ang pahayag sang Secretary General sang Tono, si Mr. Mario Eusebio. Una-una, kung tanawon mo lang ginaya, it's advantage siya sa amon operator kag sa mga taxi driver kasi nandugangan ang income, no, income-wise. Yes. Medyo doon na ginabo naman sa buong pasahero and of course, kaintindi man ang mga pasahero nga nagsaka na magid ang fuel agag mga maintenance and expenses. So, due tayo nga pasaka ever since. So, do ba intindihan naman gid guro, hindi gid man guro masakit na gid sa pasahero. Ang problema naman namon, since kung magliwat na siyang flag down na 60, most likely, ma-reprogram kami basis ang amon nga meter. Oo. Naman na siya most likely matabo. Unlike sa tutani, itong plus lang yan, nga, why kanina sa liwaton, wala ya changes, ma-plus lang gid kaya. Once magpungko ka, madugang ka lang gid ya, amo lang kita. Oo. So, subong niya, ginahulat pa namon, actually, way pa magiging kami sa full info, pero ginahulat pa namon kung anong mga revisions or ang emphasis regarding sina. So, hopefully tani, ma-materialize, no? Pero ang ginalagas pa na namon nga, if ever, bala kung magsaka Gitman plus 20, tani hindi na lang pag-i-reprogram ang meter. Una-una, para hindi man magasto sa amon nga part, hindi pa kami madugayan pag-process. Ikatatlo, para at least ang sa pasahero, bala,
nang at least ma-plus lang sila sa sugod. Hindi na ang mga succeeding. Wala pa Manila na pastargi kung ano. Basta mo lang na may pending ngayon mo on 60 pesos. Pero way pa kami kabalo kung anong upod sinadra. Magasto na sir nga ba pa May reprogram gina siya most Oo. likely amo na. Oo. Ita ni ang hangyo nyo wala hindi lang pag-reprogram. Oo, hindi lang. Plus na lang para hindi wala masabad. So, at least to kasimple lang anytime abi nga manawag gabi ang fuel, no? Mo sino pangabay naton. So, plakason lang sa dayon. As easy as that. So, mo na ginalikawan namon nga magarot naman na karon masabad sila. Kay isa sa pong nga aton nga nga pasada sa taxi medyo to ayo naman kasi din nagapasulod na sa mga permits. So, gapan nga baylan ta sa aton mga pasahero nga sa pagsigi suportar sa aton nga taxi industry, kay taxi industry ta nagatingwa man subong makabawi man kag makahatag sang maayo nga serbisyo. Okay, Bombo Grace. Kataya minado kita nga kadamo gyud sa mga pasahero nga kon example abi pulo bala ang sobra sa ginbayad nila. Why naman lang gani nila ginakuha mo. Maiban man niya gali mga pasahero nga bisan piso lang na yang Sinsilio Bombo Grace kwaon niya ginaya. Ti ka na matarong manaya sang pasahero mo. Ang importante ang driver hindi lang magabuso nga kun na kaysa bala patunda gid bala yang ati ay sobrahe lang daya. Hindi ba na yan nagkakaangay gid siya. Kun kabubuton sang pasahero so magin mapinasalamaton sa pagbaton sini pero kontido alang-alang man ang pasahero intindihanay lang. Yes, Bomberlin. Actually, yung mga drivers man nga, for example, sa ako, minakali ko sakay sa taxi. Ako nga balayran, 63. Si Bomberlin, ang 3, wala lang yung sa akong kuha. Oo. Mayroon man niya sang mga pagsaka mo bala makontrata na nga daan. Hindi na siya because that is illegal. Sundon ganyan dapat nila ang ara sa meter. Ang problema lang ni kon hindi pag i-recalibrate. For example, maaprobahan mo Grace ang saka sa flag down rate basi magkinagamo naman. Nga may pasahero nga pretend balayang ati way ko na iya kabalo nga kinanglan madugang kuya pulo or 20. Ti karon ko mag-insist man abing driver tinando ka man yang kamay kagamati sa mga balita nga why ka gid na kahibalo do amo na bala diba si bala kon magkamog naman bala sa sulod sang taxi kay man ti mayara man niya dan iban nga mga pasahero just like sa subong bala sa jeep pwedeng iban yang mga jeep way magyapon ta fare matrix or taripa i-insist ganaya sang pasahero nga ti way kuya kabalo way kaya taripa dahil di kuya magbayad 11 pulo lang yung gyapon diba siya mo man ang matabo sa taxi naman. Gani man. In fairness sa mga pasahero, magaling kabalo bisa sang right nila. Kag according gani kay Sir Mario Eusebio, most likely Bomberlin mas i-recalibrate din. I-reprogram din. Parang likaw na lang sa gamwa. Oo. Kay gadugang ang kagarot Bomberlin mag-amo na bala. Na wala sang sistema bala nga konkreto. Bala mo ko na kaysa mansik insist magdaan sang ginamatarong. Ti pamilit man yung driver yang desisyon ng LTFRB nga dapat madugang kamo pulo or 20. Hindi na ya magpatak kadaran sa metrohan intindihan na lang. Example pagabot mo tabi sa destination mo 120 imong balayran mahimo na siya automatic 130 or 140 depende kung pila maprobahan na dira, it's 10 or 20 pesos respectively. So, amo na lang na. Pero teko na kaysa nga dan, may raman niya nga duway gidya kabalo sa mga balita mo Grace? Yes, Merlin. Wala gidya sang animo, kaglain-lain ang personality ka tao. Diba sila na naman sa mga kamo, bala makigot ka lang, no? Balita. Nahagilap niya na tanan niya chismis sa Facebook pero mga balita, ang mga importante, way nakabalo. Amugid, no? Kasi kinanglan, hibalon, gini sa itong mga kauturan. Kaya atong niya nga mga taxi drivers o taxi operators, Bomberlin, updated, gid. No? Basta ila man nga right man mala. So, dapat ang right ng mga pasahero, kabalo man ng mga pasahero. Oo.
Sige, bulabantayan na tana. Kabay pang kumayara man na dra sang bubulits, may audio na ta bubulits. Kaya sige. Kumayara man niya sang pagpabor rin sa mga jeep, time man siguro para man sa mga taxi. Pero kung 20, guro do kabulubugat gino, Bobo Grace. Yes, Bomber. Hindi kung nataksi ka perme, Oo. isip ka na kay Correct. 20 ang duga. Oo. Kay man mahal man ganang kapanguna nga mga balaklon mo na ano na kita sa pasingad tuanan sini. Kabay pang nga malipayon man ang aton nga Burmans. Yes. Ayo. Sige, Bobo Grace. Thank you, Ged. Yes, Bomberlin. Ini si Bombo Grace, nilabatan nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Linda Baton. Ang grupo sang mga taxi operator sa Maningidalaw, Manila nga kung mayara sang announcement na sang tinalikdan nga daw ang LTFRB nga it's high time for the fare bala para sa mga jeep nga maggasaka kay gasaka man ang presyo sa mga nagapangunang nga mga balaklon sining nila tay basic kon matalupang dan man kami kaya te kon sa bagay Hulyo 4 to no nagsugod ang gasaka sa pamasahe sa jeep ang iya sa nga taxi hay te wyged sila wyged sa nga dugang bisan ang ginaayo lang nila dere 10 pesos nga increase sa flag down rate, meaning ang 40 subong mahimo nga 50. Pero, kung pwede, hindi lang pag-i-recalibrate, hindi lang pag-i-reprogram ang ilang mga metrohan, kundi nga automatic ka na lang nga bala, pag-abot mo to sa imo destinasyon, kung pila nagapatak dara sa imo sa metrohan sa nga taxi, tiya mo na lang na iya ang dugangan na pulo. Galing basi magkinamugay na ba na balang ang pasayro kag ang driver, no? At ko kay isang nga may raman na pasayro yung ambot ko wag man siya kabalo ko nagapakuno-kuno lang. No? Wag man siya yung kabalo o kung nagapakuno-kuno lang. Okay, I'm ignorant kung ano drang decision sa LTFRB. Te karon syempre insist man niya sang driver ang decision sa LTFRB, te basi magbaisay na bala. O nga isa nga natin, basi pulo, kwarta man na gyapon mo. Bisan piso, bisan 25 centimos ka na gani. Hindi makumpleto ang piso, at kung ay 25 centimos. So, subong nga bulan siling sang LTFRB, dahil naman na sila mag-desisyon. Huwag kitabi sila pa sa tuwa na ginabanwa, kundi pag-imakasa lang niguro. Nga ginka kita dugang para nga di kita kita pagkabuson sa nga ton sa nga budget bala kay kamahal na gidya sang tanan bisan uniko lang gidya nga kwan ahoy sa Bombay sa pagkamahal ang asin sa bungo kundi ka na import man din nato ng kalabanan sining asin nagsaka man bisa asin lang gidya nga papagin butangan mo sang gambay nga tubig dugay-dugay tunaw na tanan nga asin pero 20 hindi gani polo ayo sige pero habang may buhay ko na may pag-asa no mumulits daan na lang kita sa na mga kapit no sa bagay ganito manok ka gani nga pinangahig malang nga buhi man. Basta ba lang kita gauntata sa pagtrabaho, wala kita nagauntata sa paghimakas, sa pagpaninguha, hindi kita magka-problema. Importante, bisan no kuno kabudlay trabaho mo, hindi lagi mag-resign, no? Kay mag-resign na ka, maningkamot ka naman niya ang pagtrabaho, dapat kuhan lang din ng from the heart. Di ba la, mo jazz? From the heart. Kaya kung nagatrabaho kang from the heart, bisan ano na kabudlay, nagahapos. Kaya subong hindi pwede, way kita trabaho, bano ba? Hindi kanina daw may, di ka bala nauyunan, ma-resign na ka na dayon. Te, sa sulod sa pila kadlaw, sinimanaw, kung binulan nga wala ka trabaho, na mareklamo ka naman nga mahal sang nagapanguna nga mga balaklon, galing mahal na kayo, way kita inog bakal.
Ayo, we are hoping sa aton sa gobyerno base kon ma-consider man nila na dara ang paggabotang, for example, sa aton oil price stabilization fund. Sa isang hatag kita bulig sa isa lang gidya ka sektor nga tanan nga mga Pilipino ang apektado sa pagsaka sa produktong petrolyo, ang domino effect na sinasaka naman ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon, yat ang iban niya nga mga taxpayers wagid sila ya sa makuha nga ayuda nagikan sa gobyerno. Kating isa lang niya ka sektor pero kon oil price stabilization fund ang establish sa gato na gobyerno, tanan na kita makabenepisyo. 38 minutos sa Banwa ang nakaligad sa takna nga las Nueva Saga. Kulabos na nga nga tiyampo dari sa bagbangalagad sa malatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo, dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kada siglang sa mga inadlaw Banwa, sige lang subo nga Burmans, kabaya pa nga mga positibo, no? Makakuha kita, angkuhan kita gyapon sa nga dugang paglaom. Basta kita nagkakabuhi may nagid sang paglaom. Habang may buhay, may pag-asa. 114 días talang Banwa na bilin antes ang Christmas Day. 114 days to go before Christmas. Na nagkatabwas sa muman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100. Ikadua nga hatag! Ikatatlo nga hatag! Ikaapat nga hatag! Ikalima! 500. Ako gali si Leonito Ramilla, taga Barangay Kansilayan nga nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke, dere sa Murcia Public Market. Salamat gali sa promo sang Bombo Radio, sang Star FM. Kina-invite naman kamo tanan nga mag-intra sa Bombo Radio para makabaton man kamo sang premyo halin sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo, number 1 Star FM. It's all for you.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang.
May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Dagkaroon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sagwinanon di sa aton palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Wala ka sang huya! Patay gutom! Ginguba mo mayo nga pala abuton sa akong anak! Patawaran lang kami, Choy. Ginahigog man namon ni Lorena ang isa kag isa. Tay, nagapangabay ako. Patawaran na lang kami. Para na lang sa inyo mga inapo. Ano? Nagabusong ka na, Lorena? Oo, tay. Nagabusong na ako sang inyo mangin apo. Kani maluoy ka man sa amon, tay ay. Patawaran na lang kami ni Andoy. Tay, patawaran na lang kami. Pinakos ako sa akong anak. Nagkuhit ang kasing-kasing ko. Bueno, sige. Patawaron ko kamo. Apang sa isa ka kondisyon. Kondisyon, tay? Ano yun na, Tatay Pidyong? Dire ka mo maestar sa balay. Oo. Wala sang problema. Dire kami maestar ni Lorena kung ilang gusto mo, tay. Pamtang ng buot mo? Oo, Andoy. Tungod hindi naakig si tatay sa aton. Nagtungod sina. Ipakita ko kay tatay mo kung ano ko ikaw kapalangga. Buhaton kong tanan para wala siya sang hinulsulan sa pagbaton niya sa akon bilang umagad niya. Sa pagligad sa ginadlaw, nakita ko nga maayo man ang nangin pag-upod namon dire sa balay sa umagad ko. Nagahangpanay kami sa madamo lang ang mga bagay. Bisan pa nga bago lang kami nagkinanay, kag nag-updanay. Nga kadalong gid sang pagginawa mo. Nagalibog ang ulo ko eh. Nauya na ko kay Tatay Pidyong. Tungod wala ko sang trabaho nga mapabugal. Kag makuhaan sang kalastuhon naton diri sa sulod sang balay. Nagaplano gani ako nga mangita sang obra sa Banway. Para nga bisan paano, makapiyan-piyan man ako diri sa balay. Isa pa, manugbata ka na nga daan. Nagakinahanglan na kita sang kwarta. Ikaw ang mahibalo, Andoy. Wala gid. Kadimalas sa akon. Wala gid ako sa nakita nga maubrahan ko. Kag nahuyan ako sa amay ni Lorena. Kabuot sa iya sa amon ni Lorena.
Igulang na siya. Apang siya pagyapon ang nagapangita sang kwarta. Para nga makakaon kami sang pila ka bisi sa isa kadlaw. Kung wala lang kuntani nagsira ang ginaubrahan ko. Wala gid kuntani sang problema. Ato na si Tatay Pidyong. Nagpadulong naman siya sa baybay. Mangisda naman siya. Nagahalin siya diri sa kaagahon. Kag makapauli siya, aga nakatama. Ano habi kung maupo na lang ako sa iya sa pagpangisda? Gusto? Kung mag-abot siya karon, hambalon ko siya. Mabulig na ako sa pagpangisda sa iya. Sa sina, may pulos man ako sa balay ngayon. Ano? Oo, tay. Maupod ako sa imo sa pagpangisda karon sa gabi. Hindi, Andoy, hindi. Tay? Hindi ka gusto nga buligan ko ikaw sa pagpangisda? Gusto ko nga diri ka lang sa balay. Para ba may kaupo diri sa balay si Lorena. Kadako na gadaan sa tiyan niya. Kinahanglan niya kaupod kong gabi. Nagkasugilanon na kami ni Lorena, tay. Gusto mong ganin niya nga mag-upod ako sa imo eh. Ano? Oo, tay. Nag-isa pa, dapat lang nga maghulag man ako. Kaya makaangko na kami sang anak ni Lorena. Dapat lang nga maninguha ako para sa amon palabuton. Nalipay ako sa nabatian ko kaina kay Andoy. Husto si Lorena. Wala siya magsala sa pagpili sa lalaki nga maging kaupod niya sa iya pagpagabuhi. Bakibot gid karon si Andoy sa ihambal ko sa iya. Ara na tay. Nabuligan ko na ikaw sa pagplastar sang imo pukot. Ote, ano pa ginatindog mo dira? Tay? Anong buot mo silingon? Kung gusto mo nga mag-upod sa akon sa pagpangisda, buligan mo ako sa pagdala sang pukot kay ina. Subunggid. Tay? Salamat tay. May pulos gid man ako sa balay ngayon eh. Oh. Mapaalam man ako kay Lorena tay ha. Sugiran ko siya nga nagpasugot ka na nga mag-upod ako sa imo sa pagpangisda. Una nga kahigayunan nga ini nga nagpanagat ako. Wala ko sang hinalong sa buluhaton nga ini. Kapang tinguaon ko nga matunan dayon ang inatudlo ni Tatay Pidyong sa akon. Kadulom sang dagat. Nagasulo nga naghatag sa amon sa kasanag. Amo ang jutay nga suga nga gindala ni Tatay. Kagkalinong sa kadagatan. Ang mabatian mo lang, among mahinay nga hampak sang balod sa sakayan. Subong ko na realisar ang kabudlay ni Tatay Pidyong. Tagsa nga magpalawod siya, para nga magpangisda. Pila ka oras nga wala siya sang kahambal sa tunga sang dagat. Tapos, isanon lang siya nga nagapasaan sa mabugat nga puna. Kalinong sang dagat, kakatawhay. Amo matuod tay. Apang sa likod sang kalino nga ini,
nagapanago ang isa ka misteryo. Tay? Hindi ako makahango pa. Ano blang buot mo silingon? Madamo na nga mga tao ang napatay sa dagat ngayon. Ha? Oo, Andoy. Pila na ka mga mangingisda ang nagpalawod, apang wala na sila makabalik. Kag wala man makita ang ilang mga bangkay. Kag si Helen, ang akon asawa, isa man sa mga tao nga nadula nga daw sa aso sa dagat nga ini. Tay? Hindi ako makahango. Hindi bala gusto si Tatay Pidyo nga mag-upod ako sa iya. Kung nga ang ginasugwira niya ako sang amo sinika makahaladlok ang mga istorya. O kung hindi siya gusto nga makatuon ako sa pagpangista. Abi mo, Andoy, tagsa nga magpadulong ako diri sa lawod agud na magpangisda. Nabatyagan ko nga ari lang sa akong tupad si Helen. Kagamuin ang rason kung nga agabisan maluya na ako. Padayon gihapon ako sa pagkadto dire. Tay, tulog ang mga isda o. Kadamo. Nagalinumpat sila sa bahay nga sa diin. Ginhulugan naton sa puna. Ay sigurado, nasa napuan na nato ng panu sa mga isda. Kag nasiguro ko, madamo ginamakuha naton sini. Aring kita namon ni Tatay subong nga adlaw ho. Wow! Kadamo sini nga pagkakwarta. Di buhinas ang ako nuna nga pag-upod kay Tatay. Hamak mo? Napuno gid ang duha ka banyera sang isda. Kag wala na kami ginbudlayan sa pagbaligya. Kay may komprador na nga daan dito pagdungka mo palang sa higad sang baybay. Oy, amo bala? O ti ano? Wala ka man bala na budlayan? Wala Kapos man lang gali. Kag nalingaw ako magtulok sa mga isda nga nagalinupad lang sa tunga sang lawod. Gani dalayo ng pag-upod ko kay Tatay. Kag kabay pa nga swertihon lang kami perme. Para nga makasupot kita sa kwarta. Madali ka na lang nga daan magbata. At sige na. Mag-apas ka na kay Tatay dito sa bubon kag magpamunlaw. Kay ihanda ko na nga daan ang aton nga pagkaon. Para nga makapahuway naman kamo pagkatapos ninyo pamahaw. Kay sa hapon, mamuna kamo sang aton pukot. Ari naman kami ni Tatay sa tunga sang lawod. Nagpareho kagabi. Makanay ang dagat. Abi mo, Andoy, madamo ang nagasiling nga inkantado ang dagat nga ini. Nga nakasiling ka man sinatay. Kay pila na ka mga kasumaryo naton. Ang nakabati sang tingog sang isa ka babae nga nagahibi kada gabi. Kag sino naman ang babae nga inatay? Amo ko na ina siya ang bantay sang dagat. Babae? Babae ang bantay sang dagat? Amo inang siling nila. Kag sa tion ko nga mabatian mong iya nga hibi, sigurado nga may mapahamak pagkaaga sila. Madamo nagakadlaw sa sugilanon nga ina. Kag isa na dira amo si Helen, ang akon asawa. Wala siya nagapati sa ginhambal sa mga tao. Bahin sa misteryoso nga nagalikop sa dagat nga ini. Masamisa nga nagakadto sa kilid sang baybay sa diin. May mga ginadagsa nga mga kahoy, kag kung ano pa nga mga bagay nga mapuslan sa panimalay. Kung kaisa, ginalangoy niya ang makita niya nga kahoy nga nagalutaw-lutaw sa tubig.
Tubtub isa ka daw sina. Wala na siya makapauli. Ano? Nagibi siya. Naginapahiran niyang iya mga luha. Hindi ako makahangop. Apang hinali lang ako nagbatyag sang kahadlok sa nabatian ko kay Tatay Pidyong. Daw kumbinsido na ako nga matuod ang napanghambal niya. Tungod hindi siya magibi, kung hindi matuod ang hinapanghambal niya. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukon sa itong suginanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato pratuntunan. Once,
There was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Oh? Just like that? Halina. Hindi ka bala mag-set sa schedule sa niwat naton nga pagkita eh? Oh, kinainsulto niya ako. Basi, sino makapakot? Apang sa subong, kinahanglan mo na nga maghalin. Kay basi ko nagapauli ng bana ko. Kinahanglan ko pa siya nga alagaran eh. Oh. Kintulok niya ako sa masakit. Kag naglakat. Ato na siya. Masulod na ako sa balay. Kaina pa ako nga nagahigda sa tupad sang akon anak. Apang wala ako ginadapuan sang katuyo. Hindi makuha sa huna-huna ko ang natabo sa amo ni Crisanto sa banyo. Kagkakakit sa akon. Nadula ako sa makadali sa kaugalingon ko. Naugot ako sa kaugalingon ko. Naugot ako. Ano bala ini man? Nga hindi ako makahulag? Do sa may naghahako sa akon? Abang, sigurado ako nga hindi ini si Pao. Uklaton ko nga akong mga mata. Ikaw? Ano ginabuhat mo diri? Basta ka na lang nagsulod diri sa balay? Mamangkot ka pa? Wala ka sa mataro nga magsulod diri. Si Pao, nagkakatulog gihapon siya. Kag nagatalikod sa akon. Mabangon ako. Kag maggwa diri sa kwarto. Wala diring bana mo, hindi pala? Maghalin ka na. No. Maghalin ka na. Nga ba lang ginatabog mo ako?
Samtang nakihibalo man kita, na kinahanglan mo ako. Wala ka mahadlok? Kaisog isang buot mo, no? Gusto mo gid ako nga ipahamak? Paano kung may nakakita sa imo? Paano ko ipatag ang tanan nga ini? Maghalin ka na. Hindi ka magkabalaka. Wala sang may nakakita sa akon. May imo akong magpabilin dire, bilog ang gabi. Kinahapulas niyang nawong ko. Alora. Kinahalo ka naman niya ako. Itiklod ko siya. Buyi ako. Wala niya ako ginapamatian. Padayon niya ako nga ginahalokan. Kag daw ginasunog ang pugos ko nga lawas ang kainit. Diyos ko, liwat naman ako nga mapakasala. Nakuya ako. Kag naugot ako sa kaugalingon ko. Liwat naman ako nga gintiplang sang balatsakon ko. Akig ka pa bala? Chris, nahadlok ako. It's normal. Mas mahadlok ka kung wala ka sa nabatyagan nga guilt. Hindi nang buot ko si Limon. Nahadlok ako sa sitwasyon ko. Tungod naglakat si Jaime, kaupod si Luisa. Wala sila nagkapauli. Kag wala ako makahibalo kung saan o sila mabalik. Nabalaka ako para sa buwas damlag ko. Pwede mo bala akong mabulikan? Kung madula sa kabuhi ko si Jaime? Pero, mientras ara pa siya, pasensya ka na kung hindi naton pwede nga mabuhat ini, ha? Apang kung husto ang duha-duha ko nga nalabawan na ako ni Luisa. You bitch! Akig siya. Sobra kataas ang panulok niya sa iya ko og galingon. Sigurado nga naakig siya sa akong suwestyon. Kay ginbutang ko siya sa ulihi. Hindi siya ang akong prioridad. Nagtindog siya ka nag-ilis. Dugangan ko pagid ang kaakig niya. Chris, madiretsuhanay na lang kita. Nakahibalo kagid nga, hindi ko basta lang nga bayaan ang bana ko para lang sa imo. May natabo sa aton kagabi, tungod, gingusto ko man. Kinahanglan ko na ikaw subong. Kinahanglan ko ikaw liwat. Daw wala mo gihapon na limtan. Kung daw ano ako ka-eksperto sa kama. Tungod, kinapulupangita mo ini.
Subong, ginofiran ko ikaw. Ginhatagan sang kay gayunan. Apang, nga daw ginabalibaran mo pa. Daw tama naman sa imo ka hambog. Kag sa inyo ni Jaime, mas maayo siya nga lover. You are disgusting. Nag-ugtom siya. Kag makahalamot ka, ginluad mo na ako. Ginkaon na sang iban. Kag subong, ginbalik mo liwat sa imo mga bibig. Pabortani sa akon. Pero, do nagbag-o ka na eh. Do nagkinot ka na subong? Or, nangin baratuhon? Gusto mo nga mag-joyride for free? Apang, sorry ha. Tungod may presyo na ako eh. Mahal ako katama. Ato na siya. Wala hulo hambal nga nagtalikod. Kaayon ko nga akong kaugalingon. Duging kapoy ako sangin panghambal ko sa iya eh. Apang bisan paano, nagmag-anong pamatsyag ko. Mabalik na ako sa kwarto. Huliran kong akon anak. Mahamuok ang tulog sang akon anak. Ay, anak, pasensya ka na ha. Apang madugay pa, kag makilala mong imo amay. Palangga ko ikaw, anak. Ikaw ang rason. Kung nga nagatinguha ako nga mag-ayuhan paghid. Aga na. Mabangon ako kag mag-walking sa makadali. Amo ini ginabuhat kong ehersisyo. Magwa ako. Hindi man ako magdugay. Hustuhan ng ina nga makabugtaw si Pao. Dok? Ay, nagpabalhas ka? Oo. Mapaulit na ako. Eh, na pa kami nag-jogging isang nagapamanagbanag pa lang. Ha? Sinang upod mo? Si Jaime. Ari na siya. Sige na. Matiritso na ako. Kaya aga pa ako nga mabukas ang akong klinika. Sige. Nagbalik siya. Karon, pahamtang na ang buot ko. Nakahibalo ako nga bisan anong matabo. Hindi niya ako pagbayaan. Hindi. Malawi pang hulaton ko nga oras. Tig magabot ang oras ang flight ko. Ang maayo pa. Masulod ako sa coffee shop ngayon ha.
Dira ako mapaligad sang oras. Ang bahay nga nagapungko sa unan, kag nagapangapi. Hindi ako mahimo nga magsala. Si Luisa ina, ang asawa ni Jaime. Hindi ako mahimo nga magsala. Namit ko siya dito sa tribo nila ni Alora. Antes ako nagbalik diri sa syudad. Ma-order ako sang kape, kag magpalapit sa iya. Siling ko gid nga ikaw eh. Anong ginabuhat mo diri? Daw ako sigurong dapat nga mamangkot sina sa imo. You don't look good. May hangover ako. Kuna mo, tugti nga updan ko ikaw. I'll be flying in 2 hours. Oh, pareho gali kita. Pwede makashare sa table mo? Sure. Mayo man gani. Para nga may makasugilanon ako. Samtang nagahulat ako sang oras. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong natuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Somewhere. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500.
Ako si Cheryl May Villapa sa Morsha Negros Occidental. Nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radio kag Star FM Week 4. Dugang ko na ni pamakas magamit sang akon mga kabataan. Madamo gid nga salamat sa tanan-tanan nga sponsor sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Dick, lamang nga nag-abot ng imo asawa. Ibilin ko ikaw sa iya. Apang kinahanglan anay nga magpaayo ka diri sa ospital, ha? Kag daw na, ipakilala ko ikaw sa doktor. Agod nga makahibalo siya sa matuod. Tungod nagapati siya nga si Dick, amo si Cardo. Kag subong, nabaton ko na nga ang akon ba na nga si Cardo, madugay na nga napatay. Ay, salamat gid sa imo. Kag abi mo, kilalahon ko ini nga utang nga kabalaslan sa imo, Marigold. Wala sang anuman. Sige, Dick, dira ka na. Good luck sa inyo. Salamat. Karon, wala na sa pagpangduha-duha sa akon kaisipan. Si Dick, hindi si Cardo. Kag si Cardo, madugay na nga napatay. Kag paminsaron ko lang ang madugay nga tinuig nga akon ginantos sa luyo ni Dick. Tungod naglaom gid ako nga siya si Cardo.
Kung madungduman ko, to sa mabuang ako sa pagpaminsar. Nagserbisyo ako, kag nagsakripisyo ako sa wala sang pulos nga butang. Kag si Owen, kintalikdan ko lang kalipay nga kung tani. Mangin ako na. O pang ulihin ah. Ulihin ah. Ayhan, may babae na siya nga ginpulos sa ako na. Kag ako man ang dapat nga basulo na. Apang hindi ko na mabasol si Dick. Hindi ko siya mabasol. Wala na si Gilbert. Naglakat na siya. Basi kung makuha siya sang doktor para sa akon. Naglaom gid siya nga naglain ang ulo ko. Apang dosa hindi man ako makapati. Sang ginsugid sa ako ni Marigold. Na si Cardo kuno. Amo si Dick. Kag hindi pa maatag kaayo. Apang ang matuod, nalipay ako. Nalipay ako sang tuman. Bangod buot silingon, patay na si Cardo. Kag hilway na si Marigold. Hilway na siya nga makapamana kay Owen. Amo ina nga nalipay gid ako. Nalipay ako nga sa katapusan. Makaangko na sang kalipay ang akon abyan nga si Marigold. Makaangko na siya sang kalipay. Ang telepono. Sigurado si Marigold ini. Sabton ko. Hello? Crystal, ako ini. Si Marigold. Marigold? Ano nang natabo? Kag diin ka subong. Ari ako sa balay nga ginaarkilahan mo ni Cardo. Ni Dick gali. Siya gid bala si Dick? Kag hindi si Cardo? Siya gid si Dick. Sa ano ka nakapatod? Nagabot ang asawa niya. Kag Crystal, wala na ako makilala ni Dick. Ano? Oo. Wala na niya ako makilala. Hindi na siya makadumdum sa akon. Kag abi mo, nalipay ako nga nasubuan. Nasubuan ako. Bangod nga, wala na ako makilala ni Dick. Kag nalipay ako. Nga may boss damlag pa nga nagahulat sa iya, kag sa pamilya niya. Madugay na gali siya nga ginapangita sang asawa niya, Crystal. Kag nalipay ako, nga nakabalik na siya sa pamilya niya. Kag si Owen? Si Owen? Isa na lang siya kamatahom nga dalamguhanon para sa akon, Crystal. Kag sulit-sulit nga nagapaminsar sa akon. Sa tagsa kaadlaw sa akon kabuhi. Marigold? Sige ha. Mapauli ako dira. Haloki ako para kay Mateo James. Sige ha. Bye. Karon, nakahibalo na ako sang bugos nga natabo kay Marigold dito. Kag sugiran ko karon sang tanan si Gilbert. Kag hindi na niya pagpaminsaron pa nga naglain ang ulo ko. Ang gindala pabalik diri ni Kapitan Aurelio? Oo, Carmen.
Amo inang natabo. Kag suno kay Marigold, wala na siya kuno makilala ni Dick sang makabugtaw na ini. Ang nakilala lang niya kuno among asawa niya nga si Duna. Duna? Amo inang asawa ni Dick nga nagapangita man sa iya. Ay, abaw amo gali na. Sino ang maguna-una? Nga patay na gali si Cardo? Kag si Dick, amo ang ginserbisyuhan ni Marigold sa paglaom niya nga bana niya ini? Kag Carmen, nalipay gid ako sa natabo nga ini. Do sa hindi ako makapati. Nga natapos gid man ang sakripisyo ni Marigold. Kag Carmen, hindi na gid ako magsagad sang pamatok sa mga pamatod ni Gilbert. Kung nagpati siya sa akon ginsaling sadto, nga hindi na lang pagpadayunon ang pagpaupira kay Dick, ayhan, wala naton mahibalaan ang kamatuoran. Kag subong, nagapati na ako nga ang kamatuoran lang ang makahilway sa isa ka tawo. The truth will set you free. Husto gid si Gilbert. Husto siya sa pagpamilit niya nga operahan liwat si Cardo. Kung wala na tabo ina, ayhan, hindi matabo ini ka Marigold. Magapabilin siya nga magasakripisyo sa luyo ni Dick, kag amo man ang pamilya ni Dick. Kag si Owen? Ano sa imo kon kadtoan naton si Owen? Kagambala naton siya nga hindi siya magdula sang paglaom sa pagigugma niya kay Marigold. Ay, pabayaan na lang naton nga si Marigold ang magpamatod sina nga butang. Siya na lang mamatod sina nga butang, Carmen. Karon nga hilway na siya. Hilway naman siya nga maghigugma kay Owen. Apang wala kita makaibalo. Basi bala ko napangita na si Owen sang iban, haw. Tungod nakahibalo siya nga wala siya sang paglaom sa pagigugma niya kay Marigold. Carmen, hindi ako maluyag nga pangunahan si Marigold sang dapat niya nga buhaton. Makig sa akon si Gilbert kung buhaton ko ina. Hindi siya maluyag nga manghilabot ako sang iya sang iban. Gani, pabayaan na lang naton si Marigold nga magpamatog sang butang nga ina, nga may kahilabtanan kay Owen. Ay, kung sa bagay, ako gani, may palaligban man. Oh? Anong palaligban mo? Masuksok man bala ako sang bilo sa akon nga kasal? Carmen? Ang buot mo bala silingon? Mapakasal ka na kay Elias Mugatar? Ano pa abing mahimo ko? Nagpangako ako nga mapakasal ako sa iya. Kung mabuhatan niya sang paagi, nga mapasulod sa mental hospital si Cardo. Di, palpak man ang plano naton. Kay, hindi siya gali si Cardo, kundi si Dick. Kag nagsiling si Mugatar, nga isulod niya si Dick sa mental hospital, buang man o kon hindi. Kag para nga wala na siyang problema. Mapasugot na nang ako nga magpakasal sa iya eh. Kag amuin na karon ang akon nga problema, Crystal. Magamit pa bala ako sa bilo nga puti o kon hindi na? Kung gusto mo nga maggamit sang bilo, di kundi magamit ka, Carmen. Amoy nang siling ni Mugatar eh. Pwede ko na ako nga magamit sang bilo, apang hindi lang itom. Ano? Kag nga magamit ka sang itom nga bilo. Puti lang ang pwede nga gamiton nga bilo. Magluwas dira. Hindi na pwede ang iban nga kolor. Sinugid ba lang nag-order? Nga puti lang ang magamit nga bilo? Amo inang namuklatan sang tanan. Gani, amo naman inang ginasundan sang kadamaan eh. Ay, pero saan o pa bala mabalik si Marigold diri man? Mabalik siya kuno. Sa tion nga matapos ng iba niya nga dapat nga buhaton,
Sa pagtugyan kay Duna, sang tanan nga nagakadapat nga buhaton kay Dick. Makaluluoy man si Marigold. Nagserbisyo siya sa tao nga hindi man niya paryente. Nagserbisyo siya sa wala. Madali na lang magkaagahon. Kag malinong ang dagat. Wala ko sa mabatian nga mabaskog nga hampas sang mga balod sa baybayon. Kag sa hindi madugay, patyon ko nang suga sa tore sang parula. Mahulat na lang ako nga mag-abot ng aka. Mapungko ako diri sa bangko. Kagbatsagon ang mabugnaw nga hangin. Hakluon ko ini. Ba, nagaingos ang ito. Nagabugtaw ka man gali. Nagabugtaw na ang ido gaginbilin sa ako ni Marigold. Samtang nagaatipan siya kay Cardo. Nga ginoperahan dito sa syudad. Ginoperahan liwat. Carlo, madali na lang ang imo pag-antos. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang bag-o nga drama Lorelai, Lorelai. Mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila'y kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga-pungsod Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila'y noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus.
Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto ka kapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligan sa tagdang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Sa 2 sa bulan sang Setyembre 2022. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong naman kita sang mga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tubdob gina sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bumbo reporters. Kag subong man sa aton nga mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga matagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bumboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong Banwa, makita kababatian kita pagi sa Facebook Live. Kag subong man sa YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon mga pag-istoryahan kag pagatalakayon sa sini nga palatuntunan sa aton mga nagapanguna nga mga balita. Una kita sa aton balita lokal. DTI nagpahayag nga ang pila ka mga produkto o kung pila ka mga commodities nga kinahanglanon pang Noche Buena, hindi siya magsaka ang presyo. Nga kaangay sa pagsaka sa presyo sa nga kalamay kag iban pa. Kag may mga panugyan man para sa aton nga mga bumalakal. Samtang syudad naghatag na sang assistance sa mga nasunugan. Basiwa General Manager Monadia Hardin nagkonfirmar nga nabato na sang iya opisina ang mga complaint nga gin-forward sang Office of the City Mayor. May update man kita sa pila ka mga infrastructure projects sa nga probinsya sa sining tuig 2022. Kay kagapon wala nato matigayon nga ma-interview si Engineer Ernie Mapa, ang aton nga provincial engineer. I-try naton karon kung available ang iyang linya. Ibalo naton kung ano ang mga accomplishment
ano ang mga ginpatigaan nga mga infra projects diri sa probinsya sa Negros Occidental kagay sa mga road repairs, road widening, mga farm to market roads, bridges kag iban pa diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, Bureau of Customs gin-absuelto ang mga port o kung mga personnel sa puerto dito sa Subic nga unang nadalahig sa sugar smuggling. Kag sa balita international, Swiss Guard magadugang sa mga tinaw para sa paghatag sang seguridad sa kay Pope Francis. Amo niya ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton Christmas countdown, 114 dias na lang ang nabilin. Kag Pasko na. 114 days before Christmas, mga kabyanan. Di panado na kamuda? Sige. 37 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang las 11 sa yaga. Kag sa nasiling ko na daw pagtalakayo naton karon ang unahon naton dining sa bahin sa Basiwa, no? Ang ining mga complaint kay ginapadangat sa opisina na sang Bacolod City Water District Prime Water. May confirmation si Monadia Hardin. May kantanan sa sining pag-forward na si opisina sa sining mga complaint, no? I-try na naton karon dugay-dugay. Ang masiling ko lang nga no nagbaton pa kamo city mayor, ang office of the city mayor, nagbaton pa kamo sa complaint nga i-forward yung malang ligyapon sa Basiwa. Kundi tanigin panugyan nyo na lang tanan nga complaint, dito lang to sa Basiwa. Sige, balikan na ito karon dugay-dugay. This time ko na report ni Bumbo Gracelyn Lobaton. Ini may kaintanan mga kabyanan sa interview sa DTI. Ang DTI nagpahayag nga wala sang may magasaka nga presyo sang balaklon. Daligid lang kidaw ay patuma palikuan ay Bumbo Jazz ang iya sini nga voice clips kay daw gin forward niya to sa kay Bumbo Erlin. Pero daw ay paguruma kwan niya, way paguruma kwan ang voice clip. No, kwan ang report, no, ni Bumbo Gracelyn Lobaton. Ini may kantanan sa payag sang DTI, no, nga wala sang problemahon, hindi magproblema ang aton nga mga bumalakal, no, kay wala sa may pagsaka sa presyo sa mga balaklon. Pag naanop si Buena, hindi ka ngay banwa sa pagsaka sa presyo sang kalamay. Sige, sa piya kalinya kuha naton ang report ni Bumbo Gracelyn Lobaton. Kag panugyan man sa mga bumalakal, dapat na timprano pa kung may arang kabusang napinsaran nga hikuton nga preparar sa Noche Buena, kinalan mamatamat ang pabakal subong para nga hindi na magaginutok pag abot sa bulan sang Disyembre. Ang hindi ma-expire mga lulutuon pang Noche Buena. Pero kung mga magkala-expire na siya, hindi pagbaklon nga dan subong. Pagkadali na lang, inadlaw na lang kag mag-Noche Buena mo pagbakal. Sige. This time, kibilang ko akong report sa Piya Kalinya, Bumbo Gracelyn Lobaton. Please come in. Pambadan, sang una, nagaginutok lang na ang akon nga mga dolar ko, kagbayo, kay lakaon. Kaya mo, mag-Christmas. Ikaso, bumudan, subong. So, naalang din kay kulang sa budget, no? Subong, ito sining Department of Industry, sa sining permits, bumudan. Kasi, ang mga Noche Buena food, nagamat-abat naman paabot
mag-abot, no? Pero wala pa ni isang monitoring kay magasugod sila ko mga October pa. Pumudan. Ang mga utod kaya, usually bakal na iya mga lapit na lang din sa adlaw bala na ma-celebrate ka na sa Christmas. Kaya kita pa, sige bakal walang tayo sa mga amo ng mga pagkaon o kung mga ingredients sa mga pagkaon. Kung may ara kita sa party to celebrate, no? Just like happy birthday, anniversary. But usually, kung mag-abot ang bulan sa December, bumudan. Diyan nagabalakal. So, kung tayo wala monitoring, barato pa man kuno ang presyo, according kay Ma'am Rachel na Pable, ina-advisean, ining mga muluyo ta, na magbakal na kamasubong, no? Samtang wala pa nagamahal ang presyo, kaya usually, mag-abot na ang tion sang December, November, mahal na siya bumudan. So, ginapangamuyo man, or ginagalaom, atong sininga katako sa DTI, wala na rin sa probinsya, na hindi magparehos maparehas sa kalamay, kung asin, no, ang mga presyo, kag base pala magka-shortage man, bumudan. Sa mga natural na foods, wala sa kalamay, wala matagana yung shortage. So, kasi wala magtuhan naman mo. Kasi naman Blakon, tinuntuhan sa pila ka mga negosyante, ka magsiling naman nga pang lulutuon pang spaghetti, Blau? Gani. Nag-uso-uso, nag-una-una lang ng kalamay. Wala na ko no kalamay, may hoarding ko no. Diba? Pero Bumbo Grace, yes. Ang mga noodles wala na ginagamit sa ano kanina tawag sa spaghetti? Pasta, oo. Bali, way man na iltanaon tag expiration ko do. Hindi pa man mag-expire December, may pa bakal na nga daan subong kay mga spaghetti sauce na nga kinanglanon. Ano pa gid ang iban bi basi gusto mo yang mag fruit salad, ti mga fruit cocktail dabi nga hindi pa mag-expire. Baklo na nga daan subong para nga hindi na maginutok magpamakal sa pag-abot na sang mga inadlaw antes mag Noche Buena or mag Medianoche. Kay may na gani nga may pagsilinga maluto ta sang maluto ta sang salad, kuha atong fruit cocktail. Tido Arab la dayon Bumbo Grace. Gid. Salad, fruit cocktail at iba pa. Bombodan. Ang advice amo nga bakal pero dapat i-check mo na bombodan. Kada balaklan. No, ang expiration date pa kasi kaya na bakal tong utod ta bali na bakal kami sang imong ano spaghetti yon ang expiration date gaya wala pa December 25 amo gani pero hindi ka man pwede ka bakal sang ini mga ang kung magsiling kabing mabakal ka na nga daan sumong sang hamon do wala pa man sang baligya guro sumong do wala pa man bumudan. Pero mo nang ang malita sa TTI, wala pa sang monitoring kay October pa. Well, ining mga nagabakal diyan madamo bumudan mo ning mga company bala, no kay hatag sa mga empleyado, no? Muna ilang gatuyo kung December, no matag sila sang goods na pang Noche Buena sang mga utod. So make sure lang gid nga hindi siya sabi nga expire na pagkalambot sang celebration date sa labaw mo dan. Oo. So, pumadan, ibang matian ang pahayag ni Ma'am Rachel na Pable, ang head no sa DTI, Southern Negros Occidental. Na nga basi masaka mo di man na termino pero wala pa na siya gid namon na anuhan kay na monitor gid. Although nga Manila is saying nga damo pala subong ang mga bundle for this Noche Buena product. So gidaw gina-encourage nga if you have funds bakal ka early agud nga hindi gid taas o mahal ang presyo. Ang amon subong gina-concentratean nga pag monitoring amo ang basic and prime commodities, no? Kag ang syempre may issue kita ang kalamay. Actually kalamay is not hindi siya DTI nga commodity nga regularly gina-monitor but because ang issue nga ini so nag-monitor man kita.
Oo, okay. So, ma'am, ang monitoring nyo sa mga nasugar nga goods, ano masugod? Usually, gasugod din na siya by October or November. Okay. Oo. So, subong okay man niya ang price kung bakal sila kasi dapat subong oo. sila bakal. Amo nang more or less suggestion kasi subong damo mga sale, hindi bala, mga August especially, may mga bundle inadira nga ginabigya. Although, ang iba nga Noche Buena products, hindi man sila nga for Christmas or December lang ginagamit, di ba la? Yes. May mga okasyon, kaysa ginabakal man na naton. May possibility ayan. Ma'am nga base, bala magtuhaw naman ang balita na makulang ni siya, ma'am. Hindi, anay kita maghambal sina, mag-preempt sina, no, kay kabudlay. Okay, kadamo. Kadamo lang sa mga maghambal. mga ano bala, mga balaklon nga, but just like that, alam, may so, Vigilant lang kita sa pagpili kay may mga brands nga may mga brands nga may SRP, may mga brands mga wala. Kaya yung kaisa may ara man niya nga gusto nila ya may ilang favorite or favorite nga brands, di ba la? Oo. So, sa basic naman niya mga goods kamusta? Sa aton nga basic and prime commodities, actually may mga decreases gani sa a week ago, August 15 to 19, kadang August 22 to 26 na monitoring. May mga basic prime commodities like for example, ang gatas may mga nag-decrease, no, at an average nag-decrease nga may pinakataas na decrease of 9%, may ara di gani nga may ara pinaka-lowest na decrease of 2%. Although may mga increases man sa iban, no, may mga increases man sa iban like sa sardines, may mga nag-increase gamay. Pero ara pa sila gyapon within the suggested retail price. Within the suggested retail price sila, ang amon sila dira kay hindi tanan nga brand may SRP, no? So tanawon niyo ang kadabo pa lang sang brands in the market. Pili kita sang brands nga affordable within the budget, no? Because ang iba niya nga may gina-prefer nga brands at ila man na option. Bomodan? Kaya mo gani. Yes. So, depende man sa imo kung may ara gid nga tawo nga particular gid sa kun ano nga brand ang iyang lutuon. Kay kung hindi mo nga brand ang baklon mo dan, hindi mangin manami ang iya pagluto, may kulang gid. O dapat nga brand. Kain gid yang sabor. Oo. Hindi makapasar sa imo nga discriminating taste. Wow, grabe naman. Oo. Ako yung makaon, malang kayo mo dan sa nga luto. Basta di lang hilo. Bisan hilo gani guro, way problema si imo mo. Sabi ka naman mo dan. Hindi ma-disgrasya tanay, bis na disgrasya pa. Di, kung may ara ka sang, ambot ka tilaw ka na sang pata team. Ang ato niya kalabanan, pato team. Ari ang pata team, kakwan ka na, katilaw ka na sina. Siguro mo dan, hindi ko ba ito panigal ng mga pangalan, pero damo na sa mga natalagwan kung mga pagkaon ha. Mga carbonara, chicken teriyaki. Yes. Calderita. Chicken macaroni salad. Muni kalabanan sa Sibuina mo. Ganun. Pero dahil kalabanan ng mga utol ang ginapagrimahan sa mga sa New Year bala. Fruit na. How about one abi Bumbo Grace oven baked baby back ribs in beer. Tilaw ka na sina? Katilaw naman mo dan, pero gakalipat. Hindi ko kabalo magluto. Magpanabi garlic mushroom and baby potato sabi. Oo. Arya kwa gini ang isang iyambal ko subong ini nagsikat gini kag popular do kada gini kadto sa mga ni orderon mo chicken cordon bleu. Ano? Chicken cordon bleu. Ano na siya? Amo na nga kwa ni manok yung chicken. Mga kwa na pork asado abi. Ang mushroom mo dan, kung mangilat ko no, may mushroom na mo. Ati o kadto ka sa bungsod, kay mga kadto sang mushroom. Kaya mo na mo sa amon, may bungsod kami. Ako may mushroom no damo, mangilat. Sige mo ya gani kis among ilat mo. Ano? Tumo mo dan. Ano Grace? Abo mo Grace? Wala na lang.
Hindi. May na gani nga kung magpangilat per mi, kinanan ko no kung magpangilat para nga priska gid nga mushroom ang imo makuha samtang nga pangilat magwa ka gid ya. Yes, O para nga pati ikaw migo sa kilat. Tuloy, pag ko na mo doon, makita ko nga mushroom. Kay dahil namon, ginadobo. Aha. Oo. Kaya mo na siya. Hindi man subong mo dahil nga makambal ka, mangilat danay para may ano da. Aha. Muna. Pero kung matilawa mo ang kwan, ang kunig istorya ta sa mushroom, no, ang garlic mushroom la kag baby potatoes. Gin mix na siya nga gin gisa na siya bumbo grace. Tapos yung mga baby potatoes, kita mo nang gagmay lang daw gamay-gamay lang sa itlog sang manok nga Bisaya. Mga patatas. Kaya na gani yung ginapalitan, amo nang i-mix mo sa kwan sa mushroom. Yes. Kag butangan mo sa paminta, medyo makangkahang gamay. Sus, may mga black pepper ka naging butang, kag itimpla mo ginsing sakto. Daw malipat kasi imong ngalan kung makatilaw ka mo. Kinaya pang Lutsi Buena, bagay gid pang Lutsi Buena, Bumbo Grace. Pero makaon ako dahil magulakot ako tumado, matilaw ko na sa ginapamba mga mapagkaon. Sus, parisan mo pagid sang kwan, sang pork belly, blang gin-marinate mo nga namit-tabi ka mag-marinate. Tapos, may ginahimo pa na damo antes mo i-bake. Para nga mag-crispy-crispy gid yung panit. Hindi ko lang pagyambal, kay sikrito ko na mo. Nga kung paano luto ng pork belly, nga i-bake na siya nga perti kahagpok nga kahumok siya nga panit. Nagapula-pula gid siya nga garagumok kon kauno mo. Kanabit pagid mo. Kumaya mo na sa lamisa sa Noche Buena. Di mo dani ang balance ako. Straight ta lang, hitek lang. Siling ni Miss D siya marble potato kuno to mga baby potatoes lang ang balwaw. Marble potato kuno na nagkagi na sa luto mo. Abot ba sila sunadlaw bla may kalain lang ginaya istorya tadi ang mga marble potato na nga may mushroom la basa galing sa Sabado galing buwas no basi pagkalunis wala may ari ni matilawan bla marble potato nga may mushroom law. Di man galing basta-basta subong ang presyo sang patatas, bungudan. Nagmahal subong ang presyo sa patatas? Ligad to taas mo, subong or boss i-check ta. No? Okay, sige. Amo na gining panahon na subong siguro nga kung may mga ulog saran kita na gilang magpananom sang mga kangay sini nga mga kilalanon ta. Mga patatas, kung mushroom gusto mo magluto sang mushroom nga hindi ka na magulat sang kilat. May ara baligya sang kwan sa mushroom spoon ang tawag sina. May ara na floating bag nga ginabakal mo nga dra na mismo matubo ang mushroom Bumbo Grace. Oo, hindi na ako magulat sang kilat mo dan. Okay, delikado kung makilatan. Oo. Naka-mushroom ka tuod, pero makilatan ka delikado. Okay? So, ari yung istorya lang maninaton, pero ini panugyan kaga ideya para sa aton mga kulturan. Kay excited kita tanan subong yang Christmas Bumbo Grace. Yes. Kay subong yang Christmas wala niya sang pugong-pugong. Sa nagligat to yang Christmas na last year, medyo may pugong-pugong pa to, may handa kita pero daw limitado wala ang pagtililipon. Sa siniyang tuig sa pag-celebrate naton sang Christmas, posible gani may mga perti na nga mga pagtililipon mo. Kag gani guro basi may ara na kita Christmas party sini. Mamugin mo dan. So, damo gid ang malipay, no? Pag damo gid mo dan ang magasto naman nato, no? Bulsa piparar. Mga bonus dahil yung siya mo na i-budget lang. Yung pagusto gid kung kinahanglan nga mag-save ka pa bombodan, no? Save lang. Pero hindi mo pag i-compromise kung ano man ang gusto mo ituon. Natuwa lang. Ito lang. Kung wag man sang kwan, kung wag man ta sa inubaka lang, suggestion naman naton sa ato yung matag palamati. Kung ano lang available nga pwede nyo lutuon nga, artihan nyo lang para nga magtahom sa actually presentation na sa table presentation na yung Bumbo Grace mo. Pag Noche Buena, Bumbulito, kung nami mo presentation sa table, bisan na saging lang na sabaa nga gina-promote ni Bumbo Jazz ng Culminata Balenciata, saging sabaa bla. Di pwede man na gani nga ang sabaa nga gin-cubes mo, lutuon mo na siya do, butangan mo siya sang gata, no? Kag kalamayan mo kata kalamay kag kunado ang panakot da.
kag iserve mo namit naman gani ka kanuna. Tapos may mga banana Q ka dala. O kung ano-ano lang pwede mo maluto. Wag gidya sang problema, Bombo Grace. Ang creativity lang na isang tao nga gusto niya maghanda sa Noche Buena kag Medianoche. Duwa ang aton nga ginapreparan sa December mo. Nga maluto kita. Ang Noche Buena kag ang Medianoche, Bombo Grace. Yes, importante pag igmumudan, nga maurot mo. Maurot mo ang niluto mo kay kanugon sang gasto mo kundi malamurot. That's why nga panugyan man naton sa aton nga mga kulturan, sa aton mga tagpalamati, sa mga Iloy sa puluyan, amay sa puluyan nga nagaluto. Mas mayo pa nga damo nga klase nga linuto, bisan tagyutay-jutay lang. Kaysa magluto ka nga isa ka klase pero pirti ka damo nga mapanos lang. Kaya ang halos tanan nga mga pamalay may handa na mo ti sino pa yang makaon sa nakaron. Gani kami gani wala kami ganda. Ay damo na handa sa pagbalay. Pasik lang daw Ang inyo yang handa ya sa tiyon nga magkanta lang nga magsiling nga handa awit. Mo nang paghanda da. Sige. Yes, Bombadan. Namo ng report nga nagikan sa taton. Yung si Bombo Grace and Lugaton para sumasang radyo na Pilipinas. Assistant. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton sa report. Although nga may arang iban way sang mga handa sa Noche Buena kay ti ginarespeto tama niyang pagtuluan. May nagasiling nga ti way man sa ka Biblia ang Christmas. May arang man nagasiling nga di nagasabay naman lang kita kay ti ano ginamalain kung mag-celebrate ka sang Christmas kag ibutang mo abi nga nagdumdum ka sang kapanganakan sang aton nga Ginoong Hesukristo. Ang iba niya nag-celebrate lang sa Medianoche pag celebrate sa pagbulag sang tuig. So tiyan mo na nga pinaka mga ginpayag sang DTI pero may ari diri reaction banwa siya Bumbudan good noon. Suggest lang ko ano na lang ni ang DTI monitor lang sila. Wala sila power to impose makontrol ang presyo sa mga balaklon. Di amo gimana ng DTI monitor. That's why gani nga makasilingta nga daw ka lain man yambal pero daw makasilingta nga daw ka useless na gimana ng DTI no kaya sama lang sa monitoring. Di kag ang DTI hindi mo mamabasol ang mga personnel sini nga ma-monitoring lang sila kiti mo man ang mandato sila mo mag-monitor. Wala man niya sang way man niya sila sang power nga mag-imponer sa kung ano gid ang dapat nga presyoanay. Sila na niya ang magatag sang suggested retail price. Kita nyo may arang SRP, suggested lang, suggestion lang, ginasuggest, hindi asali nga mando nga, amo gid ni ang inyo nga presyoanay ha. Suggested retail price. Kung isa makasiling kita nga ang gobyerno, daw ka maka-question ka bla, nga kaas kadamdamo nga mga maalam nga mga lawmakers naton, daw ay man niya nagapaminsar sang para sa welfare sa mga katawan sa mayoridad. Daw ang ilay ya daw may kung isa makasiling ka daw papugi na lang gani. Kaya wala mo pariabi sa pagsaka sining kalamay. Why man sang ang gobyerno hindi man makapugong sa pagsaka sa presyo sang kalamay? Pwede man lang gani masiling gobyerno nga hindi ka mo makapasaka sa presyo sang kalamay kay ang kalamay ang ginabaligyan nyo subong mga sugar traders, ang kalamay ang ginabaligyan nyo subong remember kalamay man ang ginbakal nyo pa sa nagligid nga tuig. Sa nagligid nga tuig hindi man mahal ang presyo sini. Amo nang presyo sang kalamay karon ipagwa nyo lang may shortage sa kalamay kag tapos mapasaka ka mo sa presyo. May shortage man kung wala kung anong presyo man ang presyo. Why sa kunto ang gobyerno, no? Daw kaangay kita sa Tigre nga ginkuan bangkil. Amo nang gobyerno ta subong amo nang frustrating, no? Sa ato mga Pilipino kung ano ang pagdumala sa aton nga pungsod Pilipinas, kung na kita daw na left behind na kita sa aton nga mga kaiping nga mga kapungsuran diri sa Asia. Sa aton nga pagbalik banwa, manginkaw po na nato ng Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Standby!
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo Pili nga mahatag. Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Setyembre 2 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 114 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong mga pagbaha sa 4 na rehiyon ibinabala ng PAGASA dahil pa rin sa halos walang pagkilos na bagyong Henry ayon sa PAGASA. Ang COVID-19 cases naman kailangan na maging stable muna bago magluwag sa face mask policy ayon sa Department of Health. Ang budget briefing at itong deliberation po ng Office of the President nahiling ang mahigit 9 billion pesos. Tubaga lamang po ng 7 minuto. Approve na kaagad ng House Committee on Appropriations. Mga opisyal naman ng Bureau of Soils and Water Management nasabon sa pagdinig sa Senado dahil sa kapalpakang ipatupad ang mga programang magpapababa sana sa presyo ng abono. Ang pagbuhay naman sa ROTC sa bansa, welcome sa PNP, ngunit nilinaw na kailangan pa itong pag-aralan. Ang Iloilo City naman isinailalim na sa state of calamity dahil sa acute gastroenteritis at cholera outbreak. International news naman, ang demokrasya ng Amerika nanganganib dahil sa Make America Great Again umaga supporters at umano'y mga puwersa ni dating US President Donald Trump ayon yan kay US President Joe Biden. At sa T-Sports balita, mundo ng NBA nagulantang sa blockbuster deal sa pagkuha ng Cleveland Cavaliers sa star player ng Utah Jazz na si Donovan Mitchell kapalit ng halos 8 players. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Todo pa rin yung paghahanda ng lokal na pamahalaan ng Batanes maging doon po sa probinsya ng Cagayan dahil sa pinangangambahang pananalasa nga ng bagyong Henry. Maging ang mga residente ay nakahanda na rin sakaling lumabas pa o lumala pa itong epekto ng bagyo doon. Abala na rin umano ang mga residente ng Barangay San Antonio sa Basco, Batanes sa paglalagay ng window shutters. Todo na rin itong paghahanda sa Batanes National High School laban sa posibleng paglakas pa ng bagyo. Inabisuhan na rin umano ng provincial government ang mga mangingisda na ilagay sa ligtas na lugar ang kanilang mga bangka upang hindi mapinsala. Doon naman po sa probinsya ng Cagayan, nakatali na rin ang bubong ng ilang bahay sa Apari sa Cagayan bilang paghahanda sa posibleng padalasa ng naturang bagyo.
Sa ngayon, red alert status na rin ang Cagayan at mahigpit na ipinatutupad ang no fishing, no sailing at no swimming policies sa lalawigan. Kasabay nito, tiniyak naman ng Office of the Civil Events doon sa Region 2 at Department of Social Welfare Development na sapat ang mga food pack na naka-preposition bago pa man itong maramdaman yung epekto ng naturang bagyo. Samantala, ilang klase na rin sa pampubliko at pribadong paaralan ang sinuspende ngayong araw ng Biyernes dahil sa masamang lagay ng panahon dulot ng bagyong Henry. Kabilang na dito ang lahat ng antas mula sa kindergarten hanggang sa college sa lungsod yan ng Alaminos sa lalawigan ng Pangasinan. Kabilang din ang buong probinsya ng Batanes. Sinuspende na din ang klase sa preschool hanggang sa elementarya sa lungsod ng Baguio at sa La Trinidad sa lalawigan ng Benguet. Ayon sa Pag-asa, inaasahan naman na lalabas sa Philippine Area of Responsibility bukas o gabi at umaga naman ng linggo. Bombo Weather Update. Mga pagbaharaw sa 4 na rehiyon ibinabalanay ng Pag-asa dahil pa rin sa halos walang pagkilos ng bagyong Henry at mayroon na pong lugar na itinaas dito pa rin sa signal number 2. At nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Hamito. Umiiral na Bombo Gerald, Bombo Ever ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa bahagi ng Batanes. Ito ay kasunod nga ng pananatili ng bagyong Henry sa naturang lugar na ngayon ay nasa typhoon category. At huling namataan ang sentro ng bagyong ito sa layong 365 kilometro sa silangan, hilagang silangan ng Itbay at Batanes. Kumikilos naman ang kanyang pag-usad, napakabagal nito, pahilagang kanluran. At yung taglay na lakas ng bagyong Henry ay nabawasan pa. Nasa 165 kilometro kada oras na lamang malapit sa gitna at yung kanyang pagbugso ng hangin ay umaabot hanggang 205 kilometro kada oras. At yung binabanggit natin na Tropical Cyclone Wind Signal number 2 nakataas dyan sa Batanes, habang yung Signal number 1 ay umiiral naman sa iba pang parte ng dulong Hilagang Luzon, kabilang na yung Babuyan Islands, northeastern portion ng mainland Cagayan o yung area ng Santa Ana. Ang mga lugar na nabanggit ay makakaranas ng malakas na buhos ng ulan at pabugso-bugsong hangin. Makikita sa pamamagitan ng Himawari data ang napakakapal na ulap na tumatama ngayon sa malaking parte ng Luzon. Hindi na lamang yung mga lugar na ating binabanggit na nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 at 1 ang nakakaranas ng mga pag-ulan, kundi malaking parte na ng Luzon sa mga oras na ito. Partikular na yung Ilocos Region, Cagayan Valley at Central Luzon at Cordillera Administrative Region. May mga umiiral na dyan, Bombo Gerald, Bombo Ever na flood alert, lalo na dun sa low-lying areas. Kaya yung ating mga kababayan pinaghahanda, kaugnay pa rin ng kasalukuyang sitwasyon at mananatili pa sa ganitong kalagayan sa mga darating na araw. Kaugnay niya, narito pa ang mga dagdag na paliwanag ni Raymond Ordinario, weather specialist ng Pag-asa DOST. Nagpapakita itong kaulapan, ito yung pag-ikot, ito yung nandito malapit yung sentro ng ating bagyong Henry at yung kaulapan na nadadala nito. So sa ngayon, dalawa na yung binabantayan nating epekto, yung direktang kaulapan dala ng bagyo at yung habagat na naihilan nito. As of 10 a.m., ito ay tinatayang nasa layong 365 kilometers east-northeast ng Itbay at Batanes. Ito ay bahagyang humina o mahitaglan na itong hanging aabot ng 165 kilometers per hour at pagbugso na aabot ng 205 kilometers per hour. Ngayon kumikilos ito ng pa-northwest sa bilis ay sa mabagal. So ito na yung ating binabantayan, yung binabanggit natin ng mga nakarang araw na paghinto o pagpreno nitong bagyong si Henry at nakikita natin ngayong hapon ito ay bubuelo na panorte. Sa pahilagan ay magiging galaw nito and yun nga, na-spare ang Batanes. So ang worst case scenario natin is signal number 2 dito kasi hindi na siya halos bumaba. So ito na yung binabantay naman natin ngayon, ang inaantay natin is kung kailan siya kikilos pahilaga. So papalayo ito yung nakikita track natin and napapansin din natin sa ating monitoring na hindi na ito sumusubsob. So yun yung magandang balita at anytime nga ay kikilos at papalayo ng ating
Bahagi pa rin yan ang paliwanag ni Raymond Ordinario, weather specialist ng Pag-asa DOST. So, antabayan na natin, mamayang hapon ay unti-unti nang magbabago ang kanyang direksyon mula doon sa nakikita natin na tracking na pababa. Ngayon naman ay papaakyat naman ito dyan sa iba pang parte ng Philippine territory. Nasa loob pa rin siya ng Philippine Area of Responsibility hanggang bukas at sa araw ng linggo. Ngunit ito ay mag-iiba na ng kanyang direksyon mula sa kasalukuyang pagtama dyan sa mga isla sa dulong hilagang Luzon nung kanyang outer rain band. Linawin natin, walang direktang pagdaan sa lupa yung eye of the typhoon, pero yung kanyang outer portion ay nagdudulot nga ng mga pagulan at pagbaha sa ilang parte ng ating bansa. Bombo Gerald. So kahit paakyat na yan, pataas na yan, Bombo Dennis, magdadala pa rin ng pag-ulan yan, Bombo Dennis. Yes, gano'n na nga. Dahil yung habagat, dahil sa binabanggit kanina ni Raymond Ordinario na nahila na yung habagat, so kahit ito'y makalabas na ng ating Philippine territory, may mga pag-ulan pa rin na maiiwan, remnant at gano'n din. Yung iba pang mga ulap na nanggaling sa ibang direksyon ay mananatili na magdadala ng mga pag-ulan sa ibang parte ng ating bansa. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis. Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nakapagtala naman itong National Disaster Risk Reduction and Management Council or NDRRMC ng isa pang individual na nasawi dahil sa Bagyong Henry. Ayon sa NDRRMC na itala ang unang nasawi dahil sa bagyo mula sa Cordillera Administrative Region o CAR. Sa ngayon, nagsasagawa pa ng verification ang ahensya sa mga napaulat na nawawala at nasugatan dahil sa naturang bagyo. Nakataas nga itong Tropical Cyclone Signal number 2 dito sa Batanes at number 1 naman sa Bubuyan Islands at Santa Ana sa Cagayan dahil pa rin sa Bagyong Henry. Kailangan na maging stable muna ang mga kaso ng COVID-19 sa bansa bago tanggalin ang face mask mandate. Ito ang iginiit ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Paliwanag ni Vergere na wala pa sa endemic stage ang COVID-19 sa bansa. Masasabi kasi anyang nasa endemic stage na kapag ang mga kaso ay stable na at mataas din ang immunity ng populasyon. Saad pa ni Vergere na bagamat nag-stabilize na ang COVID-19 cases sa bansa at nananatiling mababa ang severe at critical cases, hindi pa rin naabot sa ngayon ang vaccination target. Mayroon din anyang ebidensya na nagpapakita na bumababa ang immunity ng populasyon kaya't kailangan ng safeguards hanggang sa mapataas na ang immunity. Kung magugunita nga na noong Miyerkules ay nilagdaan ni Cebu City Mayor Michael Broma ang isang executive order kung saan hindi na mandatoryo ang pagsusuot ng face mask sa outdoor at open spaces sa lungsod. Iginiit naman ni Vergere na bagamat may autonomiya ang mga local government units, dapat pa ring sundin ng mga ito ang mandato ng national government at makipag-ugnayan. Samantala itong budget briefing maging itong deliberation ng Office of the President, mayroon po silang hinihinging 9 billion pesos na pondo at ilang minuto lang pala yung itinagal nito at aprobado na kaagad. Nasa kamera si Bombo Annalise Soberano. Hindi umabot ng 10 minuto ang budget briefing ng Office of the President kaninang alas 9 ng umaga. Ito ay kasunod ng pagmosyon ni Majority Leader Manix Delipe na i-terminate na ang budget briefing bilang kortesiya sa ehekutibo na co-equal branch. Nasa kabuuang 9.031 billion pesos ang panukalang budget ng Office of the President para sa susunod na taon. Malaking bahagi ng budget ng tanggapan ng Pangulo ay para sa maintenance and other operating expenses o MOOE na nagkakahalaga ng 6.87 billion pesos. Nasa 1.56 billion naman ang inilaan para sa personal services habang 590 million naman ang para sa capital outlay. Tumaas ang personnel services dahil sa increase sa premium contribution sa PhilHealth, pagpapatupad ng salary standardization law at pagpuno sa mga bakanteng plantilla position. Nagkaroon din ng increase sa MOOE dahil para sa travel expenses dahil sa unti-unting pagbubukas ng travel restriction. Sa panig naman ng Office of the President, ipinaaabot ni Executive Secretary Victor Rodriguez ang pagpasasalamat sa suporta ng mga mambabatas. Pakinggan natin ang pahayag ni Executive Director Victor Rodriguez.
the proposed 2023 budget of the Office of the President. And in line with the express instruction of His Excellency, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr., you can be assured that the Office of the President is here together with you, Your Honors, in meeting the expectation and hopes of the more than 112 million Filipinos, which the President now leads, founded on a solid foundation of 31.5 million votes, more or less, in promoting the people's welfare and upholding the interests of the nation. We are one with you, Your Honors, in nation building. Maraming salamat po at magandang umaga. Si Executive Secretary Victor Rodriguez, asahan na din, nagbanta din naman ang House Minority Group sa pangunguna ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel na kanilang bubusisiin ang budget ng Office of the President pagdating sa plenaryo. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba namang mga balita, nagpaliwanag ngayon ng Department of Health sa plano nilang magsagawa ng special week ng COVID-19 vaccination drive sa katapusan ng buwan ng Setyembre. Ito ay para patasin na rin ang immunity laban sa virus. Inamin ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ang Pinas Lakas Vaccination Program sa kasalukuyan ay mababa pa sa target ng pagbabakuna ng COVID-19 booster dose para sa 23 milyong Pilipino na layong maabot sa loob naman niya ng 100 araw ng Administrasyong Marcos. Isa lamang anya ito sa mga estratehiya ng kagawaran upang mapalawig pa ang vaccination efforts sa bansa sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas. Hindi man anya makamit ang orihinal na target ay nilalayon nilang maabot kahit kalahati ng target na bilang upang mapataas ang wall of immunity sa bansa. Kung maalala, noong July 26 nang ilunsad ng Department of Health ang Pinas Lakas campaign na layong maabot ang 90% ng senior citizens na mabakunahan ng primary series vaccines, gayon din ang 50% para naman sa eligible population na maturukan ng unang booster dose. Ayon pa sa datos mula sa Department of Health, nasa 24,661 o 2.3% pa lamang ng target population para sa primary series para sa mga senior citizens ang nabakunahan. Malayo naman ito sa target na 17,000 kada araw. Nasa 72.5 milyong mga Pilipino naman na ang fully vaccinated as of August 30. Lalo pang pinalakas ng Office of the Vice President o OVP ang mga programa nito para matugunan ang mga lumalapit at humihingi ng tulong sa mga opisina ng Vice President na si Sara Duterte Carpio. Sinabi po ni Attorney Reynolds Monsayak, itong tagapagsalita ng Vice President, na nakipag-alyansa itong kanilang tanggapan sa Department of Health para sa medical assistance. Maliit lang daw kasi ang pondo ng OVP kung kaya't kailangan ito ng tulong ng iba pang ahensya ng pamahalaan. Simula kahapon, ang mga lalapit sa OVP na walang pambayad sa hospital ay kanilang tutulungan para i-endorso sa Department of Health. Ang mga nangangailangan naman ng financial assistance ay ilalapit nila sa Department of Social Welfare Development o DSWD. Humihingi na rin sila ng pondo para sa assistance to individuals in crisis situation. Sa ngayon nakapagproseso na ang tanggapan ni Vice President Sara ng 5,645 applications kung saan ay lumapit ang mga ito sa kanilang 7 satellite offices. Umabot na sa mahigit 73 milyong piso na ang naibigay na halaga na tulong mula nang maupo ang Vice Presidente noong Hulyo 1. Mga opisyal daw ng Bureau of Soils and Water Management na sabon dito sa pagdinig sa Senado dahil na rin sa kapalpakang ipatupad itong programang magpapababa na sa presyo ng abono. At ma-report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, nagsagawa nga ang pagdinig itong Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform sa pamumuno ni Senator Cynthia Villar na siyang chairperson ng naturang komite. At dito ay may mga opisyal ng Department of Agriculture na nasabon. Particular yung itong si Director Jonel Soriano, ang officer in charge ng Bureau of Soils and Water Management dahil sa kanilang kabiguan na may patupad yung mga programa na layunin sana na maibaba yung presyo ng abono at particular dito yung pagbili
o pagsagawa ng mga equipment, yung tinatawag na capacity enhancement and trainings at yung pamamahagi ng composting facility para sa tinatawag na biodegradable waste units sa mga magsaka sa buong bansa. Ang pinag-usapan dito na hindi pa nagagalaw, hindi pa naipagbili ay itong 1.1 billion pesos na na-allocate para sa naturang programa bilang bahagi ng solusyon sa pagtaas ng chemical fertilizer na nagtriple na ngayon ay mula sa 1,000 ay naging 3,000 per bag na. Sa naturang pagdinig ay idinepensa nitong si Direktor Jonel Soriano na as of August ay nasa proseso pa sila ng procurement o pagbili ng naturang mga kasangkapan. At maging itong si Senator Amy Marcos ay hindi rin napigilan yung kanyang pagkadismaya. Kaya sinabon ng dalawang senadora itong opisyal ng Department of Agriculture. Pakinggan natin yung sonorang tinig ni Senator Cynthia Villar, Director Soriano at Senator Amy Marcos. Ano yung balak dali ng pera? Well, we will use that of course, Madam Chair, for the purchase of CFPWU. Hindi ba pag hindi mo yan na-implement by December, ano mangyayari dyan? We will implement, Madam Chair. Pag hindi mo yan na-implement ng December, either ililipat mo yan sa PITC or ibabalik mo yan sa Treasury. Oh. And to think na you are always complaining that the cost of fertilizer is so high, eto nga yung part of the solution, ayaw niyong gawin. Di gusto niyo talaga, walang fertilizer para mag-i-import kayo ng fertilizer para kikita kayo sa importation. Kaya tinatawag na kayong Department of Importation. Kaya nga, so dun sa 1.1 billion na totally para sa composting, hindi naman na ibang paglalagyan, ano ngayon ang total amount that's been disbursed? Kasi nasa last quarter na po tayo Nakaka-nervous to, billion din to. Yes, Director, please. Magkano na yung disbursed Hindi yung awarded, hindi yung allocated, yung talagang disbursed. Your Honor, Madam Senator Amy, as of today, wala pa tayong nadi-disperse or na-obligate doon sa 1 billion. Yung buong 1 billion, 100 million, yung buong halaga na para sa composting, ni Kusing, hindi pa nabibili para sa composting facilities? Yan, yung bahagi ng pagsabon ni Senator Cynthia Villar at Senator Amy Marcos kay Director Jonel Soriano ng Bureau of Soil and Water Management na nasa ilalim ng Department of Agriculture. Yan, kaya nanggagalaiti na tinawag niya tuloy na Department of Importation ang Department of Agriculture, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pagbuhay sa ROTC dito sa bansa, welcome raw yan sa PNP pero mayroong paglilinaw itong PNP rito at nasa Camp Crame si Bombo Marlene Padjernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever. Welcome development nga para sa Philippine National Police. Itong muling pagbuhay sa ROTC program sa mga senior high school dito sa Pilipinas. Ito ay sa gitna nga ng kasalukuyang pakikipag-ugnayan ngayon ng DepEd at DND para sa mas komprehensibong pagpapatupad ng ROTC program sa ating bansa. Ayon kay PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr., ito ay dahil sa maramian niya itong kabutihang maidudulot. Ngunit nilinaw niya na talagang kinakailangan pa nito ng iba yung pag-aaral upang matayak pa rin ang kaligtasan dito at maiwasan yung mga insidente na dati na naging usap-usapan, nasakitan, tulad na lamang ng hazing at iba pa na naging dahilan naman ng pagkasawi ng ilang ROTC student na naging biktima nito. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Definitely for the PNP po, it's a welcome development po sa atin because alam mo po, marami pong mga maidudulot na nakabutihan ang
revival po ng ROTC, but this time siguro ay pag-aralan po nating maigi na kung saan ay maiwasan po natin yung sakitan, yung nangyayari pong hazing na that was the cause actually. Bakit ho naging optional po ang ROTC dahil nga po dun sa mga hindi natin maiiwasan na mga pangyayari na nagdulot ng kamatayan po ng isa po sa mga ROTC student sa UST yata yun. So I hope that with the revival of the ROTC, we should ensure po yung safety po ng ating mga matitrain po para nang sa ganun ay they would appreciate po the beauty of having an experience in their life na minsan ay parang naging miyembro sila ng military o naging miyembro sila ng isang samahan na kung saan ay doon po hinuhubog ang disiplina ng bawat Pilipino. Yan iyong bahagi na naging pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Ever, sa ngayong araw ay tumanggap din ng nasa mahigit 11 million pesos na donasyon itong PNP mula sa PCSO na sinabi naman ni Azorin na ilalaan nila sa PNP Healthcare Service para naman sa procurement ng iba't ibang mga hospital equipments at mga gamot para sa healthcare ng mga tauhan ng PNP at ng kanilang mga independents. Live mula Campo Crame, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Yung IBP Cebu chapter, mayroon na daw alok na pabuya dito naman sa makakapagbigay ng impormasyon sa shooter na tumambang daw kay Attorney Kinya Nola. At nasa linya po ang Bombo Radio Cebu. Nananatiling blanco ang otoridad sa suspek sa pag-ambos kay Attorney Karen Kenyanola Gonzales sa barangay Supagdako, Badawi City kagabi, Setyembre 1, araw ng Huwebes, alas 10 ng gabi. Sa nabatid na si Attorney Karen Kenyanola Gonzales ay nagtatrabaho bilang head ng Business and Marketing Department ng Cebu Port Authority o CPA. Samantala, alinsunod sa Rule of Law Month, naglabas ng pahayag ang Integrated Bar of the Philippines IBP Cebu City Chapter na nag-aalok sila ng 50,000 pesos na pabuya para makapagturo sa impormasyon na pagkilala na nasa likod na pananambang kay Attorney Karen Kenyanola Gonzales. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kay Attorney Michelle Mendez Palmares, aga Pangulo ng IBP Cebu City Chapter, ay sinabi nito na ang pabuya ay inihandog patay sa paniniwalang hindi sapat ang paglalabas ng Statement of Condemnation at mas kailangan kumilos para makamit ang hustisya. At ipakinggan si Attorney Michelle Mendez Palmares, ang presidente ng IBP Cebu City Chapter. Meron po kaming ibibigay na 50,000 na reward to anyone who can give information that will lead to the arrest of the shooter and the people who may be behind this attack on Attorney Karen, and na-appeal kasama yung 19-year-old niya na anak. And the reason that we are doing this po is because we believe na a statement of condemnation or statement that we are against this attack is not sufficient. Kailangan that we do something that is a call to action sa mga tao na concerned, responsible, peace-loving citizens na tulungan po kami para malaman kung sino po ang gumawa nito, para atin po silang bring to court and bring to justice. Especially, as you mentioned, this is the Rule of Law Month. We should work to abide with the rule of law. Gipahayag ni Attorney Michelle Mendez Palmares, aga presidente ng IBP Cebu City Chapter. Aktibong lalahok ng pagsisiyasat ang mga miyembro ng Security Committee na gagawin ng law enforcement authorities. Naglalaman din ng stable o nalalaman din na stable na si Attorney Karen Kenyanola Gonzales, nanawagan ito ng agarang hustisya laban sa lahat ng nananakit at nagkasisira ng ikabubuti ng lahat, at hinimok ang publiko na magtulungan sa para protektahan ang karapatan ng bawat tao at yakin ang kaligtasan ng komunidad. Live mula dito sa Cebu, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Carlos Sepulveda. Para sa Bombo Network News, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Mariing tinulig sa ngayon ni US President Joe Biden si dating Pangulong Donald Trump at mga supporters nito na binansagan niyang mga ekstremistang grupo. Nagbabala si Biden na matindi umano ang layunin ni Trump at ang kanyang mga supporters na nagdudulot ng panganib sa demokrasya ng Estados Unidos. Tinukoy din ni President Biden ang mga kapanalig ni Trump maging ang mga nasa Republican na kaaway ng demokrasya ng Amerika. Nangangamba ang Pangulo ng Amerika sa mga Republicans na takot daw kay Trump kaya yumakap na rin ang mga ito sa Make America Great Again o MAGA. Narito ang naging pahayag ni US President Joe Biden. We do not encourage violence. We are still an America that believes in honesty and decency and respect for others. Patriotism, liberty, justice for all, hope, possibilities. We are still at our core a democracy. And yet, history tells us the blind loyalty to a single leader and a willingness to engage in political violence is fatal to democracy. For a long time, we've told ourselves that American democracy is guaranteed, but it's not. We have to defend it, protect it, stand up for it, each and every one of us. That's why tonight I'm asking our nation to come together, unite behind the single purpose of defending our democracy. Yan ang bahagi ng pahayag ni US President Joe Biden. Bombo Sports News. Inulantang ngayon ng Cleveland Cavaliers ang mundo ng NBA matapos na kunin nila itong sa pamamagitan ng trade ang Utah Jazz guard na si Donovan Mitchell. Mapupunta na sa kanila ang 3-time All-Star guard kapalit naman ng malaki ring package na kinapapalooban ng mga future draft picks at mga batang players. Bilang kapalit matapos na pakawalan ng Jazz, si Mitchell ay makukuha naman nila mula sa Cleveland sina Ochai Agbaji, ang number 14 pick sa 2012 draft, maging itong si Colin Sexton via sign and trade at Lauri Markkanen, maging ang first round pick ng Cavaliers sa taong 2025, 2027 at 2029 at mga pick swaps sa 2026 at 2028 ay kanilang binitawan. Samantalang bagong team ni Mitchell, itong 26 years old na next week po yan ay makakasama na niya itong Cavs sang bahagi ng 2022 All-Star Team. Itong 23 or 22 years old lamang na si Darius Garland at 24 years old na si Jarrett Allen. Habang si Mobley naman ay nagtapos bilang second sa botohan ng Rookie of the Year voting. Noon lamang po yan huling season ng NBA. Mga kabombo ka Star Nation, ngayong Christmas season, hindi mawawalang pagbibigay ng regalo para sa mga mahal natin sa buhay. Pero tandaan natin na it is not how much we give, but it is how much love we put into giving. Para sa ating Christmas countdown, 114 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabayanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. 33 minutos na kiligad sa tag ng alas 12. Bago lang nyo nabatian ng Bumbo News Center para sa ito na Bumbo Network News. Sa ito na pagbalik banwa, kaupo natin ang General Manager sa Bacolod City Water District. Ibalo natin kung anong mga complaint, mostly anong mga reklamo ang ginapadangat sa ilang opisina kay suno sa report sa nagligad nga mga around 200 complaints ang gin-forward sa Office of the City Mayor dito sa Basiwa kag ato naman sa opisina ni General Manager Mona Dia Hardin. Initanan naton pag-istoryahan pagkaligad lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby.
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag! 1,000 pesos. Ikalawang hatag! 2,000 pesos. Ikatatlong hatag! 3,000 pesos. Ikaapat na 4,000 hatag! pesos. Ikalimang hatag! 5,000. Ako si Rubini Binyas, taga Barangay Kabog, Bacolod. Ako nagdaog sang 5,000 pesos plus 1,000 gipak sa week 4 station draw sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Madamong gid nga salamat. Madugang ko bakal sa akon baligya sa Tiangge ang nadagaan ko. Inta na kamo para kamo man sa dason magdaog. Basta Radyo Bombo number 1 Star FM is all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang Bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natalana sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate health.
Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto 12 minutos ang nabilin kamagadangat kita sa tag na ngalauna. This time mga kabyanan pamangkuton nato abi si Basiwa General Manager Munadia Hardin kung ano nga mga complaint ang most common abing reklamo nga ginapadangat sa iyang opisina. Gikan sa opisina sang City Mayor, padulong sa opisina sang General Manager sang Bacolod City Water District. Mga around 200 complaints. Mga kabyanan gin-forward sa Basiwa. Ti bisan hindi paguro nato ni mabatian sa kay Ma'am Munadia Hardin kung ano ang ini nga mga complaint. Sigurado kita nga ini nga reklamo may kantanan ni sa supply sang tubig mo. Ang kadamuon sang supply sang tubig o kung ang ining tayuyon nga supply sang tubig nga ginakinanglan sang mga katawhan. Kaya ang ining may ara man kung isa gatubod nga tubig pero lubog man. Daw nga do hindi mo maintindihan kung kape o ni kung tsaa. Gining tubig nga naga tubod gikan sa aton nga gripo. So this time no ibalo nato nabi sa kay Ma'am Munadia Hardin kung ano ini nga mga reklamo kag kung ano na ang mga plano sini sa nga Bacolod City Water District. Sa nagligad gin-interview ko ang general chairman sa nga board pagkabilang sa nga Murcia Water District kag na-confirm nga may alas lang sang sufficiente nga tubig nga isupply kasupol kaso nga mamaterialize ang ila sini nga kontrata with Basiwa. Ano sa piyagaling niya si ang general manager sa nga Basiwa Munadia Hardin. Ma'am, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Daniel, mayong hapon sa tanan nga nagapamati sa imo nga programa. Although hambalan mo lang ko kung medyo hindi mabatian mayo ang akon nga tingog ha kay daw kalaway sang aton di nga signal. Okay, okay lang ma'am, no? Masyado ka klaro ang ibong nga audio subong. Daw mayuman kay daw nami ang signal sa subong yang adlaw. Ma'am, bilang confirmation lang na forward na gid man sa imong opisina ang ining mga complaint nga ginpadangat sa opisina sa City Mayor. Yes, oo. Asang nagligad nga si Mana Wednesday, ara kita sa Manila on official business. Naginhatag sa aton ni Attorney Chu, ang Secretary to the Mayor, ang 201 respondents nga nahatag no through sa kay Mayor nga QR code. So immediately mas kinuway kita gin forward naton ina sa aton nga partner Prime Water because they're doing the operation. Sang Monday, sang sinilanggit nga Monday, nahatag na naton no naka-reply na kita sa opisina ni Attorney Chu sang action taken. Okay. So bali mga 200 ka complaints ini. Mostly ano nga nature sang complaint ang ginpadangat ma'am sa opisina ni Mayor? Oo. So far sa 201 nga ginhatag may mga 40 ito nga nakita sa ating partner nga si Prime medyo nagduduloble no. So nevertheless most ng aton nga mga complaints lubog tubig, icy ang tubig, wala kulang tubig. So dito naga-tiyog-tiyog man and which kami man Bombo Daniel inaako man namon nga hindi man tanan no sa aton nga mga concessionaires maayo ang aton nga serbisyo that is because may kakulangan pagidman kita so far subong. So we acknowledge also the effort of the City Mayor para mag-reach out sila sa mga hindi man namon malambot. Pero ang ini nga mga complaint bisan wala pa ni ginpagi sa City Mayor kag pakanto sa inyo naibaluan nyo na niya nga mo giniya nga may mga complaint na niya nga daan nga ginpadangat sa inyong opisina. Yes, Bombo Daniel. Even sa imo nga sa interview mo dira sa akon sang nagtigad, kinakumpirmar ko gid man
nga may mga problema kita no. Ang aton nga una nga problema kulang ang aton nga source. Aha. Ang tubig, ikaduwa nato nga problema turbidity ang muna nga ng IC ang tubig sa ikatatlo damo aton customer complaint that is the result sa aton kakulangan man sang tubig no. So ginaako ni namon kag that is why tungod sa na-identify naton ini nga problema sang pagpungko naton as general manager sang Basiwa, amo ni dayon ng aton naging tagaan gintutukan naton and nang nalipay man ako nga medyo tasig-tasig ang aton nga lakat subong, we are now on the process of signing the MOA with Murcia Water District nga makahatag sa aton sa sufficient nga tubig. So far, ang review nga ginpadangat naton sa Office of the Government Corporate Council kay gobyerno kita, Water District, hindi kita makapirma kontrata mintas santo nga hindi ini na review sa OGCC, inughatag na sa aton either siningang adlaw or early next week. So Okay. kung mag-abot ina, makapirmahanay na kami. We can already count, no, start counting the 7 months. Naging pangako man sa aton sang Murcia nga makadeliver na sila sang 50 mLP sa aton nga tubig. Aha. Okay. So pero initanan ang ining mga transaksyon ninyo sa Bacolod City Water District, Prime Water and Murcia, hindi ba daw dugay na ning negotiation? May mga negosasyon kita sang nagligad, although sa nahibaluan sang tagpalamatik naton Bombo Daniel, may ara kita nga bulk water gitman niya sa Murcia o galing Jutay lang 4 million liters lang. So may mga ara na negosasyon ini sa ila na medyo na finalize na lang sang sini nga mga binulan. So pagpungko naton do medyo amo nang aton gintutukan kag do medyo ara na kita subong lapit na lang gid kami makamuwa sa ini. 50 million liters ina Bombo Daniel. Pila 50 million liters? 50. Oo, ang aton subong nga kakulangon sang tubig is 15. So tagaan kita nila 50 so mga 35 milyones ka litro na tubig kada adlaw nga may sobra pa kita para nga ihatag sa mga kulang-kulang sa pagid nga mga areas na dapat natin matagaan sa tubig. So amo okay. lang ako Do amo man ang kundan sa interview ko sa kay Mr. Alcantara, nga chairman sa board sa Murcia Water District. Actually na-interview ko sa kagapon balato. Ginambal niya nga sufficiente kayo ang tubig sang banwa sa Murcia kag damos la sang source sang tubig nga may kapasidad gid sila mag-supply sang tanan nga kinahanglanon nga tubig para sa Bacolod sa siyudad sa Bacolod nga under abi sa Bacolod City Water District. So kung mag-amo ning istorya, madali na lang nga mga tinion kag masulbar na ang problema sa kakulang sa tubig sa Bacolod. Oo. Yes, Bombo Daniel. Exactly, no. Very lucky si Murcia, damo-damo sila. Ang gamito nato niya, Bombo Daniel, is no longer deep well, ha. Ang gamito nato niya is surface water which is environmentally friendly, gitsaya. Amula na, Bombo Daniel, being the pag-o nga manager sang Basiwa, ako nagapangayo gid, no, sang pasensya, sang pag-insyende sa aton nga mga konsumidores nga medyo kadamo sang aton nga mga complaint subong, pero on our part sa aton di sa Basiwa kay kami magyapon niya ang water district nga maskin ara sa operation ni Prime ginaako gid na gyapon namon ang responsibilidad kay amon din gid gyapon responsibilidad ang pag-deliver sang tubig, no. Ang water district sang Bacolod City is still with Basiwa. Nagapangayo lang gid ako, Bombo Daniel, sang pag-insyende lang gid. It's just a matter of months, 7 months nga makapirmahanay kami ni Murcia, may medyo sufficient nga tubig kita. Although si Prime Water, wala man nagapabaya, Bombo Daniel. May ara man sila nga mga plano, tangan man sa ilang kaugalingon, yung water treatment plant, na may mga ara na gani sila, yung mga licenses mga ginapangkuha. So, ang pag-start up lang gid ni Bombo Daniel, start up lang gid ang kinahanglan namon. And nagapangayo gid kami, ako bilang general manager o pud ang akon man board of directors. Pasensya anay, pag-insyende lang anay kay may ginahimo kami may aksyon kami nga ginahimo para nga mag-ayo ang amon nga serbisyo sa Bacolod City. Ang ining pag-forward ninyo sa pagpa-review ni sa OGCC, ma'am, sang san o pani?
Sang nagligad lang gid ina mga 2 weeks ago lang gid Bombo Daniel. Oo. 21 days dapat ang review sa OGCC, and really very happy nga medyo less than 21 days ang nahatag nga magmaanggin pangako man sa aton sa OGCC nga ihatag ang review. Hindi man namon mapirmahan ang kontrata, mentras tanto hindi ini siya na review ni Office of the Government Corporate Council. So sa aton tagpalamati nahitso na namon ang aton nga negosasyon with the Murcia Water District, ang mga terms no, kung matapos ang review pwede ginaton mahambal na sa aton nga tagpalamati. So one thing is for sure, basic next week magagawa na ang review and we can already proceed with the signing, Bombo Daniel. Pero apisar pa nga may suficiente nga supply sa tubig or suficiente ang tubig i-supply sa Murcia Water District sa sa Basiwa Prime Water. Hindi ba lang may arapat nagyapon existing nga mga deep wells nga padayon nga nagasuyop tubig? May ara gid Bombo Daniel. Amo na ginahambal naton sa aton tagpalamati kada 75 million liters a day ang ginapagwa sang aton water district. Every day ina siya Bombo Daniel. 75 million liters kada adlaw. Pero kulang ina sa kadakuon sang Bacolod, sa kinahanglan nga tubig sang Bacolod. So amo na nga kinahanglan gid naton nga dugangan, and we are lucky nga ara si Murcia Water District. Pero wa isang hindi ayan nga nagakinanglan na nga kung may sufficiente naman lang nga supply sa tubig. Basig mapahaganagan ta na ang paggamit sang deep well, ma'am? Yes. Amo ginang aton subo nga in fact no, inpauntat naton gani ang pag-dig sang mga deep wells kay hindi na siya naton, it's not anymore acceptable sa sinibala naton nga panahon. Ang aton ginatan-aw is pwede na naton mapa-retire kung sufficiente ang tubig, pwede na naton mapa-retire ang iba naton nga mga deep wells. Those are aging deep wells already kag business cost, business wise nang dako na ng iya nga operating cost, no? So pwede gina nato na pa-retire ang ina nga mga deep wells Bombo Daniel. Pero ang aton nga surface water nga halin sa din ganina may ara pat halin sa Granada, Langila, no? Yes, may ara kita spring water sources, no? May spring water sources kita sa puro-puro kag nalipat ako sa basta dira sa may puro-puro na yon. May ara kita dira yang duwa ka spring water sources kag ining aton nga Bacolod bulk water nga nagagamit man sa surface water sa Ngalan River ara pagigihapon nga Bombo Daniel. And of course ang aton nga ginakuha sa Murcia nga 4 million liters a day. Ang ining pag-supply sa Murcia Water District, hindi nagakulugan ayhan nga basi magsaka ang rate naton per cubic meter. Ang Bombo Per cubic, Daniel, speaking of rate, ang rate naton may increase gid man nga ara sa aton joint venture agreement. So may ara gid na iya, regardless of may kuan kita sa ibang nga source sa Murcia o kung gigisin o may ara gid kita ya nga magsaka ang aton rate kay mga 2,000 pa iniya waay na ini nagsaka ang aton rate. But then it will also be determined still by the board of directors of Basiwa, and we will recommend the increase, no, pero ipabalo naton sa atong tagpalamati nga part ng joint venture agreement naton ay may ara nga naga-corresponding increase sa aton nga water rate ang aton nga joint venture. Okay. Sige, anyway, mas kung ako'y papiliin siguro, okay lang na magmalmal ang balayran ko sa tubig nga may tayo yun nga supply kaysa barato nga wala ka man sa kuhaan nga tubig. Precisely, Bombo Daniel. Pero istoryahan ta ina kung maayo na ang aton nga tubig, kung maayo na ang aton nga serbisyo. Pero for the meantime, amo na bala Bombo Daniel, why man kita nagatulog sa aton nga obra, nagasigi-sigi kita sang pangita sang paagi nga mag-ayo ang aton nga serbisyo. It's just that certificate ako sang Bacolod and precisely nga nag-joint venture kita para mag-ayo ang aton nga serbisyo. So kung mag-amo sila nga ma-materialize, ma-consummate ang ining ginaplano, ining MOA or contract pirmahan, mahimo nga i-disregard na lang yung plano nga mag-invite kita sa mga bulk water supplier nga mag-put up man sa ila sini nga water facility, abi nga mag-supply sa tubig sa aton?
Hindi ako maghambal sang patapos Bombo Daniel because the need, ang kinahanglanon sang pakulod nun, sang tubig is never ending. Oo. Makita naton subong mo ay pa sang establishment, dugay-dugay man nagtindog na, dugay-dugay may subdivision na, dugay-dugay may mga malls na. So this is ang pagkulang, ang pagkinahanglanon sang tubig is never ending siya para sa ako, no, grabe ang demand. So PMLD is the PMLD Bombo Daniel, we still need more, no? So ano na nga nagasigi man kita subong plano upod sang aton nga partner kung matapos na ini what next, ano naman daso nga source naton kag ginatan-aw taman ang demand sang Bacolod. So hindi gid patapos Bombo Daniel, madamo pa ang kinahanglan naton nga tubig diri sa Bacolod. Okay, sige. So, ma-update kami liwat sa ibo, mama ko kami sa update kung sa tion nga ano tawag sini na aprubahan na or na yes, na himuan abi sang signal sang OGCC ang pagpirma abi sang MOA with Murcia Water District, ma'am. Yes, obligasyon ginamon Bombo Daniel nga ipabalo sa aton nga pagpalamati nga ara na, no, 7 months na lang maisip kita, may ara naman kita nga source nga dugang para nga mag-augment sang aton nga tubig. And I also thank you and Bombo Radio nga maka-explicar man ang basiwa, no, kag ang prime water sang amon man kakulangan anay sang aton nga serbisyo diri sa aton water district. Okay, salamat gid ma'am kag may hapon sa liwat. Thank you, Bombo Daniel. God bless you. Si Monadia Hardin, ang General Manager sa Basiwa. Di mayo ning development banwa kay daw nag-aprobar na to ang OGCC sa pag-review nila sa MOA kag sa kontrata abi sa kun anong kaundan sa kontrata. Tinakita sang OGCC nga kwan man ini, no? To the advantage sabi sa ang gobyerno kag sa mga pumuluyo amo man na permi amo man na ang dapat nga i-establishar mo nga kinahanglan ang kontrata nga isudlon sa isa ka government owned and controlled corporation mangin advantage makatagsang advantage sa gobyerno kag sa mga pumuluyo. Kung mapirma na ang kontrata banwa, amo to ang ginapayag sang gin-interview naton si Mr. Alcantara, sang Murcia Water District ang chairman sang board nga hambal niya nga kung may ara na kontrata na pirmahan na sunan tanan within 7 months matigayon na yang makasupply sila sang kinahanglan nga tubig mga 50 million liters a day. 50 million liters a day. No? Ang aton nga kakulang sa nga tubig subong, kay kundi may existing lang kita nga daan nga tubig. May ara kita sa buro-buro, may ara man ang bulk water supplier, kay may ara man kita deep well nga nagatrabaho pa subong. Pero ining tubig nga gina-produce, may kabila sa Basiwa, halin sa buro-buro, bulk water kag deep well, mga kulang sa mga around 15 million liters a day. Amo na ang rason kung nga ang wala si may katubod nga tubig sa pila ka mga gripo sa aton mga puluyan kay kung kwan pa malubog pa ang tubig. 15 million liters a day ang aton nga kulang. So sa 15 million liters a day nga kulang, nagkontrata kita sa Murcia Water District ang although nga wala pa man gid maitso ang kontrata, pero ang pinaka latest nga negotiation dito is mag-provide ang Murcia Water District sa mga 50 million liters a day sa tubig pareha sa Bacolod. Pero ang kinahanglan natin is 15 million liters a day lang para makakupapantanan. So may ara gani nga sobra pa kung aton gingalan taon, may mga 35 million liters a day pa nga sobra kung i-supply sang Murcia Water District ang 50 million liters a day nga tubig. So, supisinte katama, diba hulaton naton tanaw naton, kung matigayon na, kay mahitso ng kontrata between Murcia Water District and Basiwa Prime Water, kag hulaton naton, isipon naman naton ang 7 months,
Hindi na lang abi pag-i-include ang bulan sumong September. So, good kita abi sa bulan sa October, November, December, January, February, March, April. By April, basi maka-angko na sang tayuyon nga supply sang tubig ang mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod. 8 minutos sa Banwa, nakaligad sa Tagnang Ilauna, diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan, bumbuanay sa Udto. Sa ato na pagbalik, mangin ko po naton si Engineer Ernie Mapa. No, i-try naton kung okay pa nga signal kay kagapon doon alang-alang gid kay amo man ni kagapon galis kay Ma'am Munadia Hardin. Alaw-ilaw ay man to signal niya kagapon. Daw sang gin-try naton nga ma-contact. Pero subong daw nag-okay na. Pero sa ato niya pagbalik, i-try naton ang aton nga provincial engineer nga si Engineer Ernie Mapa. Pagaligag lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Natuntunan na bumbu hanay sa Udto. 13 minutos ang nakaligad sa Tagnang Ilauna. Siling diri sang isa, no? Siling yabumbudan sa amo na kadako nga i-supply sa Murcia. Idehan si Murcia naman ang mawadaan sa tubig. Hindi mawadaan sa tubig ang Murcia kay gin-explicar na kagapon ni Mr. Alcantara. Siling niya nga ang tubig sa Murcia nga ginasupply subong mula sa banwa sa Murcia, lain man ang source sang sa tubig nga i-supply sa Bacolod. Damo sang tubig liyang Murcia. Damo ya sang mga tuburan, nga perti ka mga lagko nga mga tuburan. Spring water niyang i-supply nila. Kag sufficiente katama, no?
agi ilang may ara gani sila tubo nga ginapagwasan na lang nila ginasigisigin lang patubod kay kun ilang nga siradaan ang dako nila nga linya maglulupok ang gagmay nga mga linya sang tubo sa kabaskog sang presyur daw sang tubig. So wala sang dapat nga problemahon amo ning ginpasalig man ni Mr. Alcantara sa nga nagligad nga sa pag-interview naton para sa mga pumuluyo sa Banwa sa Murcia basi gawuri ang mga pumuluyo nga sila naman mawadaan sa tubig. Hindi ko na mawadaan sa tubig kay sufisyente gidya ang tubig sa Banwa sa Murcia. Priority sang prime water ang mga subdivision ni Villar kay subong sige ila pipe laying sa circumferential road pagkadto sa Kabog ay amugali. Perting abilidad do mo na siguro nga ang prime water do maano gid nga makipag pangasawon niya gidya ang kwan ang basiwa kay may lain pagidgali nga katuyuan. Ay oo. Sige siling ni kwan 90 million liters per day ang need sang Bacolod. Hambal ni Mayor Albi 90 million. Ang 90 million ang kinahanglan ang kinahanglan sang Bacolod. Pero 75 million lang ang ma-produce subong no sang basiwa. Amo na gani nga nangayo sang ayuda sa Murcia. Bisan 15 million malang liters a day ang kwan ang kulang sa Bacolod. Tigaling kay ang Murcia ya maalwan, siya imuunta lang 50 million liters a day. Sige. This time magkabiyanan sa piyakalinya si Engineer Ernie Mapa, ang aton nga provincial engineer sa probinsya sang Negros Occidental. Sir, mayong hapon. Hello, sir. Hello. Hello, sir. Mayong hapon. Yes, mayong hapon. Sir, live kasubong batian diri sa Platuntunan Bumbuanay sa Odto kag sa Facebook Live sa Bumbu Radio Bacolod. Kumusta ang aton nga mga infrastructure project diri sa probinsya, sir? Sa sining tuig 2022, ano nga mga nagkalatapos na nga mga infra project, sir? Mayong hapon sa kanan. Nagkakamati sa sining programa. Ang programa ni ng province and there sa kay Governor Lacson this year, nag-allocate siya sa mga road concreting, no? Province-wide. Sa isa ka bridge, overflow mo din convert na to a bridge. So, ang bridge ni siya din convert this year is Isabela, along Isabela Kamangkamang Road. Okay, amo ni siya ang gin-convert sa bridge. Amo ni siya ang overflow song una nga daw na bungkag, sir, no? Ato siya ang laba to, yung isa ang una to siya natapos na to siya. Ini ang isa. Alain man Ang lipot to. Pag manaog mo gid sa from proper San Isabela na going south, going Kamangkamang may ara isa ka overflow bridge na lipot siya. Amo na siya ngayong kita sa buhay nga bago. Okay. So bali wala na sang problema yung mga pumuloy dira sa Kamangkamang Isabela kay ang tanan nila daya nga lagyan nga may overflow. Na imo ana gitay-tay subong. Ano siya? Concrete bridge siya. So do amo ni siguro ang ginambal ni Governor Lacson sa interview ko man disang sa nagligiligan pa sa iya nga at least bisan may project lang ang probinsya nga isa ka bridge kada tuig sa pagtapos guro siya nga termino do halos ang tanan siguro nga bulutangan taytay mabutangan na. Okay, muna iya priority gid. In every year may isa siya ka overflow nga gina-prioritize na pinaka problema gid lang magpabuk ng mga pamilyo. Nga i-convert into permanent bridge. Okay. How about ang aton nga mga farm to market roads, sir? Ano na ka lawig, ano ka laba na ang mga na kuana na pangkayo sang na pangkayo na naton or na simento na?
Sa Subong, nag-appropriate sa ang number ko kanina, no, mga 300 million, I think, na including the booms. More or less siya. More or less lang siya. Okay, kay daw sa nagligad to, daw ginpayag abi ni More or less. Gov Lacson nga daw nugbo naman lang nga mga dalan ang kinanglanon gid nga ma-repair kag posible madala naman na sa daso naman nga tuig nga budget. Oo, kaya gina-prioritize gid na ni Gov ang pinaka-critical lang nga dalan. Oo. Na ma-konkreta siya. Ipauli lang nga like. Pwede ang dalan ng province may criteria talaga. Good, fair, and bad. So, ang pinaka-prioritize ni Gov ang bad sa portion. Ang sa nga portion na sir? Oo. Kaya para lang hindi na mabudlag mag-travel. Aha, okay. Magluwas ang ini nga mga dalan ni nga ginapangkayo kag ang ini nga mga infrastructure projects sa ang budget sini iya lang iya sa probinsya hindi na nasyonal. Province gicha province mo. 20% provincial development fund. Aha. Sa next year sir why pakasang ideya kun pila naman ang budget sa katon nga probinsya para sa mga infrastructure projects? Wala pa na i-determine pa na siya by November pa na i-determine. Oo. Pina-deliberate pa na subong siguro. Ilang ipang-funding para sa proyekto. Pero ikaw bilang provincial engineer, daw ba daw ginakuan ka man sang ano ni tawag sini? Ginakuan ka man abi sang imong nga side kung ano kadako ang kinahanglan nga budget para sa probinsya para sa infrastructure project? Nasabni ako kay Gov sa sa proposal shopping list sa provincial road. Oo. Ang priority bala. So, pag-submit na mo, gina-approve ni Gov kung ano nga dalan. Okay, oo. Pero sa subong may ara ka na sa listahan mo, sir? Sa subong wala pa. Gina-prepare pa na naman subong. Okay, sige. So, pero may enough man siguro kita nga budget, no, para sa next year? I think so. Aha. Magluwas sa sining mga dalan nga ginapakaayo nga gamit ang budget sang probinsya. May mga ginapangkaayo pa nga mga dalan man nga budget halin sa national government. May ara siya. Ang isa ni Isidro Calusong Road and then nasa sa I think LCAP yan sa DLG. Which is 20 million. And then ang water systems ang sa barangay San Pablo sa Manapla. 20 million man. Yan man sa DLG and sa LCAP. And then may tinatagman ang DBM and there's a local government support fund in GISA. 15 million sa Manapla San Pablo Road. And 10 million sa Isabela Kamang Road. Okay, oo. So, butsing ganun nga daw, dako manggali ang nahatag man sa national government. Nga siguro, kung magtayo yun ini nga every year, may aras ang mga dalan nga makaayo, mag-abot ang panahon nga ang mga farm to market roads naton daw maayo na siguro agyan. Maayo gid kaya ang hatag ang ginasabit naman for development for concreting sa national government is prioritizing naman is provincial road. Provincial road. Provincial road siya. Okay, sige. So, pero kumusta ang obrahan na isang aton nga mga kontraktor? Okay man ang assessment ninyo? May arabi naga-siling nga may pila ka mga kontraktor kuno nga daw halin pa masangulo daw mo mga issue nga daw ka mga substandard sa mga obra, sir? Not really, hindi man siya substandard. Hindi may ara nga kontraktor nga dasig mag-obra. May ara mga kontraktor nga pasaway. Nga hinay mag-obra. Ay
hinay mag-obra. So, Ang mga hinay mag-ubra siguro i-blacklist na to. doon mo na siyang isa ka... Sige, sir, salamat gid sa imong oras kag may ngapon sa liwat. Sige. Thank you, man. Thank you, man. Si Engineer Ernie Mapa, nung aton nga provincial engineer, damo magali sa mga ginpang repair nga mga dalan, daw kay ginpang ubra nga mga dalan ang probinsya sa Negros Occidental, kag subuman mga taytay. Maayo to sa kamang-kamang Isabela kay atong taytay gintalakay naton nga issue latong overflow. Kundi na was out to sa sang dugay-dugay na to na was out sa bagyo. Ginbira-birahan naton to di kampanya nga dapat maubrahan gis na taytay kundi natapos na to. Laba to siya na ubrahan to sa lawing nga taytay. Pero may isa pagigili ka overflow nga nubo lang. Nga way tagibalong ginpaubrahan naman gili taytay kag natapos naman. Amo ni sa ginasiling ni Gob sa nagligad sa interview man naton diri nga at least kada tuig kag amo maganing ginabal naton sa gestion naton sa gobernador nga bisan kada tuig may isa ka taytay nga o kun isa ka overflow ma-convert sa isa ka permanent nga bridge ti sa sulod sang 6 ka tuig nga or 9 ka tuig nga pangalagad mo ya bilang gobernador. Kung kada tuig may napaubra kang isa ka taytay, imagine mo na nga 9 ka taytay na paubra mo. Imagine mo na kung nakadamo na. O, amo na nakasimple. Sa isa ka government official, isa ka alkalde or isa ka gobernador, isa ka aton nga chief executive, no? Amo man ni ang dapat nga obrahon siguro kag makita niya sa pumuluyo nga si Mayor Amonio, si Gobernador Lacson, si Mayor Albi, si Mayor sino pa to, si Congressman amo ni iyang napobraho sa sulod sa iya nga siyam ka tuig kapag pungko. O imagine mo na kung ano nga legacy na banwa. Kag hindi man na iya si mo personal nga kwarta naghalin, no? Sa hindi man na sa imo iya nga manggad nagagikan ang pagpobra sa gobyerno man sa pumuluyo man nga da pamatay kung gisa do kabudlay pa sa pila ka mga LGU nga magpaobra kag magpa-improbar sang ilang mga dalan sa mga kabanwanan mas mga alkalde sa banwa syudad. Tiyan mo na himuon nyo kung imo gani banwa gamay nga banwa ti kun gamay nga banwa masin ka gamay ang budget ti gamay man ang kinahanglanon nyo man daw pa rin mo lang nagyapon kung ikaw gobernador. Ti ang bilog yang probinsya, ang imo yang lukduhon da. Ti dako ang budget kinahanglan mo. O kung ikaw mayor sa Kabanwa, ti do ka imposible naman nga hindi kita makatipon sang pundo para nga at least ma-maintain nato mga dalanon dra sa mga kabaranggayan kag mga dalanon yang nagapadulong sa mga kaumhan. O kaya mo lang man yang isa ka bagay nga mga bagay nga mahimo naton nga kung damo kita sa mga infrastructure project siguro nga patindog bisan pagabot sa eleksyon ganin kita mangampanya kita lang yapon butuhon sa mga tawhan pro 27 minutos sa kaligid sa tag ng alauna dili sa tulong pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay sa Udto. This time ko report ni Bumbuan Sindol Sorilla ang CSWDO sa pagpamuno ni Ma'am Pasitero nagpanghatag na sang ayuda assistance sa mga nagkalasunugan dito sa Barangay Villamonte. Di nagkakadapat gid lang, no? Wa isang rason gini makapanghatag ang aton nga DSWD kay may mga ready stocks naman dra nga mga pagkaon kag ibang mga kinahanglanon sa mga pumuluyo sa tion sang kalamidad. Sa tion sang emerhensya, kung may mga evacuation dra, may baha, may bagyo, may sunog. May available na yang inugpanghatag ang aton nga DSWD. No kag ginasiguro na yang ginapanghatag hindi expired. Kaysa nagligad ya may mga iban nga mga lugar nga ang issue dra nagkala-expire na yung mga panghatag. Sigurado yang hindi expired ang panghatag di sa Bacolod. Yari report Bumbuan, please come in. Bombodan, ining mga nagkalasunugan bara sa may diri sa may Barangay Villamonte sa atong syudad sa Bacolod. Suno diri sa kay Ma'am Pasitatero ang DSSD head. Kundi una na ni napangatagan na ni sila Bombodan sang mga 130 individuals no sang mga ano na tawag
inabla Bombodan food packs kag inang hygiene kits, no? So napangataga na ina sila, no? Pero tinibaluan naton mga 14 families amo ni siya ang totally damaged gid. So kung totally damaged ka Bombodan, dapat may ara kapag inaiyasang financial assistance that will be given sang city government. So suno diri sa kay Mampasita pero ginaproseso na ina, no, inang financial assistance nga ina nga ginahatag, no, sang ihatag rather sang city government. So ilagi na tinguan kundi may interview na sila Bombodan kay kahapon ginpapasa na ni sila sa mga supporting documents bala or mga dokumento ning mga nagkasunugan just like ining imo nga barangay certification, sunog bala nga certificate do may ara na sa kwaon na sa Bureau of Fire, mga amo sina Bombodan. Ago din syempre mang ina-document submit nila sa DSSD para nga magapamatuod nga nasunugan sila. Kay kung totally damaged ka 10,000 pesos, kung partially damaged ka 5,000 pesos, kung renter sharer ka it's 3,000 pesos. So amo ina siya Bombodan so amba ni Mampasit most likely sa next week kay Friday naman kita subong Bombodan mo ma-interview sila. So next week mahatag na nila kag matinguan nga mahatag na inang financial assistance kasi sa gobyerno ya Bombodan amo man gid ang proseso, no, masubmit kay gid na siya isang importante mapadasig lang gid nga kay ti ara na sila subong sa Villamonte gym Bombodan pero may ara iba niya ako ara kaya pamilya yang pwede maka-accommodate sa imo amo nang ginakantuan nila pero may mga nabilin pa man nga mga pamilya sa gym. So pamatian naton si DSSD head Mampasita Tero. Sa initial diin ma-identify incident naghatag kita to relief goods kag mga hygiene kit, mga mats, pillows and blankets. So pero we are still processing sang ilang financial assistance. Oo. Again, ma'am, ang financial assistance, how much ni gani? Mangkot sa ako ng secretary ni Mayor, so ang ko amo ng aton nga standard if it's totally 10,000, partial 5, the same Japon. Sharer and renter 3,000. Puro man to totally aton to nga 14 ka houses naton. So totally so tag 10,000 and tag 3,000 ang other families nga sharer. So ma'am, when are they going to receive some more or less mga fast track namon kay they have to provide supporting documents. Kapon na kami nag-interview. Subong kano tapuson nila, we will start processing today. And then probably by next week tingaon para madasig. Ma'am, magkambal ka supporting documents. Ano na siya, ma'am? Ang fire incident report sa Bureau of Fire. Okay. Tapos certification from the barangay that they are victims of fire. And then may ara kami nga intake sheet, no, daw ginabutangan naman sa ilang mga ngalan. And then ang certificate of eligibility, meaning they're eligible to receive such assistance. Ma'am, yes. Ma'am, ang 14 families, amo man siyang ginhatagan gid naton sang food packs kay hygiene kits. And other families affected. Like, ma'am, sa palibot, nga wala man gid sa na anong No, validate gid namon mostly ang others sini sa 48 families ni. Kundi 14 ang house owners. Ang iban sini are sharer, holders. So minus na dira sa 48 ang 14. The remaining sinada almost pila man 30 plus. Oo. Amo na sila ang aton nga mga sharer. Okay. Ma'am, pila ka individuals more or less? 130 individuals. 130. Okay. Sige. So, ma'am, we are still gather kami pagid sino may buluan nung to give certain like mga clothing nila. Wala gito sila may nabilin. And then other nga mga ulusaro nila like kaldero, mga spoons and forks, mga essential gid na kinanglanon nila as of this time. Diin gid gani sila subong, ma'am? Ato sila sa Villamonte, covered court. Okay. Sige, dira lang sila anay, ma'am. 18 families ang arada. Kagang iban outside evac na.
Kadto sa mga paryente nila or sa kundi sa Okay. mga balay nga gusto nila. Bumbuan. So, Bombodan, no, nabatian naton si DSSD head, Ma'am Pasicatero, no. So mo na importante mabaton manigilayon sang sining mga pumuluyo ining especially ang 14 families nga nasunugan by next week ang ilang financial assistance para nga makasugod naman sila Bombodan sang bag-o naman kay syempre nagkalaabogid no ang ila iya nga mga panimalay. How's that, Bombodan? Okay, sige. Salamat, Gid, Bumbuan. Bombodan, ining update report nato ni Madulong para sa pagpangaragad sa Bombohanay sa Udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Nabatian mga kabiyan ang report ni Bumbuan Sindol Sorilia. 34 minutos ang nakaligad sa tak ng alauna. Siling sang isa pagidro siya makuha tubig sa Murcia para masalbar ang prime water kay sa contract dapat may dugang na silang source ang well nga gin-drill sa Villa Angela likod NGC. Wala kapasar ang water quality. Wala nang nila ginpaybalo sa tawo sang Bacolod. Alin pa man sang pagsugod-sugod ya ko na ininagi ko ya conforme sining prime water nga ini, no? Ang problema ya sang Basiwa, kakulang na supply sa tubig. Dugay na nagali yang exister na ang Murcia da nga gahulat malang kuhiton. Why nyo ginakuhit ini? Nagsagad pa ya intrang prime water. Why man si may mahimo prime water? Why man si may nahimo nga ano gid ang nahimo nga kaayuhan ba anong improvement abi? Sumugod nga nag-asawahay ang prime water kay ang Basiwa. Amo na yung kabaturan da. 35 minutos sa kaligid sa ng alauna. This time ko report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Ang care unit sang Bureau of Jail Management and Penology Region 6. Wala ko na si may mahimo kundi paiguon ang 70 pesos nga daily budget sa pagkaon sang kada priso. Kada priso mga kabayan, kaya mo nagligad may nag-ilibwal to nga mga priso kay gutom na gid sila. Ang ilagaling nga budget sini, kada isa sila 70 pesos. 70 pesos kada isa. Ang 70 pesos mga kabayan, isa na nakadlaw, pamahaw, panyaga, panyapo na. Ano ang mahimo sang 70 pesos? Kapin pagid ko may ara, way man ta magsiling nga may ara sang cutting. Kung katingan pagid ang budget nila, ti gamay-gamay na gid lang. Pero kung hindi pagkatingan, mapaigo-igo kung gusto paiguon. Kaya sa 70 pesos, kada adlaw, buhinan mo na bugas kay sudaan, hindi alang-alang, isang ka kilo ang makaon sa isa ka priso kada adlaw. Hindi man. Kuan gid, ining makaigo siya, galing kay, makaigo sa pamaw, panyaga, panyapon, o galing, ang ekspektado mo draya nga hindi lang galing supisinte gid nga pagkaon pero may makaon. Tiyan mo na galing amo na ang kuan amo na nga dapat sa aton nga mga kuturan nga ari pa sa guwa nga wala sa sulod sa prisuhan hindi kita maghimo sang krimen kay nga sa pagkapait kun ara kita sa sulod sa prisuhan. Yari ang report Bombo Cherry Grace Santillan. Please come in. Yes, Bombodan, no? 70 pesos pang adlaw-adlaw nga budget para sa basic provisions ang pagkaon para sa tagsa-tagsa sa mga person deprived of liberty o kung PDL na ginhatag o kung ginalokar sa national government. Suno kay Attorney Jairus Anthony Duhilio, spokesperson sa BGMT Region 6, ini ang budget nga gihatag sa ato national government sa taga-isa ka mga inmate. So imagine Bombodan, no? 70 pesos taga-adlaw, so bali masobra 20 pesos lamang ang budget taga-kaon sa 3 ka beses nga kaon taga-adlaw. Kag ang aton nga mga care unit sa BGMP Region 6, wala sing mahimo kundi paiguon ang ina nga budget sa pang-adlaw-adlaw nga kaon. Mayo lang Bombodan kung hindi ka gutom permi o kung pida ka kay mapaigo pa ini siguro, pero kung dako-dako kakaon kag wala kagid siyang may mahimo Bombodan. Ako dako kakaon pag mayon mong kaon mo
Gani man bumbudan. So bumbudan yari ba na pamatian nato ng pahayag gikan kay Attorney Jairus Anthony Dohilio. Bumbo Che, no? Yes, Ang bumbudan. isa pa gid sa dapat nga himuon siguro, no? Sa kato niya nga mga kulturan nga ari pa di sagwa, hindi lang gid maghimo sang krimen kay kung maghimo ka sang krimen kay ara ka sa prisuhan, masyado ka pait ang sitwasyon. Kaya mo nang Sakto, mo, bumbudan. may lang kung gamay imo kaon kung pida ka. Pero kung dako imo yang kaon, hindi gid na makaigo ang ining budget nga 70 pesos sa kada adlaw. Kay imagine mo na ang imo gani nga pagka magkaon ka gani 70 pesos mo. Dahot-hawot pa na nga sa isa lang kakaon. Dili sa guwayan pa yan nga 70 pesos. Bilog na ng adlaw pamahaw panyaga panyapon. Kung katingan pagid ang ila sini nga budget, nagamay pagid. Kay kung ang 70 pesos kung paiguon pwede man makaigo. Kay ang halimbawa ang imo da nga kuwaon mo da sa 70 pesos para sa budget sa bugas, mga 20 pesos abi budget para sa bugas. Kay hindi man gid isa ka kilo nang imo makaon mo. Ang bugas na nila ginabakal, hindi man gani na malahalon nga bugas. If rice man gani guro dang ara dang ginabakal nila. Di butang tabi budget sa bugas is 20 pesos kada isa sa isa kadlaw. Di may ara sa 60 pesos nga bilin para sa sudan. Di kay tingob ba na ang pagluto? O tingob ba na ang pagluto sa isda da? Di may ara gid guro sa tag isa kaywa ang isda nga makaon. Plus, depende sa nagaluto da, lutuan sila da sang tinulang isda nga may dahon sang tinangkong. Bastante naman na guro higop sa bahaw. Sakto gid bumbudan. Utan-utan lang sila bumbudan na. Ay, utan-utan lang eh. Ay kapait nga pag mo na gani nga sa kanta nga provincial jail. Kabati ka na sa kanta nga provincial jail, Bumbuche? Wala pa bumbudan or nalipat lang ko sang lyrics bumbudan? Ano lang niya? Masubo matuod kundili ang ngayan. Provincial jail lang akong ginsudlan. Kabati ka na? Wala gid to. Wala gid sakto bumbudan. Pabati ang karon. Kaya pangitao ko di ang kanta nga provincial jail. Sige pa matian nato abi ang imong interview, Bumbuche. Sige, bumbudan pamatayan natin si Attorney Jairus Anthony Dohilio. Okay, daligid lang. So far as ang budget for basic provision sa food sa aton mga PDLs or subsistence allowance, may gina-allocate ang aton national government para sa ila 70 pesos per day. That includes sa rice kag sa ilang sudan. So, bali, per person, attorney, wala ka mo galuto nga tingob? Ginaluto man sa tingob, oo. So, bali, ano inyo nga, ang allocation niya is, for purposes of computation, amo na siya 70 per day. For 3 meals in a day. So, bali, taga-meal, attorney, mga 20 pesos plus? Yes, oo. So, mga, ano na ang mga makaigo sa amo na nga budget per day, attorney? So, depende sa aton food service supervisor. So, we have the submit kita ang every unit may ginasubmit na nga weekly menu. So, posted na sa aton mga facility and then amo na siya depende sa gina-program sa aton food service supervisor kung paano niya na ipapaigo. So, yes, attorney? Hello. So, anong mambal mo, attorney, about sa natabo sa Iloilo, yung attorney, nga nagprotesta ang mga inmates nga gutom ko na sila, attorney? So far, amo na ang ginahulat pa nato ng comes investigation, no? But so far, although amo na ang ilang ginasinggitan dito during the noise parades, but we are looking into something nag-trigger sining incident, no? And for a fact,
nga nakatiner sila tunga sa adlaw so more than half a day sa ibabaw sang bubong sa ilalom sang nagatali-init. Don't believe na may tao nga gutom nga makatiner sang amo to ka gawig nga inuras sa ibabaw sang bubong, no? Nakasinggitan siyang bilog na adlaw dito. Although on the surface, amo na ang issue nga ginaraise nila, and in fact, hindi lang amo ng issue, damo sila sa mga ginaraise nga mga issues and concerns that will reveal the true intentions, no, sa aton nga mga PGL. But we are not discounting ang ina nga issue sa pagkaon, but we are digging out the real intention, no, sa mga PDL naton. So, attorney, paano naton ma-assure nga hindi na iya matabo sa aton mga inmates diri sa Region 6, attorney? Sa Negros Occidental? Yes, attorney. The regional director has already, our regional director, Jail Chief Superintendent Pascal Tangeres, has already directed ang tanan naton nga mga wardens to ensure the proper provision sa basic needs, especially sa food sa aton nga mga PDL, and to ensure na masunod ang weekly menu nga presented or submitted by the respective units sa aton nga regional office. So, kamusta niya, attorney, ang feedback para sa aton mga inmates, attorney, regarding sila nga budget? Ang feedback, actually, kabalo naman ina sila kanan, no, regarding sila. So, wala man mahimo ang aton mga jail kundi paiguo, no, especially sa kamahalon man sa mga balaklon, kamahalon sa bugas. At we have no other choice but kundi paiguon ang muna na pundo para sa ila pagkaon. We are assuring the public, no, nga ang aton Regional Jail Bureau is taking all the steps, no, nga ma-improve naton ang aton nga servisyo sa aton mga tigil, especially in terms of food provision. And all that we are doing actually is for the benefit and welfare sang aton nga mga PDL. And all the programs of the Jail Bureau are aimed at improving the welfare. Okay. Bumbuche. So, Bomboda, na Pero mas mayo na lang halikawan natin maghimo sang krimen kaysa sa nga magutman nato sa sulod ya. Amo gani, hambal niya. Yati kung gutom sila nga ang naka-sustainer sila iya tunga sa adlaw nga to si babaw sa bubong sa tagiti sa init. Pero suliyo naman nato nabing pamangkot. Kung way ni matabong nga ginagutom sila, kag tudtuding ilang ang ilabi nga singgitan nga ginagutom giman sila. Kung hindi niya bituod, ma-sustainer ka natin sa bubong tunga sa adlaw nga magpainit ka dra. Amo man lang pamangkot da suliyo naton kay ang hambal niya. Di kung gutom gid sila nga nakasustainer sila nga kwan, nakasustainer sila magsaka to kag tunga sa adlaw nga nagapainit to sa bubong. Ti ang pamangkot naman ti kung hindi na yan tuod, masaka to sila sa bubong nga magpainit nga, hindi man lang tuod. Ay tuod sila dra. Ginagutom sila eh. Kay basi may cutting man sila budget nga tag 70 pesos ang kada adlaw. Kaya ang si Tinta, mapaigo na siya, Bumbuche, kay tingob man niya pagkuhan mo, tingob man niya ang pagluto sila, tingob man ang pagpangumpra. Butsi nga ron, halimbawa, isa kasako nga bugas, ang isa kasako nga bugas, good, kung halimbawa, isa kasako nga bugas, isa kapag tigang, sa kabilugan naman ang butang tabi, isa kagatos, kung dua kagatos ka priso naman ang mapakaon sina. Kung dua kagatos ka priso ang pakaunon mo, kuhaan mo sa tag pulo-pulo ka pisos nga amot para sa bugas. Supisyente naman ibakal sa kasako nga bugas. Ti may bilin pa siya nga 60 pesos. Ang 60 pesos, itingbo na nila amot-amot. Bakal sa isda o kung karni dira kag panakot. Supisyente naman katama nga may tag isla sa kagulot nga karni siguro nga makaon o kung masudan nila sa sulod sa tatlo kakaunan na Bumbo Che. Yes, Bombobanda, no? Mas mayo gid nga matunaan gid nila o kung maplanuhan gid mayo nila ang mga pagkaon sa inmate. Kaling kay dugay na nayang isyo,
nga may mga tukob, may mga bakunawa nga nagatukob sa pundo. Amo na nang isyu dira nga amo nang ginalalainan mga nagalalain man ang mga PDL kay namutikan nila nga daw may nagatukob pagid sa gamay nga pundo. Kay kung wala si may nagatukob na dira, mapaigo na siya, Bumbuche. Yes, Bombodan. Alam mo naguro sa observation sa aton mga inmate, Bombodan, no? Amo gid gani. Sige, salamat gid. Yes, Bombodan. Ini ang brita gikan sa patrol. Ako si Bomboche Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bumbo. Salamat gid, Bumbo Cherry Grace Santillan. Imagine nyo na banwa, 70 pesos i-kuan dabi, i-multiply nyo dabi. 70 pesos times 1,000. 70,000 man. 70 pesos times 1,000, 70,000 no? 70,000 pesos kada adlaw ang budget sa isa ka libo ka mga priso. Di 70,000 pesos nga ibakal mo pagkaon sa isa ka libo nga ibakal mo sang lulutuon. Kay may kung catering, kay mahal gimang kung catering. Kay maginansya pa yung caterer mo. Ang mga nagaluto nga nag-i-incharge sa pagluto, hindi nyo na lang paginansyahi. Total may sweldo man kamo sa gobyerno. Kung pila ang budget, amo ginang budget lang ang lutuan nyo, tanaw ta kung hindi makaigo na. Isa ka libo ka priso, si Tintamil ang iyang budget kada adlaw. Dako naman ang 70,000, pila na kasako nga bugas ang pila kasako nga bugas sino magka-compute da, pila kasako nga bugas ang makonsume sa isa ka libo ka tawo sa 3 ka kaunan. Sabi, ti pila kasako na nga bugas ang baklon sa isa ka adlaw. Ti kon si Tintamil ang budget, si Tintamil ang budget na banwa. Damo naman ang sinakos ang bugas siguro ang bakal sinada. Kagya pila naman ay kakilo nga baboy ang pwede mabakal. Isa kakilo nga baboy, pila naman na kahiwa. O depende sa pagluto na. Butangan mo dabi kung daw ka pigado gid, butangan sang ginagmay nga hiwa sang baboy. Isipon na 1,000 kahiwa sang baboy. O ilakot sa kuanabi, ilakot sa sutanghon, butangan ripulyo, butangan sang jutay nga carrots da. Sa butangan sang sabaw. Imagine mo na may sudan na nga manamit-namit ang priso. Galing kayo mga nagkakatabo, di ko ano-ano man lang yung lutuon dira. Ang 70,000, pasin mo na lang 35,000 blaw. Kada lang budget. Hindi malisyoso lang nga paminsaron ha, pero basib la. Amo na nga daw kabudlay gid piguon kag gamay na lang pa kalanon sa mga PDL. Hindi man kita makasiling kay makahusga banwa nga sala nyo na kay nagimo kamo sang krimen. Kay hindi tanan nga mga PDL, hindi tanan nga mga person deprived of liberty, yung mga inmates nga ara na sa sulod sa prisuhan, nakakomiter sang sala, nakakomiter sang krimen. May aradra nga basi na pasibangdan lang. That's why kadamo na nagkakalatabo nga madugay na sa nagtinir sa prisuhan, igo katapusan pag papanaog sang sentensya sang husgado. Kuan gali siya inosente siya. Pero nagserbisyo na sa nagsulod na sa prisuhan, sa sulod sa napulo ka tuig. Kaya natpulo ka tuig kay na desisyonan niya kaso nga igo katapusan inosente gali. May araw man nga nakakomiter giman sang krimen, pero tungod nga may nag-trigger man nga makakomiter sa sang krimen. Halimbawa, nagdipinsa sa iya kugalingon, nagdipinsa sa iyang pamilya, nakahimo siya nakapatay sa santawo, sa pagdipinsa sa iyang panimalay. Nga raman nagkalapriso man. So, hindi tanan niya nga mga PDL, makasiling kita nga, marisin nyo na kay naghimo ka mo sang krimen. Kay hindi tanan nakahimo ka na sang krimen. Pero sa mga tunto kaya nga hungod sa buot nga nagimo sang krimen, makasiling kita nga, ati, merisin nyo na. Nagimo ko mo sang krimen, kag, di kundi, arak ka mo sa sulod sa prisuhan. Sa mga tao, yang mga kriminal gidya nga, utok kriminal gidya nga, nagimo gidya sang krimen, hungod gidya sa buot. Para abi sa mga rapist karon nga sa prisuhan. Ti hungod na gidya sa buot yang nga,
nga naghimo kay sang krimen, gusto mo ginaya nga maghimo kay sang krimen. Di ko niya suffer ka sa prisuhan, pero may iba niya nga na salaan lang, ginpatuan, aras sa sulod sa prisuhan, o nakahimo sa sang krimen sa pagdipinsa sa iya nga panimalay, nga sa sulod sa prisuhan. Or may nag-intimidar sa iya, may kung ano-ano nga mga sirkumstansya nga why naton maintindihan nga kung nga nakakomitir sa sang krimen, amo na makasiling kita yang tino ka unfair man na, no? Nga da makasiling kita nga kaluluoy gi sila tuod. So sa mga sa aton nga jail, no, sa mga naga-in charge sa mga pagluto, pagpangumpra naga-in charge sa budget, kung maluoy kamo, hindi nyo na pagkatingi, hindi nyo na pagbuhini ang ilang budget, 70 pesos na nakadadlaw, buhinan nyo pa 35, buhinan nyo pa 20 pesos mo, di ora-ora na ginaya nga. Ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa platuntunan bumbuanay sa udto. Of the naman kita sa Lunes, upod sa inyo anchorman. Pero antes sina banwa, dito lang kumalipat sa aton nga antes kita magtako banwa, ari kita aday sa aton nga Christmas countdown. Pila na lang kadlaw kag ang aton ginahulat kag Christmas na banwa, no? Sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it. 114 na lang ka adlaw ang nabilin. Kag Christmas na. Merry Christmas, no? Una ko greet sa inyo, Merry Christmas. Okay, sige, wala na kita sa oras sa aton na pagpangalagad sa platuntunan bumbuanay sa udto. Updan na kita sa Lunes upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Leccionis para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox.
Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sini mga suki. Sa mga nakatune na dira karon no, sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo. 630 kHz, no? Sa malabutan sa aton si Pagwaragwag, hello, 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 and good afternoon. Kag sa mga nagapamati dira sa 630, no, sa malabutan sa aton si Pagwaragwag sa sininga klase sang radyo, kung sa inyo dira nga radyo nga pwede maliso, no? Ang normal nga radyo nga ang lilisuan pwede gin maliso. Wala nakalansang sa isa lamang ka station. So good afternoon lang dira sa inyo mga kabombo. Sa mabutan sa aton si Pagwaragwag, hello, hello, hello. Mayong hapon. Siyempre pa sa mga hindi malabutan sa aton si Pagwaragwag sa 630 kHz, sa gihapon gina-enjoy kita. Pinagi sa aton siniya nga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Kina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa sa aton siniya nga local website sang Bombo Radio Bacolod, www.bomboradio.com/Bacolod. Kag dira man kamo makapamati, no? Sa aton siniya nga nagasigabong nga live audio streaming, pwede man pinagi sa aton sini nga cellphone, no? Ang aton sini nga cellphone as always kinahanglan well equipped, no? This is already a necessity ang aton sini nga cellphone. Hindi na sila nga luxury, no? Kinahanglan ginaton ang aton sini nga cellphone for madasig, no? Very fast nga flow sang communication labi na get together with our family sa gusto ginaton nga malabot galayon sa tiyon sa mga emerhensya or just a simple text or a simple call, no? Our families just one click and one call away, mga kabombo, no? So kinahanglan naton sini nga cellphone well equipped again. Pinagi sa pag-download sang Bombo mobile app sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Agud nga pamati ka mo sang crystal clear nga live audio streaming. Wala labot sa aton siniya nga paglantaw at the same time, no? Pinagi sa aton sini nga Facebook Live, no? Sa tanan dira nga nagalantaw sa aton si Facebook Live, hello and wave, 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 wave. Kaway-kaway sa aton siniya nga mga viewers sa Facebook Live. Kag subong man sa aton siniya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Sa tanan dira, no, nga nagalantaw, nagapamati, akon kamo gina-welcome diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang. Subong nga adlaw, it's a Friday, no? Petsa 2 sa bulan sa Setyembre tuig 2022 mga kabombo. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalawati, sa aton sini iya nga mga suki. Aber sa aton sini nga Bombo Radio and Star FM countdown, let us see, no? Diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang lantawon ta kung pila na lamang kaadlaw ang nabilin kag mag-aabot na ang ginakakunyagan sa tanan. It's the most wonderful time of the year.
Okay, dali lang yung mga kabombo, no? Kaya aton diri nga matahom, no? Sa aton siniya nga mga pinalangga nga matag palamati. Sa aton si Masuki, ang aton siniya nga music para sa aton sining Christmas countdown. By the way, Philippine Standard Time, alas 2:08 na or alas 2:13 na ang takna sa hapon, mga kabombo, sa aton siniya nga mga dear listeners, sa aton sini nga mga suki, no? By the way, sa mga pamangkot diraho kung pila na kaadlaw abi, no? Sa aton sining mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, how many days to go before Christmas, no? Sa aton sini iya nga mga suki, how many days to go before Christmas? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. We have 114 days to go before Christmas. On the second day of Christmas, my true love sent to me. On the second day of Christmas, my true love sent to me two donuts. So, 114 dias ang nabilin kag ang aton si hulaton kag magatililipon kita. No, sa adlaw sang Pasko, ang pinakapaborito gid nga adlaw naton tanan-tanan. Sa nasiling ko na gani, it's the most wonderful time of the year, mga kabombo, no? Ang aton siniya nga ginakakunyagan, ang aton siniya nga pinakapaborito sa tanan ang adlaw sang Pasko, kung sa din ang aton sini nga mga pamilya, miyembro sang aton sini pamilya, no, makapululi kag makatilingob kita, no, mga kabombo, together with our elders, no, kung ang aton sining mga ginikanan niya, mga may edad na malambra kabombo, no, kung ang aton sining mga parents ang ayara na sa ila sining twilight years, no, it's good nga kada Disyembre kag New Year, mga kabombo, ang aton sining pag-inupdanay, no, kinanglan for the sake man sa aton siniya nga mga katigulangan kag for the sake man nga maka-reunion ang bugos nga pamilya, no? So 114 kadlaw. Dugay-dugay pa, no? Medyo talaklaron pa man kay ti subong September 2, the first Burr month of the 4 Burr months of the year. September, October, November, December. Sa aton siniya nga mga pinalangga nga matagpalawati sa aton si Masuki, ti dapat preparahan naton ini para hindi kita I have been reminding this, not only to you, mga kabombo, but to myself. Kay daw hindi na maisip, ay ba nagakalipatan na kung sino ang ngalan, kung sino ang ang iya siniya mga bilang iya siniya edad, ang aton bala nga mga ihado kag ihada, no, mga kabombo, no? Ang iban hindi na naton maano kay ti kung i-approach ka nga Miss Jazz, no, Bombo Kem, Bombolito, kung kamo ang i-approach bala nga himuon kamo maninoy kag maninay, hindi ka man ka hindi, no? Siyempre mahuo ka, hambalo mo lang ati hindi ko da kakadto, ha. Usually amo na nga ako sini nga hambal kay tituod gid man hindi ko da kakadto kay ara ko sa station. Ti mambal man na sila nga himuan na namon proxy. Okay. Why gid problema? No, pero ang ngalan kung sino to, pila ng edad niya subong, syempre kakalipat ka man. Pero sa tutuod lang, no, ang ginatuwag ba lang nga pagka-godparents, no, kinanglan, hindi man na siya basta-basta, no? Ang maninoy kag maninay sa bunyag, hindi man na basta-basta ang aton sini nga papel. For we are the second parents, no? Kita ay kaduha nga maginikanan sa mga kabataan nga ginmaninuyan kag ginmaninuyan ta. Maninoy kag maninayan ta. No? So, ang aton siya nga papel, no, hindi man basta-basta.
ang papel naton nga magmangin ikaduha nga ginikanan sang mga ginbunyagan. So aton inadumdumon. So I'm telling that to myself also nga kinanglan ang akon siniya listahan. Ang listahan ko i-upgrade ko na. Kag with all the addendums kung sanday sinuto ang akon siniya nga mga ihado kag ihada. Kay frankly speaking siguro mga lapit na shen. Si Maninay Jazz, si Maninay Bombo Jazz, ang Maninay sang halos tanan. Nga mga kabataan sa akon batch diri sa Bombo Radyo ha. Baw, ang batch ko diri sa Bombo Radyo, ang ilang mga kabataan, ihado kag ihada ko. So bilang Maninay kag Maninoy, 114 pa man ang nabilin Kag makaamat-amat kita pamakal sa mga regalo para sa aton mga ihado kag ihada. Sunod pa gani sa iban kung may edad na ang mga ihado kag ihada, sila naman na mahatag sa regalo tuod na. Dito ka nami, no? Pabor sa akon kay sobra na sa lapit na siya ng akon si ihado kag ihada. Di ko magdalalag ko sila na kuno yung maghahatag sang regalo. Bow, how I wish, no? Joke lang Joke lang mga kabombo, no? So, 114 days to go, no? Before Christmas, mga kabombo. So, sinasaling ko na advance, Merry Christmas, and kalakip na daladalasda sa daang advance Happy New Year 2023. Baw, do ka dali lang gid sa ato sa panahon September na. So sa pagbukas sa aton sini palatuntunan mga kabombo, yari anay aton si pambukas man nga ambahanon, no, ang isa sa mga produkto sang Bombo Music Festival 2016. By the way, may nakakam across ako sa sining duo balini nga ang composer kag ang interpreter, no? Ining produkto sang Bombo Music Festival 2016 nga sadto Ilonggo Music Festival pa. Ining composer nga si Mr. Bren Andrew S. Halike. Kag subong man ang interpreter nga si Earl Lorraine Kilarto. Lunsay gali ini sila mga kabombo, mga Ilonggo gid, no? Ini sila ang mga taga Iloilo. Kag ining si Bren Andrew S. Halike, ang composer sa sining ipaambit ko sa inyo subong nga hapon nga Bombo Music Festival song, no, nga ginatiguluhan Dahilan. Nakabasa ako bag-o gid lamang nga si Sir Bren Andrew S. Halike, gali ang composer sang ambahanon Dahilan, isa gali ka seafarer, no? Isa ka tripulante sa barko kag mahilig lamang sa musika. Bisan ano pa dayang imo siniya nga career, no? Like for example seafarer, no? Ano pagid, ang iban pagid, maestro kag maestra, hindi gani construction worker, OFW, you know, pwede gid siya kamo sa gihapon niya nga makasulat, makakompose. Kaya ang composer nga ni sa ambahanon nga Dahilan, no, na si Sir Bren Andrew S. Halike, ang seafarer, no, nga mahilig sa musika, tumandok sang General Martin T. Delgado sang Santa Barbara, Iloilo. May gintukod ini siya nga banda sadto nga ila gintawag The Pretzels, no? Nga iya mga kapwa band members, lunsay man mga kapwa niya nga seafarers. O kanami maupo niya sa banda, nagtukod sila sa pagpamuno ni Mr. Bren Andrew S. Halike. Nagtukod sila sang banda nga The Pretzels, no? Wow, my favorite, paborito tang Pretzels, no? Kag si Mr. Bren Andrew S. Halike, amo ni siya ang nag-compose sang bahanon nga Dahilan. Ang ginpa-interpret ni Mr. Bren Andrew S. Halike sa ang bahanon Dahilan, iya man nga kasi manwa, no?
taga Santa Barbara, Iloilo, pero nakabasa ako subong nga ato na subong ya sa Vancouver, Canada. Bilang isa ka nani, no? Bilang isa ka humble lang siya, pero she has a lot to give when it comes to ability in singing, no? Kag mind you, ining ang interpreter sang dahilan, isa ka babayi, sadto anay sandiri pa siya sa Pilipinas, isa ka SPED teacher, no? Nagpa-abroad dito na subong sa may Vancouver, Canada, nag-work siya as a nanny, no? Ang 27 years old na karon nga si Earl Lorraine Quilarto. Lunsay mga taga Santa Barbara, Iloilo, ining aton siniiya nga composer kag interpreter sang bahanon nga dahilan. Gamay lang nga background, no, sa aton siniiya nga mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki kay ti ano ta inang bugalon kita bugal ni naton mo nga mga Ilonggo, no, ang ining aton siniiya nga feature ang ilang bahanon nga dahilan. And without much ado, mga kabombo, aton panumbilikan during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2016, natawunta si Miss Earl Lorraine Quilarto, no? Nga dito na subong sa Canada, na based na siya sa Canada, natawunta mga kabombo, ang yasin niya nga tahom nga pag-interpret, no? 2016, ipila na katuig na kaligad, she's still beautiful. Nakita ko may ano siya sa isa ka video. And still, no? Matahom siya kag nabi gihapon tingog. Kag may extra pa nga mga trabaho, no? Nagasanyog. Yari mga kabombo, si Miss Earl Lorraine Quilarto sa pag-amba sang Bombo Music Festival 2016 song ginatiguluhan Dahilan. Dahilan is the song that was composed by Brenandro Halique. It is for the people nga gina-forget bala nilang ilang self para sa tao nga palangga nila. This song is dedicated sa tanan nga tao nga may ability magpalangga, willing mag-sacrifice para sa ilang partner, kag sa tanan nga willing mamati. Tapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiksin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng handi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awam na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo.
naman. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit nito, kung pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Bugalon kita nga mga Ilonggo kay homegrown talent. No, ang ini nga ambahanon dahilan gi-compose sa isa ka Ilonggo nga si Mr. Bren Andrew S. Halique, San General Martin T. Delgado, Santa Barbara, Iloilo. Kagin interpret sa matahom, full of talents, 27 years old, si Miss Earl Lorraine Quilarto, sang Santa Barbara, Iloilo man. Apang nagatrabaho sa ka-OFW dito sa may Vancouver, Canada. Sino pagidala sa inyo ang luyag nga mag-compose sa mga bahano na iho? Kay grabe bala ang media mileage nga matag sang Bombo Radio Philippines sa inyo. Forevermore niya mo, no? This before and maybe someday. Hindi bala, no? Forevermore. Samtang ari kita diri sa kalibutan, ang Bombo Radio, ang kahapon lamang kag ang Star FM. Mabatian ang ining mga ambahanon nga nagtalalaog sa aton si Rico Galingon na paindis-indis sa pag-compose sa mga beautiful original songs. Amo ni siyang pinaka-edge gid kay nga samtang nga may kahapon lamang all over the Philippines. Kang mabatian kita all over the world, ma-feature ang inyo siniiya nga mga gin-compose nga ambahanon every day from Monday to Saturday. Once nga madala ka mo sa top 12, kag magdaog how much more, no? Bilang mga winners. Kung top 12 ka, winner ka na. Winners na ka muna, mga kabombo. So why not, no? Although nga wala pa kita subong sang paindis-indis kaangay sini, bangod sang pandemic for 2 years ang last nga Bombo Music Festival, that was year 2020, no? So subong 2022 na, maybe next year, 2023, why not, no? Kung ara na kita sa aton siniiya nga new normal kind of life, mga kabombo. Kundi mayara pa kamo isang nagakaigo, sapat na panahon to compose beautiful, original, unique kind of song nga pwede gid madala sa top 12, hindi mapiyungan, hindi mabutangan sang tabo ng dalunggan, kung sino man ang mangin judges sa masunod naton nga paindis-indis, madala gid bala sa top 12 kag magadaog pagid, mga kabombo, no? Why not? So this is the proper time sa nasin ko na I've been reminding you every day sa aton sa platuntunan kahapon lamang kay kanugon sa aton siniiya nga abilidad, no? Kanugon sa aton siniiya nga God-given talent nga ti aton-aton lang na, no? Pero sa totoo lang, may abilidad ikaw, kag may ikasarang ikaw. Why not, mga kabombo, no? Kaangay sining dahilan sang mga Ilonggo nga Sanday Bren Andrew S. Halique kag Earl Lorraine Quilarto sa Santa Barbara, Iloilo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman
Ako ang dahilan. Why me? Ako lang permi. Why? Why me? Ikaw na ang lamang, di na ko manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Grabe, no? Dahilan. Philippine Standard Time, 34 minutos na. Ang nakalipas sa takna ng alas 2, antes makita magpalawod sa aton sila palatuntunan, magabuhi ko anay, no? Mahatag ako anay sa pila ka mga reminders, pila ka mga mga pasayod naton mga kabombo, mga pahanumdom, no? Kay agod nga makatayuyo na kita sa inyo siniiya nga mga kasaysayan, sa aton si kasaysayan, sa aton si Bugos nga Pilipinas, kag sumuman sa Bugos na Kalibutan, kung may dalalag ko, sa aton sila kahapon lamang today in history. And your story, most especially sa aton sila main menu, sa aton palatuntunan kahapon lamang. Yari anay pila naton ka mga pahanumdom, magabalik si Miss Jazz, pagkatapos, gid lamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikadua nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Salamat gid sa 500 ako nagdaog. Salamat sa Bombo Radio nakadaog ako sang ila nga promo. Swerte sa Palengke 2022. Salamat gid nga nagabutan ang akon nga entry. Kadako na ni sambulig sang akon nga pangabuhi. Ako si Lolita Dacalos, taga Takuling, Purok Clerio to. Pero are ko de sa Murcia, kay are ko sa kun anak. Ginswerte gid ako sang akon nga ginhulog sa Bombo Radio. Salamat gid sa Bombo Radio kag Star FM. Kamo galing nagpamati. Ang akon gani ginbakal ko gid ni para lang ako maka-intra. Salamat gid. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM is all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
volunteers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup
2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor ang pagbalansi sang pagkaon sang 43 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Well, public kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. By the way, mayara kita sang istorya nga hapit kay na sang aga, no? Sa isa ka matahom nga bata nga babayi sa aton sining letter sender, si Inday Donna, no? Ang aton sining letter sender mga kabombo, no? Nagapakilala gid lamang sa kay Papa Mando. Si Papa Mando, siya sila matutun nga ngalan, si Armando Bitalak, no? Ang aton sila nga letter sender, si Sir Armando Bitalak, 72 years old na mga kabombo, no? Sang Silay City. Nag-agigidri ang iya sila nga anak, ang iya sila nga bata nga si Donna, naghapit, no? Sang iya sila nga kasaysayan. So sa kay Donna, dira salamat gid, no? Sa kay Donna Bitalak, ang bata nga babayi ni Sir Armando Bitalak o kon si Papa Mando, 72 years old sang Silay City. Ato ni baluon mga kabombong yan sini nga true to life story sa mga Silaynons dira ho ang inyo sini nga kasimanwa si Sir Armando Bitalak o kon si Papa Mando, 72 years old sa Silay City, ang nagpadala sa iya sini nga kasaysayan, no? In fact, amo na ini kaduha niya nga kasaysayan kay sadto bilang isa ka maukod nga tagpalamatigid sang Bombo Radyo Bacolod sa kapon lamang si Sir Armando o kon si Papa Mando ang nakapadala na gali, no? Way back before sa iya sini iya nga kasaysayan. Tisiling ko daw nalipat ko kay ang gipadala niya kuno iya sini nga love story. Wow, no? Sa kadugayon, sa ito nga panahon, no, siling ni Sir Armando, ikaduha ako na inimes jazz nga kasaysayan. Pero this time, hindi lamang sa ako nakafocus, kundi sa akong siling nga D-Rest Gid, malapit suod nga abyan, nga tawgon talamang sa kay body, no? Ikada isa sa aton, di ba may aragi kita ya best friend, mga kabombo, no? Hindi na ya kuno siling nga padamo-damo sang abyan, no? Unlike sa Facebook nga the more friends, the more and the merrier, kay damo likes, no? Damo mga sumunod nimo ti kun mas damo mas nami. Pero sa matudtod nga pagpangabuhi, bisan duha lang draya o kung bisan isa lang imo sining abyan, basta masaligan kag matudtod nga abyan, no? Sa pinaka-essence sa ginatawag abyan, nga wala ikaw ginabuno sa likod kung magtalikod ka. Nga kung ag-atubang man kamo o kung wala kamo nagatubangay, abyan gid siya, no? Nga matudtuod kay wala kaniyaya ginapakanubo sa iban nga tawo, no? Hindi lamang sa tubang siya manami sa imo, kundi nga wala ka mo nagakita na, no? Bisan wala sa communication niya, ang matutun nga abyan sa gihapon, may connection bangod sang pagpalanggaanay ninyo bilang mag-abyan. Tiamo ni sa kay Sir Armando Bitalak, si Papa Mando, 72 years old, may ara siya sang true to life story about his best friend nga ginatawag lamang niya sa kay Buddy, no? Ang pinasahi pa diri kay abyan gid sila ya in everything.
sa nangin asawa nila, mga hitabo sa kabuhi nila, palareho. No? Though, what a coincidence, mga kabombo. Pero amo ni ang ka-espesyal, no? Very interesting. Aton karon isa-isahon, kagin isa-isa gidiri ni Papa Mando o ni Armando Bitalak. Ang iya sini iya nga kasaysayan angot sa iya sini nga biyan nga pareho gid sila ya dalagan sa ila sini nga pagpangabuhi, mga hitabo, mga edad, petsa, etc., etc. Mga balatian, no? They are friends indeed, mga kabombo. Dugay-dugay kay antes pa man, yari anay ho ang aton sini pagpanumbalik, ini matudtuod man nga kasaysayan sa aton sini iya nga kalibutan. World history kita. But before that, mga kabombo, yari anay ho ang aton sini iya nga pagpanumdum sa inyo, nga buwas kadlaw Sabado, September 3, ang aton sini iya nga palengke draw, magapang mudmud kita sa mga cash siyahan. Cash, kwarta, kag kasadyahan. Dira kita sa may merkado publiko sa syudad sang Silay, no? Ang aton sini nga enhance swerte sa palengke sa Bombo Radio Star FM 2022 promo, balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa, dira kita buwas sa aga sa may merkado publiko sang syudad sang Silay. Di padala na kamo dira sa inyong mga entries, kay may ara kita dira mismo igapangutang nga mga drop boxes, mga kabombo, dira sa Silay City Public Market, no? Padala kamo dira sa inyo siniya nga mga hulog kamo dira sa inyong mga entries, especially kung gusto ninyo buwas, no? Alas 6 ang taksa sa aga, hulog na kamo dira sa inyong mga entries. Kay pagka alas 7, masugod na ang aton si mga programa. No? Kay damo kita sang mga paindis-indis nga may premyo, mga kabombo. Ang mayara kita sa aton siniya nga draw, mga kabombo, dira mismo, kag dira mismo ihatag man ang inyo siniya nga premyo pagkatapos ng draw. So yari ang inyo sini nga pagabaklon nga mga proof of purchase sa wala pa nakabakal. Gamiton ninyo ini bilang proof of purchase. Wala labot nga magamit ninyo sa bilang proof of purchase, mausar pa ninyo, ma-consume pa ninyo ang ining mga promo products naton nga ginapangunahan sang Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Isa ka Silver Swan Vinegar sa stand-up pouch o ko label, isa na ina ka entry. Sa Orocan, no bakal ka mo Orocan maayos ang buhay mo, isa ka sticker o kon coupon nga may ngalan sa tanan nga Bombo Radio promo titles, isa na ina ka entry. Pure Gold, sa Pure Gold always panalo. No isa ka resibo nga minimum purchase ninyo nga nagabalor 300 pesos sa bisan diin lang nga sang Pure Gold supermarket, isa na ina ka entry. Lifebuoy in the Philippines, isa ka empty box sa bisan ano lang nga variant size, equivalent na ina sa isa ka entry. San Miguel Pale Pilsen, no? Sarap laging kasama isa ka crown o kuntakup sang bisan anong size ang 320 ml o kon 1,000 ml, equivalent na ina sa isa ka entry. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Isa ka coupon sa tag sa kabagbakal sang 100 pesos kabalo sang alahas, relo kung anuman nga pawned item, isa na ina ka entry. Said Panyawan, basta said marketing, tatak magaling. 1 empty blister pad, banig, or said Panyawan plus with luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay capsule, o kung said Panyawan with garlic, plus banaba, plus makabuhay food supplement, makabuhay food supplement capsule, equivalent na ina sa isa ka entry. So kinahanglan damuon ninyo ang paghimo sa entries. Padamo-damo entries, for the more entries you send, the more chances of winning. Sa liwat, it's a date that's gonna be tomorrow. Diras kita sa may
merkado publiko sa syudad sang Silay. Ang Team Bombo kag Team Star FM ara dira buwas, no? Magapanghatag sa inyo sa madalagko nga mapapremyo kag kasadyahan dira mismo sa merkado publiko ninyo sa syudad sang Silay. Enhanced swerte sa palengke sa Bombo Radio kag Star FM with 6.5 million pesos nga kasiyahan, no? In total prizes ay gapanghatag nationwide. Yari kita na mga kabombo sa aton sini kahapon lamang Today in History. For your information, FYI, no? Bilang matudtod nga kasaysayan sa aton sini iyang Pilipinas, pungsod Pilipinas kung may dalalag ko, sa aton sini nga Philippine history, kag subong man sa aton sini nga world history. Kadto kita subong sa aton sini nga world history mga kabombo. Sino sa inyo ang nakakilala sa isa ka manunudlo nga amo kuntani ang very first nga teacher nga makalabot sa kahawaan? Unfortunately, ang ginsakyan nila nga space shuttle naglupok, nagwasaag sa kahawaan, kag part ini sang maragtas no sang aton siniya nga pag-explore sa kawan, labi na gid sa pagpamuno sa Estados Unidos kag pungsod Russia. Ang ining aton sini nga makauturan ng mga astronauts kag cosmonauts. Amo ining pinakamasubo, no? Isa sa mga pinakamasubo nga natabo kay nga nagwasaag ang ining nga space shuttle. Kag isa diri ang kuntani first teacher sa kawaan. O galing kiti lunsay sila nagkalamatay ang crew members sa siniya nga space shuttle. Ato ni baloon diri sa atong palatuntunan kahapon lamang Today in History. You know what? For your information, FYI, sa kaangay nga petsa subong adlaw, Setyembre 2, sa tuig 1948, mga 74 katuig na ang nakaligad, mga kabombo, no? 74 years ago kung aton ini nga pagaisipon. Sang ang pagakabigon kontali nga first teacher in space nga si Krista McAuliffe ang natawo sa Boston, Massachusetts, United States of America. So today is her 74th birth anniversary. Ini si Krista McAuliffe, isa sa 7 ka mga crew members sa space shuttle nga hingadlan Challenger nga nagwasaag sa kawaan mga kabombo. 73 segundos matapos nga gin-launch ini, matapos ang launching sini sa Cape Canaveral sa Florida dito sa USA sa tong January 28, 1986. Bangod sini ang 7 ka mga nakasakay diri nga crew members sa space shuttle nga Challenger. Kalakip na diri si Krista McAuliffe, si Ma'am Krista McAuliffe, lunsay gid nagkalamatay. Ining si Krista McAuliffe, isa ini ka American teacher sa Concord, New Hampshire. Kaini siya ang nagtaliwan sa huben nga edad. Imagine, she was only 37 years old, mga kabombo. So si Sharon Krista McAuliffe, ayan sini matudtod nga ngalan si Sharon Krista McAuliffe. American teacher kag astronaut gikan sa Concord, New Hampshire. Isa sa mga nadala sa nagwasaag nga Space Shuttle Challenger. Kaglunsay nagkalamatay ining 7. Sa ila kuntani mission, STS-51L, kung sa diin nagaserbi man ining si Ma'am Krista McAuliffe bilang payload specialist. Kaisa siya ka female astronaut, kaisa man siya ka teacher at the same time. Nagbato rin si Krista McAuliffe sa iya sining a bachelor's degree in education and history. No, iya sining gineskulahan amo ang
Framingham State College sa itong 1970. Kag nakaangkon siya sining master's degree in Education, Supervision, and Administration gikan sa Bowie State University sa itong 1978. She took a teaching position as a social studies teacher at Concord High School in New Hampshire sa itong 1983. Sang 1985, ining si Ma'am Krista McAuliffe ang napilian sa masobra 11,000 ka mga aplikante sa bahin sang pagpangita no sang NASA Teacher in Space Project. Kay luyag sang NASA, mayara sila sang upod nga isa ka maestro ukon maestra sa ila siniiya nga mission sa kahawaan, no? Ang National Aeronautics Space Administration, National Aeronautics and Space Administration o NASA sa Estados Unidos, nangita sa mga aplikante nga mga maestro kag maestra. More or less 11,000 ang nag-apply, no, sa NASA Teacher in Space Project sang ining space agency sa Estados Unidos. Kag ini sila ang gin-schedule nga mangin first teacher to fly in space kung sino gid man ang mabatunan. Madamo sa mga screening, etc. etc. Sang uliti amo ini si Ma'am Krista McAuliffe ang napilian out of 11,000 applicants. So naging miyembro siya sa mission STS-51L. Kaya nagaplano siya sa pag-conduct sa experiments. Kag tudlo sa duha ka mga lessons from Challenger. Tub-tub, nagabot ang petsa January 28, 1986. Ang shuttle broke or ang ining shuttle nga Challenger, ang space shuttle nga Challenger, mga kabombo, ang nagwasaag. It broke apart 1 minute 13 seconds after the launching na nagresulta sa pagkapatay sa tanan ng mga crew members on board sa Challenger. Dala na diri si Ma'am Krista McAuliffe. After her death, several schools were named in her honor, and she was posthumously awarded the Congressional Space Medal honor on 2004. Ahay, makaluluoy, no? So, she was only 37, mga kabombo, sa nagwasag padulong sa North Atlantic Ocean ang nasambit nga space shuttle nga Challenger. Ti isa ka maestra at the same time dangin astronaut sang NASA. Aya sini nga bana nga si Stephen J. McAuliffe. Naging kasal sila sa 1970, kamayara sila sang duwatanan ka mga kabataan. So, subong adlaw mga kabombo, sa aton sini nga kahapon lamang today in history, ginadumdom ay ikas 34 katuig nga anibersaryo sang pagkabunag. 74th birth anniversary sang kuntani ginkabig nga first teacher in space, the late Krista McAuliffe, nga taga Boston, Massachusetts, USA. Mga kabombo. Ay, 7 ka mga crew members ti lunsay nagtalaliwan, nagkalamatay sa nagwasag ang ila sinigin sakyan nga Space Shuttle Challenger. At least, no, mayara kita sa gamay na ibaluan, angot sa siningkunta ni nangin first teacher, ginman siya. Siguro kay wala pa man guro may nakasakay, gid nga nangin nangin madlagon, no? Ara sa aton sa Facebook Live, ang pila ka mga memorabilias no sang 7 crew members sang Space Shuttle nga Challenger. 7 sila kabilog, 2 ka mga babayi, 5 ka mga lalaki, masubo lunsay ini sila nagkalamatay, no? Makita naton sa aton sa Facebook Live, YouTube channel sa DYWB
Bombo Radyo Bacolod. Yari na mga kabombo, no? I'm sure this is the first chapter, first part sa kasaysayan sa aton sining letter sender sa sining hapon mga kabombo, no? Kay since we're running out of time, pero makabasa kita sang pila ka mga pinanid sa iya siniya nga true to life story. Ang aton sini maukod gid nga tagpalamati. Si Mr. Armando Bitalak, ukon si Papa Mando. He is now 72 years old. Tumandok gid sang Silay City. Gindulong siya sini nga bata nga si Miss Donna Bitalak. Ang yan sini iya nga sulat diri kainan sang aga sa studio sang Bombo Radio. By the way, from the bottom of my heart, no, sa pamilya Bitalak, sa kay Donna, sa bugos na pamilya na binigay sa kay Tatay Armando Bitalak o kung si Papa Mando ninyo, no, salamat gid sa inyo sini nga pag suporta kahalin sa una kuno maukod gid nga tagpalamati sang kahapon lamang kag sang kabugusan nga Bombo Radio programs ang pamilya Bitalak. Rason man nga sa nasiling ko na this is the second time na nagpadala si Sir Armando Bitalak siya sini iya nga true to life story. Ang una, ang iya sini nga love story. Ikaduwa, subong mga kabombo, ang istorya niya upod sa iya sini nga pinasahi nga abyan nga ang nagkalanabo sa ila kabuhi, mag-abyan gid man sila tuod kay pulo parehos. The sort of daw ka interesting story, no? Ang aton sini iya gadulong sa inyo. And without much ado, yari ang panugod, ang kasaysayan ni Tatay Mando ko ni Papa Mando, Armando Bitalak, 73 years old, sang Silay City. Ang iya sini nga kasaysayan niya suguran pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Una sa tanan, Miss Jazz, maayong hapon sa imo. Sa mga katapos ang Bombo Radio Bacolod, kag ang mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Abi mo, Miss Jazz, maukod gid ako nga tagpalamati kag sang akon pamilya sa imo sini palatuntunan. In fact, nakapadala na ako dira sa imo sadto sang akon kasaysayan parte sa akon love story kag sa akon sini nga pamilya. Miss Jazz, dugay ko na nga ginapamensar ini kung bala i-share ko man ang parte sang kabuhi nakon upod sa akon sini nga amigo. Kay abi mo, Miss Jazz, very interesting ang amo si pag-amiguhay. Kay daw kulo ka angay gid ang mga nagkalanabo sa amo sini kabuhi nga duha. So sang uli siling ko share ko na lang ini kay Miss Jazz kay ti nagakalam ng akon sini nga kamot bisan 72 years old na ako. Pero sa totoo lang yung padala diri ni sang pamilya no ni Tatay Papa Mando no naka computerized no ang iya sini iya nga sulat no. So siling ni Tatay Mando ni Papa Mando siling ya nagdesisyon na lamang ako nga isulat ko ini kay padala man dira sa imo program. Ang ining akon amigo, Miss Jazz, tawgon ta lamang sa ngalan na si Buddy. Ining si Buddy, nag-classmate tanay kami sang high school kag nag-amiguhay kami, tub-tub, nagbarkadahay gid kami. So kaangay man sa iban nga mga mag-close friends, suod nga abyan, tuman gid ang amo si pagkilalahay sa akon sini iya nga abyan nga si Buddy. Amat-amat nga naglambo ang amo sini iya nga pag-amiguhay. Nangin suod gid kami nga mag-amiguhay ni Buddy. Ining si Buddy, Miss Jazz, nag-classmate tanay kami sa nasing kunasang high school. Sa nag-graduate na kami sa high school, wala na kami makapadayon sa kolehiyo. Kaya ang amon pamilya, ini Miss Jazz, una nga pareho kami, wala kami nakagraduate sa kolehiyo. Wala, ang natapusan na namon ni Buddy, ang amon sini nga high school education. Una nga pareho sa amon sini iya nga
very very interesting nga kasaysayan kay hasta lang kami sa high school ang amon sininatapusan nga edukasyon, wala kami ka college. Ikaduha, anong rason? Pareho kami ni Buddy ng amon si mga pamilya lunsay mga pegado. Rason nga wala kami nakapadayon sa pag-eskwela. Bangod si Miss Jazz, kada isa sa apon nagkanya-kanya na pangita sang palangabuhian. No? Apisar sa amon sini nga wala na sang komunikasyon ni Buddy, sa gihapon ang amon sini nga respeto sa isa kag amon sini nga pagpalangga ni Buddy yara. Apisar nga nagkanya-kanya na kami pangita sang amon sini nga palangabuhian. Miss Jazz, ang paglipas sang panahon, of course, nakapangasawa ako sang taga-sentral, no? Diri sa amon siniya nga lugar. Nakapangasawa ako sa taga-Central Hawaiian. Kag another thing, Miss Jazz, nakibot ako sa ulihi na si Buddy nga amigo ko nakapangasawa man sa taga-Central Hawaiian. Wala kami iya naghibaluay, wala kami naghagaray nga ti mga ngaluyag tato nga duwa ho at taga-Central Hawaiian. Wala, Miss Jazz. Sa nasiling ko na nagkanya-kanya kami pangabuhi ni Buddy nga best friend ko. Nakibot na lang kami nga sang ulihi. Ang yasin ni asawa, gali Miss Jazz, taga-Central Hawaiian man. So, bangon si na Miss Jazz, padayon na nga mo si pagpangabuhi. Ako, kang akon pamilya, naka-estar kami, upod sa asawa ko, kag 3 namon ka mga kabataan sa syudad sang Silay. Nagapauli lamang ako, Miss Jazz, kada isa ka semana. Kay may ara ako iya trabaho, kag kung kaisa, malayo ang madestinuhan ko sa akong sininga trabaho. Miss Jazz, sang ulihi, naibaluan ko nga ining akon amigo nga si Buddy ang nagpatindog man sa ila sininga balay. Nakibot ako, Miss Jazz, kay kundi nakabalay man kami dira sa Silay. Nakibot ako nga sang ulihi, may nagapatindog sang balay. Sa amon sini nga tupad balay, aging patindog sa asawa ko. Sa uli pa, wala man na ako, Miss Jazz, kung sino na nagapatindog sang balay man. Wala man ako yung nagapinamangkot, kaya wala man ako yung busy ako sa akon nga pagtrabaho. So sa pagpatindog sang balay, Miss Jazz, sa tupad namon balay, nakibot ako nga ang tag-iya gali, upod ang iya sini nga pamilya, ang best friend ko nga si Buddy, nga dugay na kami wala nakakitanay. Imagine, ginsikop kami nga duwa sa isa lamang kalugar. Kag, Miss Jazz, kaangay ko man si Buddy nga amigo ko, ang mayara man, nakibot kami, kamusta na Bad? Kamusta pila ng kabataan mo? Ay, abi mo, mando ang kabataan ko, 3. Bao nakibot ko, Miss Jazz, kasi siling ko, ay 3 man akon. So, kaangay ko man, si Buddy nga amigo ko, ang mayara man sa 3 ka mga kabataan. Kaglunsay mga babayi, ang mga kabataan sang amigo ko. Ang akon, 1 ka lalaki, kag 2 ka babayi. Bao, ato alang-alang gid ko ho, bomba kay mga kabombo. Buwas na lang sa part 2 sa kasaysayan sa aton sininga letter sender, no? Na si si Papa Mando, no? Ang aton sininga letter sender, Papa Mando, buwas ha, pakilig lang ni Anay, pa ang aton siniya nga mga pinalangga ang matagpalawati, mahambal naman na bao si Miss Jazz. Ginaano niya kami. Ati sige, may nagmensahe diri. Buwas na lang bala, kay wala kita sa panahon. No, ara na nagatayada na si Tuyang Ermitanya naton nga paborito ninyo nga drama. Tomorrow, we have all the time here every day sa aton sining nga programa kahapon lamang, Monday to Saturday. No? Sa kay Sir Armando Bitala, ko kung si Papa Mando, 72 years old sa Silay City. Kag sa Bitalak family, good afternoon lang dira sa inyo. Buwas ang part 2 sa kasaysayan ni Papa Mando. Kaya wala kita sa panahon. But before that, padalaman ka mo sa inyo mga kasaysayan ha. Kung may mga ara ka mo bala sa mga, kayari man di gani nagsulat man ho, tinatag ni Bombo Grace Lynn
lubaton lantawon taman niya ang inyo sini nga mga letters, no? Before that, ari-ani nga aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. By the way, padala ka mo sa inyong mga kasaysay ni email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Ang aton sining words of wisdom from the Holy Bible. Ang promisa sa Diyos sa aton niya perti kadamo. That is why I've been sharing this with you, no? Sa dali nga panahon antes matapos na aton sining palatuntunan, nagahatag ako sa pila ka madinalan sa balang kasulatan sa Diyos. The Holy Scriptures itself, no, nga iya sang aton sini nga mahal nga makako. Bisan ano pa kamudira ang aton sini nga pagtuluhan, relihiyon importante. Aton sini nga tuuhan ang buhi kadako-dako nga Dios. Nga may damo nga promisa sa aton, all we have to do is to embrace it, to believe in it, and to be part of our life here on earth, no? Amo ining aton sini nga pagsulundan, mga kabombo. Dira kita sa Isaiah 43:2. Isaiah, Book of Isaiah, chapter 43, verse 2. Dira naghambal sa Ingles nga pulong. When you pass through the waters, I will be with you. And through the rivers, they shall not overflow you. Grabe nga promisa sa Diyos, no? Jesus will always walk with you and with me. Jesus will always walk with us wherever we go, mga kabombo. When you go through deep waters, I will be with you, Isaiah 43:2. And ang promisa sa Diyos sa aton, ay siniya pagpalangga, no? God loves you and me, that is why hindi agi kita pagpabayaan. Amo na ako nga ginatawag siya Emmanuel, because our God is with us, no? Ang iya mga kabataan nga nagatuo sa iya. Just cling on, hang on sa aton si mahal nga makako. Bisan ano pa ang mga problema. Ako, si Miss Jazz, kung wala ako guro sa may pagtuo, wala ako pagtuo sa kaangay kadako-dako nga Dios, kung wala siya nakilala, amutin ako na pulutan. But because of God, we're still here, no? Sa gihapon, no? And He is just a prayer away kung may mga yara kita sa mga problema. And amen to that. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisigapon niyo alaga sa kainginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong
Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila'y noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasud-an sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabirigid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sang rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang Bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa din. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ay, hindi, sir. Nakalaman ako, dira. Hindi. Ang wala sang huya nga si Tutang, ara sa sulod sang kwarto. Buwan ni magining bana ko mo. At say killer gid. Pero, to sa hindi gid bala ako makapati mo. Nga pati si Tutang, patulan niya. Sige na. Ubahan ang bayo mo. Sige na. Ubahang tanan ha. Wala sang ibilin. Ay, si Sir Balahang. Ibilin ko bala ining sa idalom. Ubaha pati na. Luya ko nga makita ang gusto ko nga makita. Baw ang wala sang huya ko nga bada. Animal gid. Ari mo ay, tindakan ko ang puwertahan. Hey! Mga wala sang huya! Dure! Anong bot sa ligon sini? Ha? Nga ginapauba mo si Tutang? Makabatas ka pa sa maghimo sina sa iya? Ginkawat niya ang mga lahas mo. Kag napatod ko nga ginbutang niya sa iya bra kag pante. Ano?
dawatan ka gali? Hala, uba! Uba! Uy, ari gali ako sa balay ni Maring. May bata ini siya nga dalaga mo. Si Rosalinda. Kagagwapa sini kay Rosalinda. Kagkadamo sang iya nga nobyo. Kag sinong makapakot. Mahimo nga makaskop ako dire. Kadaan nga wala dira si Maring. Anay ka. Do kalinong haw? Ay, nagaano sila sa ibabaw man? Uy, do may lalaki man dira? Man, ara ho? Ara ang bisikleta sa idalom ho? Bah, si Rosalinda ina ah. Eh, daw sa mutod na ginang iya nga ginhawa. Ben, kasiga, Ben. Uhala. Si Ben gali ang ngalan sang iya kaupod. Dali lang. Kay ginakuha ko pa ang sunodlan. Sama ano nagid ako? Dali! Ibutang sa baba ko! Uy, hindi. Puwerte kahat kay Rosalinda. Ben! Ben! Oh, ara na. Iibutang ko na. Dali! Dali, Ben! Sige. Nga. Uy, naglinong. Ote, anong pamatsyag mo? Ay, salamat. Medyo nag-untat ng akon. Hapo. Hapo? Amo lang ina makabulong sa akon, hapo. Bentulin. Ay, daw sa gaga eh. Ahaw ginhapo. Maamo gina siya. Yudipoga. Naano ka, Tring-Tring? Nga akig ka? Ay, day. Nag-away kami ni Lulit. Nga nag-away ka mo? Anong sala niya sa imo, haw? Dako ang iya sala sa akon, day. Ginkutso-kutso niya ako. Kagusto ko nga bawion niya ang iya ginhambal batok sa akon. Hindi ko siya mapatawad. Tanawon ko lang kung makasaka siya sa langit. Alay ka bala, Tring-Tring. Ano gid ba lang sala sa imo ni Lulit? Damo ko kuno pinalian. Nagsiling ako nga bawion niya ina. Kay kun hindi, sumpaon ko siya.
kag hindi ko siya pagpatawaron. Uti, ano gid? Kay matuod man ina tring-tring? Ay, day, kung bawion ni Vilma ang iyagin siling, butig ina. Kanim nga makasala siya gihapon. Matuod gid man niya madamo ka pinalian tring-tring. Oho, hindi ba lang kadamo sina sa imo batis? Ikaw gani, day, Kuya Pon. Hala, wala na naghulag si Day Rusing, haw? Day Rusing, Day? Ay, joke lang Guwapa kaya, Day. Kag manggaranon pa. Amo, gid. Mamati ko anay radyo Doon nahidlaw na ko subong sa mga balita. Aber, gamiton ko naman liwat ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, o flashlight, sticker sang bumbu radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka estasyon. Abaw ka bugnaw katingog sang iyang atimsong. Dear Tito, 24 anyos pa na ako, pero kalbo na ako. Karapat na sang agtang ko. Oh, diretso dayon ba? Sa ako niloy. Mayo gani, para jutay na lang ang ako ng husayon. Pero nalainan gid ako iya, Tito. Natural gid lang Nagtilaw man ako nga bulngos ang bulong nga makapatubos ang buhok. Apang wala gid sa natabo. May nagasiling sa akon nga maka-hair transplant ako, daw ano ba nakatako sa akon nga gastuhon. Ang nagapangayo sang laygay, Bebot. Ay, si Bibot? Aber, pamatian tang laygay ni Tito kay Bibot. Bibot, ang isa pala katao nga nahibalaan ko iya nga nagapa-hair transplant. Ato pala si Frank Sinatra. Wala ko ideya kung ano kadako sa gasto niya, pero expensive ko, no? Abaw. Isa pa, wala pa ina diri sa Pilipinas. Patad ka lang anay bala sa STL. Basi kung maka-jackpot ka, kundi maka-hair transplant ka. Okay? Okay man niya suggestion, Kag-ari man ang ambahanon nga paragid sa imo, Bibot. Matita. Here comes the morning sun. It's another day. Nami ang tukturuok, how? Nano ka, Nelson? Mga daw ginakumos naman sang makaako ang nawong mo? Naberyang taxi ko Uti, anong natabo? Ginakigan ako sang pasero Siling niya.
Sindihan ko na lang ng taksi mo. Abaw. Hindi gani, pasisihan na lang na. Abaw. Amugad. Kagwapo sa imo, ang taksi mo daw sa kinumos nga papel. Di patapik ka pa sang karatula nga aircon. Paano ni karon man? Wala ko kwarta? Ikaw lang haw. Ang budlay sa mo, Chutagoy, kaya ang pensyon mo, ginawasang gas mo lang mo. Di anong labot mo? Kung ina iya Nelson, kag pagusto lang ko iya, kung anong buhaton ko dira. Amo na gani, tanawana, kundi wala ka kwarta? Wala man ko kwarta? Ang kwarta, mapos pangitaon, pero inang good time, talagsa lang na iya. Basi wala ka makaibalo, ngang akong pensyon, na utangan ko na na. Kay sino? Sa tiyangge? Hindi. Sa mga girls nga ginatibol ko. Wala. Ay, Chutagoy. Tigulang ka na kang magdinamak. Ay, Nelson, amo ginang hindi ko makumpormihan, nga masiling ka nga tigulang na kang magdinamak, nga ahubin lang ang makaibalo mag-enjoy, ha? Naton, ako iyang dapat nga mag-enjoy, kay gulang na ako. Ikaw ya kalma ka lang danay, kay damo pa yang enjoy ang mga mo. Ganit Nelson, magbulig ka sa pagpangita sa kwarta para nga maka-enjoy pagid ako. Kundi, bisan mapatay ako, may pasalamatan man ako sa imo. Ang tanan nga ginapangayo ko, dapat ani sundon mo na. Nano raw? Kwarta ang kinanglan ko. Hindi ba lang bisan sudan wala ta? Kinanglan may sudan na ta, maka-enjoy pa ta. Nano na gani? Amo niyo, mati. Magpangawat ka. Mga... Ano? Mangawat ko? Ay, nagano-ano ka man mo, Chutagoy man? Nga papangawaton mo ko? Pamati anay. Hindi niya pangawat nga literal, kundi diskarte. Dalon mo si Matan para mangin alalay mo. Amo niyo, dala ka sinsilyo nga metal, tapos ihulog mo sa palikom. Ihulog mo na sa duta nga sikrito bala. Tapos kung malapakan sang tao, dayon mo dakpon ang yatil ka magsiling, tol, ang akong kwarta na tapakan mo. Kag samtang ginadakop mo ang yatiil, maduko na siya. Di kundi mahapos kay Matan sa pagkuha sang kahitay, Kung wala siya kahita, kwao mo ng yarilo, hindi gani sing-sing. Ay, ti pangawat ginaya, Chutagoy. Hindi, diskarte na ya.
Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winner. Una nga hatag! 1,000. Ikadua nga hatag! 2,000. Ikatatlo! 3,000. Ari mo premyo. Salamat! Ako gali si Maria Corazon Hubuan, taga Mansilingan. Nagdaog ako sa 3,000 sa Bombo Radio sa Star FM. Pag may ara pag-gift pack, damo gid salamat sa Bombo Radio at Star FM. Star FM is all for you. Basta Radio Bombo, #1. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang Color. Number 1! Paradyo Bongo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpun sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad, nakasupot-supot na si Rodi kag si Lulit tungod sa mga customer nga ginahatag ni Dayna sa ila. Isa ka adlaw sina, ginprangka ni Dayna si Rodi kung ano gid ang ila negosyo. Ang ginapangdulong nila nga mga tinahi, may unod nga shabu, kag front lang nila ang mga patahi. Gani ginhambalan niya si Rodi nga maghalong tungod maumid siya kung madakpan sila. Diri sini nga bahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Amuin na nga nagahalong kami sang Mayo, Rudy. Kag amuin ha, nga ikaw ang sastre nga ginapatigayo namon sa akon mga kilala. Bangod maayo ka nga front. Ang pangita mo, hindi magduha-duha ang bisan sino. Nga ikaw, nagadeliver sang shabu. Mugali. Kag bilang bayad sa imo kabudlay, dako ang kwarta nga ginabayad sa imo, Rodi. Tagsa nga makadeliver ka sang imo tinahian, dako ang ginabayad sa imo. Kita mo naman. Kag nakahibalo ako,
nga nakasupot na kamo sang kwarta ni Lulit. Mamatuod. Apang paano na lang kung madakpan ka mo? Maumid ka man, Rudy. Kag mapreso ka man. Amo ina nga maghalong ka sang maayo. Karoon ako na kay balo nga sindikato gali ka mo, Dayna. Kag karon nga nakahibalo ka na. Ara na sa imo ang pamatod kung mauntat ka o kung hindi. Apang paminsara sang maayo, Rod. Nga amo lang ina ang paagi nga magakaayuhan ka mo. Makakwarta ka mo sang dako. Kag makabakal ka sang tanan mo nga gusto. Kung magpabilin ka lang nga sastre, okay man ina. Apang sastre ka lang gihapon hasta nga mapatay ka. Hindi ka makapaiskwela sa mga bata mo. Apang kung magpadayon ka nga magduso sang droga, manginmanggaranon ka mo ni Lulit sang tuman kadali. Ate, maminsar anay ako sa maayo. Maminsar ako, Dayna. Gusto man si Dayna. Magpanayo lang ako. Hindi kami makasupot sa dako nga kwarta. Magpabilin lang kami nga pigado. Pero kung padayunon ko ang pagduso sa droga, padayunon kong gusto matabo ni Dayna, makatilaw kami sang maayo nga kabuhi. Kagusto man si Dayna, hindi dali-dali ako nga madakpan. Tungkod sa obra ko nga sastre, malayo matabo, nga duha-duhaan nila ako nga naga-deliver sang Cebu. Dayna, may isugid ako sa imo. Ano ina, Nay? Nag-ayuhan na subong ang pangabuhi ni Rudy kag ni Lulit. Ah? Nga anay haw? Damo pero may isuki ni Rudy sa pagpatahi sa iya. Mga manggaranon pa. Amog gali, Nay? Oo. Pero bati ko, pirmi lang sila nga duha nag-aaway. Kay man, ining si Rudy, pirmi lang gabi ko magpauli. Di kundi, nag-aaway sila nga duha. Kag ginasakit ni Rudy si Lulit kung magreklamo ini sa iya. Matuod, Nay? Oo. Maayo ng ila pangabuhi, pero nagagamo naman sila. Pabayid na sila, Nay, ah. Mayo man gani, kay nagkaayuhan na sila. Namaguhan lang si Rodi. Sang madamo nga kwarta nga nag-abot sa kabuhi niya. Kag nagakadto na siya sa diskuhan, kag amuman sa sugalan. Kag nakahibalo naman siya, magwasag sang kwarta. Kag amo ina, nga nagaugtas man si Lulit sa iya. Kag bisan paano, nalipay ako. Kay hindi lang ako ang nagaugtas kay Hanson, kundi pati man si Lulet.
Amo na lang ang kalipay ni Dayna sang ginsugiran siya ni Marina nga permi na lang nagaaway si Lulit kag si Rudy. Tungod gabi na si Rudy nagapauli sa pagpadayon ko pagid. Oh, Rudy? Nagabihan ka naman sa pagpauli? Kag nagapanimaho ka pa sang whiskey? Nagabihan ako. Udag-upod ako sa akong amigo sa diskuhan. Diskuhan? Nagadisko ka na? Mano man abi ako? Pulo sosyal ang akong upod. Kundi mangin sosyal man ako eh. Kagbahin ini sa akong negosyo, Lulit. Ano nga negosyo? Wala ka na makapanahi sa nagligad ni Nadlaw. Nagabalik-balik diri mga suki mo. Kung hindi sila makahulat, sa iban sila patahi. Ako iya, Lulit, sugiran takahan. Natakan ako iya magsagi ka sikad sang makinada. Kagusto ko na ya, magdiskanso naman. Nga hatagan ko sang break ang kaugalingon ko. Kay pulos trabaho na lang iginaatubang ko, halin pa sadto. Wala man ako magsiling nga patyon mong imo kaugalingon sa trabaho. Apang wala ka lagi dyan nagatrabaho. Ginabilin mo lang ang imo talahion sa kay Miding, nga hindi na siya makahibalo maayo. Ano pa, nagareklamong mga suki mo dire? Balitsi. Pareklamuha sila? Kag ikaw, Lulit, ha? Hindi gani ako pagbusita, ha? Kapoy bala ko, gusto ko magpahuway. Ginakapoy ka naton sang sagad ka disko. Hoy, Rudy, may asawa ka na kag anak nga nagahulat sa imo dire. Panumdumon mo ina, ha? Aragay, kintampa mo ako, Rudy. Amoy na ang panumdumon mo, ha? Panumdumon mo nga kapoy man ako. Gani hindi ako maluyag sang gahod. Kinasakit mo na ako, Rudy. Kinasakit mo na ako. Gusto mo dugangan ko pa na, ha? Rudy, gusto na! Kaniwang sa imo? Din, nagaugtas ako kay Rudy. Ha? Abang sining mo, malipayo na ka mga duha. Wala man ako maguna-una nga maliwat ang batasan niya mo. Nga man haw, anay kay may mga anak na kamo. Oo man. Sang una, ginakahidlawan ko siya sang amon mga anak. Subong niya, nahadlok na sila sa ila amay. Man pati sila, ginasakit na niya mo. Ginasakit man ko gani. Diyos ko. Pero nga nagasubong siya sina. Ampot Hindi man ako makahangop. Nagbago na siya. Naga-intra na siya sa tanan nga bisyo. Nagapanagarilyo siya. Naga-inom siya. Kagdason, gabi na siya kung magpauli. Nagaupod siya sa barkada niya mo. Hindi na ako makahangop din. Kung mahubog siya, kinasakit niya ako. Kag-amo man ang mga bata. Sugod sa magdamo ang kwarta namon. Nagdamo man ang bisyo niya. Ay, dason, hindi na siya masaway. Kung sawayon ko siya, kinasakit niya ako. Gusto niya nga, pabayaan ko na lang siya. Hala, nag-ano-ano man niya si Rudy man? Nakita ko nga ginhatagan si Rudy sang dako nga sobre sang suki niya.
Kag ang sobre, ginbutang niya sa iya kabinet. Kag dason, ginkandaduhan niya. Ano ay na to? Ay, ato siya subong sa banyo. Nagapaliko. Ang maayo pa. Kawaton ko ang yabi nga ara sa sulod sa iyang pantalon. Ay, kabay pa nga ginbili ng niya ang iya pantalon sa kwarto. Tanawon ko. Ay, salamat. Nakuha ko ng yabi. Karon, buksan ko ng kabinet nga ato. Kinahanglan nga makita ako kung anong unod sang sobre nga ato. Nan, ari kabinet. Abrihan ko. Nagbukas. Kagari. Ari ang dakong sobre. Amo ining nakita ko kaina. Ano palang unod siya? Buksan ko. Ba? Kwarta? Anay ka? May nakita man ako nga plastic nga naputsan sang powder. Pulbos? Maputi ini? Lulet! Si Rudy? Hindi. Nadakpan niya ako. Rudy? Ano ini? Anong naputos nga ini sa plastic? Ha? Wala ko magsiling yung hilabtan mo, ina. Nga ginilabtan mo ang ginatago ko! Ano ini? Shabu! Rudy? Nagasyabu ka? Nagasyabu ka na subong? Nakahibalo ka bala kung anong matabo sa imo? Kung may makahibalo nga nagasyabu ka? Ang ginabayad gali sa imo sa nagapatahi sa imo, shabu? Hibos! Bingatong ko akong baba mo. Hasta nga maglambot sa dulunggan mo. Ay, Rudy! Nga nag-aamo ka sinayaman? Nga nag-intra ka sa butang nga ini? Kaganong gusto mo? Matrabaho na lang ako matrabaho? Hasta nga mapatay ako? Kinanglan nga makadiskanso man ako. Kagdire ha sa shabu nga ini ha. Magkakwarta kita sang dako. Gani hindi ako pagbaylabti sa buhaton ko ha. Para nga hindi ka masakit. Rudy! Pamatihi ako. Maluoy ka man ay. Malain ang maabtan mo kung magpadayon ka sa iligal nga buluhaton. Ginasilingan ka nga mag-ipos ka. Aripang! Rudy, husto na! Husto na! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlap sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyam na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio, Bumbo.
Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Ginsugiran ko si Manang Training parte sa akong damgo kay Rodi. Kag isa ka adlaw sina, nagabot ang akon pakaisa sa balay. Agud nga mag-congratulate sa akon. Kagin pakita ko man sa iya nga akon trahe di Buda nga amo ang akon suluksokon sa adlaw sang kasal namon ni Rodi. Sa pagpadayon ko pagid. Wow! Amoy nang imo nga trahe? Inang nagabitay sa hanger kas? Katahom no? Pihogid, nga kun masuksok mo ina? Do prinsesa ka natulukon? Matuod kas? Oo katahom nga daan sa imo. Kag katahom sang imo nga trahe. Kag kanami pa sa mga beads nga napuniho. Halin sa ibabaw hastagid sa idalom. Wow! Kanami kidya sang adlaw sang imo kasal kun amoy ng imo nga trahe. Kagustuhan gid sa ako ng takuskas. Gintilaw ko na ina. Ano? Gintilaw mo? Hala. Kas? Nga nagaamo kagid sina. Kuhan kas. Malain ina. Ano nga malain man? May malain kuno nga matabo kung itilaw mong bayo pang kasal nga wala pa nagabot ang adlaw sang imo kasal. Ay, nga akasaw. Ano ang malain kung itilaw ko ang bayo pang kasal? Amo man inang ginasiling sa mga tigulang? Gani malain kuno ina kung itilaw mo? Tigin tilaw ko na ina, kas. Ay, ituktok mong imo nga tudlo sang 3 ka beses sa mga dingding or hindi gani sa lamesa nga kahoy. Kagdungan sa pagsiling, nga palayo-palayo, swerte nga malaot. Matudayan inakas? Ambot lang. Pero wala man sang madula kung buhaton mo ina. Gani sige na, magpanukto ka na sa dingding. Katatlo gid ha? Palayo, swerte nga malaot. Ara na, tapos na kas. Kabay pa nga wala lang sang malain nga matabo kas. Kabay pa. Hindi ako makatulog. Hindi madula sa ako ng ginsiling sa ako ni Cassini. May malain ko nung nga matabo. Kung itilaw ko nga daan ang trahe. Pero nakapanuktok naman ako sa dingding. Kagintabog ang mga malain nga swerte. Pero nga wala gid ako nakabaton sang sulat halin kay Rodi man. Ano na yan ang natabo sa iya? Ano?
kadalom sang ginapamensar mo, haw? Nakulbaan ko nang Kay si Rudy nang wala na ginakapadalas ng sulat sa akon. Masako siya guro Kag mabudlay nga magpadala sang sulat ang isa ka soldado. Isa pa, kalaslo na kamo. Ang panumdumon mo, among inyo palabuton nga duha. Kuan abi nang Masami ako nga nagadamgo sa iya. Kag sa akon damgo, ginahakos niya ako nang apang masubo siya. Milag, baliskad ang damgo. Ang matuod gali, malipayon siya. Kay ti, ginapaminsan man niya nga malapit na lang ang inyo kasali. Rudy, bro, kalaslo na gali ka mo sa imong girlfriend nga nabilin sa inyo? Oo, bro. Ah, ba? Sino ngalan niya? Si Mila. Mila? Wow, matahong nga ngalan Puti, ano karon ginabatsyag mo nga dali ka na lang kaslon? Daw sa hindi na gani ako makahulat Pero isa pa ka bulan kag tunga kag makahalin kita dire. Kay maabot naman ang mabulos sa aton. Kag kita naman ang mapauli. Abi mo, Brad, mapakasal na kami ni Mila sa pag-abot ko. Ako mapuli man samon. Brad, advance congratulations na lang da. Thank you, good Brad. Daw sa hindi na gani ako makahulat Oh, ba? Hindi! Abus! Ginamusta kita, Brad! Brad! Take over! Over, Brad! Nagkaulan ng bala! Nalangkag na ako sa pag-abot sa ngadlaw sa ngamon kasal ni Rudy. Apang sa wala ko ginalauman, ginambusan sila samtang nagapatrolya ini sa pagpadayon ko paligid. Nabuyan ko ang pinggan samtang nagapanghugas ako. Mila? Why? Ano'y na? Nang, nabuyan ko ang pinggan. Nagpuslot sa akon kamot, kag nabuka gido. Pamuluton ko ang mga buka kag ihaboy. Kay base ko mapilas ka pa sina Oo nang. Diyos ko, kalain sa pamatsyag ko. Kag nagsulod dayon sa akon kaisipan si Rudy. Diyos ko, doon sa ginagapinot ang dughan ko. Doon sa hindi ako makaginhawa. Ano ba lang buot silingon sini? Ano? Nang training, gindamgo ko naman si Rudy kagabi. Ha? Ano gindamgo mo? Gindamgo ko si Rudy nang nag-abot na siya kuno. Apang sang sugutaon ko siya. Nagsinya siya sa akon. May kaduan siya. Gani nga wala ko na siya nalambot pa. Gani nga wala na lang ako nagpalapit sa iya. Kag sang nakalambot siya sa pukatod. Nagbalikid siya sa akon kag nagbabay nang. Ginlagas ko siya. Apang wala ako makalambot sa iya. Nadula siya sa akon panulok.
ang buot silingon sina. Hindi siya bala magbalik sa ako nang. May ginbulos na siya bala nga babae sa akon. Mapatay ako. Mapatay ako sa kalisod nang. Mapatay Mila, ako. Mila, damgo lang ina. Ang damgo, wala sang kamatuoran. Siguro, sa magtulog ka kagabi, siyang ara sa pensar mo ay, gani nga gindamgo mo siya. Oo nang. Siya nga akong ginapaminsar. Nabala ka na ginabi ako sa iya nang eh. Nabala ka na ginako. Kung ano nang natabo sa iya nang. Mila, may balita ako sa imo. Ano ina nung Jose? Nakabati ako nga nag-abot na si Rudy. Ha? Nag-abot na si Rudy nung? Nag-abot na siya? Oo, nag-abot na sa kuno. Nag-abot na siya sa balay sa ginikanan niya. Ay, amo gali nung. Ote, ano pa gid ang nabalitaan mo sa iya nung? Mula nang nabatian ko. Ginbalita ko dayon si imo eh. Naguna siya gali pauli sa ila? Oo. Siguro makadto man sa diri sa imo sa hindi madugay. Hindi na lang ako magulat sa iya nung Jose Makadto na lang ako sa ila. Nahidlaw na gid ako sa iya. At tibala ka. Nakaabot na ako diri sa balay sang ginikanan ni Rudy. Ba? Nga madamos ang tao sa sulod sang balay. Anay ka, kay masulod ako. Ba? May lungon ako nga nakita. May patay bala diri? Mila! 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 Nganay Basyon? Sino ba lang napatay nga ina? Nga nagahibi ka. Si Rudy! Si Rudy? Patay na si Rudy! Patay na siya! Patay si Rudy? Si Rudy? Patay? Hindi ako magpate. Tanawin ko siya. Hindi. Si Rudy gid? Si Rudy gid ang oras sa lungon? Patay na matuod siya. Patay na tuod si Rudy. Rudy! Anong natabo? Hindi ako paglahugis ang amusin ni Rudy. Magbangon ka! Hindi ako pagintuas ang amusin eh. Magbangon ka siling ko, Rudy. Magbangon ka siling ko! Pakulbon ko ini. Hindi ko pakulbon ang Camila! Hindi! Mahigdain na sa taas sa salon! Buhi ako! Hindi ako! Buhi ako! Tabagan ninyo kami! Pakulbon niya ang lugon! Buhi ninyo ako! Rudy! Rudy! Ano ini? Anong natabo sa imo, Rudy? Ano na lang
Nalipong ka. Gani gindala kanila diri. Nang, matuod pa lang patay na si Rudy. Kag siya gid ba lang sa lungon nga ato, Nang? Oo, Mila. Naambusan gali sila. Kag naubos gid sila tanan patay. Ang lain pa kay si Rudy. Napikuta sa mga Muslim. Kag ginutdan siya sang ulo. Gintabid na lang ang ulo niya sang gindala sa punerarya. Kag amo na lang pagdala siya pa uli diri. Kag nakita sa iya bulsa ang imo laragway. Kag ang sulat para sa imo. Apang di malas. Naambusan sila sang adlaw nga ato. Gusto na! Gusto na! Hindi na ako maluyag ang makabati! Hindi na! Hindi na! Ano pa ang pulos? Ano pa ang pulos? Ba? Mila? Nga nagbangon ka? Sa din ka makadto? Ano pa ang pulos? Mila! Mila, magbalik ka diri! Magbalik ka diri! Sundon ko siya! May swerte pa kamo nga mga baboy kamo! Hindi na kamo maihaw! Kay hindi na madayon ang amon kasal ni Rudy. Gani nga buyan ko na lang kamo. Ara! Bukas na ang tangkal. Gani nga magluluwa na kamo. Gwa! Magwa na kamo! Nagainit ang ulo ko kung makita ko kamo. Gwa! Hindi na kamo magtulog sa akon! Magwa na kamo! Gwa na! Layas na kamo! Maglayas na kamo! Kagarang karbaw nga ina! Amoy nang ihawon sa adlaw sang amon kasal ni Rudy! Gani nga buyan ko siya! Nan! Hara na! Magwa ka na nga karbaw ka! Gwa na! Magpuli ka dito sa inyo! Pauli! Pauli! Sa sulod sang pila ka adlaw, daw sa buang kuno ako siling ni Manang. Hindi ko gani madumduman ang nagakatabo sa akon. Wala gani ako makatambong sa lubong ni Rudy. Bangod nga hindi maluyag si Manang training. Wala na ako nagpamana pa. Kag subong, nagapanuigo na ako sang 40 anyos. Kag ang akon tiun, ginbuhos ko na lang sa akon mga hinablos. Hasta na lang diri ang akon pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Mila. Amuyad to ang matahong nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA
FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line. Time 25 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Maayong hapon mga kabombo, Negros Occidental, syudad sa Bacolod kag bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Nagapalag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga adlaw sa Biyernes, petsa 2 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Kag sa aton sa ring Christmas countdown.
May nabilin kita nga 114 dias na lang antes ang Pasko. Kagaron mga kabombo, liton kita sa ato sa nga mga headlines. Bacolod City Water District nakareply na sa mga reklamo sa mga pumulyo nga ginreffer ni Mayor Alfredo Benitez. Memorandum of Agreement kaupod ang Murcia Water District para sa dugang nga water supply. Ginpa-review na sang basiwa sa Office of the Government Corporate Council. Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nag-example sa mga opisyales sa Central Negros Electric Cooperative bago distoryahan ang pila ka mga issue. Online desk nga gindunsyar ni Mayor Alfredo Benitez para sa mga reklamo sa Seneco. Welcome para sa power distributor. Pagpaiway sa recalibration sa metrohan sa Mataxi ginahingyo pananglitan maporbahan ang saka sa flag down rate. BJMP Region 6 nagpasalig sa mga nga mapakaon sa husto ang mga preso bisan gamay lang ang pondo nga ginpain sang gobyerno. Kagaron nito na kita sa ato sa nga mga detalye. Kaupod sa inyo matag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Ako naman si Bombo Ponce Espino. Nakareply na ang Bacolod City Water District sa ginrefer ni Mayor Alfredo Benitez nga mga reklamo sa mapumuluyo angot sa tubig. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Basiwa General Manager Monadia Hardin, 201 ka respondents ang nag-respond sa QR code nga ginpagwa ni Benitez kagini ang gilayon nga gin-forward sa Prime Water bagod sila ang in charge sa operation. Saro kay Hardin ginplaster nila sa reply ang actions taken sa mareklamo pagi sa reply nga ginpadala sa opisina ni Secretary Atty. Mayor Attorney Carol Joseph Chua. Nagikan sa 201 ang nagdoble apang kalabanan sa mareklamo ang angot sa malubog nga tubig kag kulang ang tubig. Sano kay Hardin ginako sa basiwa nga hindi tanan nga concessionaries ang makamaton sa bastante nga supply bagod kulang ang supply sa karon. Sunod din na kay balon na ang water district sang common nga mareklamo apang gina-welcome nila ang inisyatibo sang alkalde. Ginkonfirma sang general manager nga problema sa basiwa ang kulang nga source sang tubig, turbidity kag kulang ang supply kada adlaw gani nagareklamo ang mga concessionaires apang nagahimo na sila sa matikang ang oteri kaangay sa pagkuha sang supply sa Murcia Water District. Kami man Bombo Daniel, kinaako man namon nga hindi man tanano sa aton nga mga concessionaires maayo ang aton nga serbisyo. Statistikos may kakulangan pagit man kita so far subong. So we acknowledge also the effort of the city mayor para mag-reach out nila sa mga hindi man namon malambot. Ang kabahin sa pagpahayag ni Basiwa General Manager Monadia Hardin. Samtang ginapaabot na lang sa Bacolod City Water District ang pagbalik sang kontrata nagikan sa Office of the Government Corporate Council, agud nga mapirmahan na ang mga Memorandum of Agreement kaupod ang Murcia Water District para sa dugang nga supply o water supply. So kay Basiwa General Manager Monadia Hardin, padayon na ang proseso para signing sa Memorandum of Agreement sa Murcia Water District nga makahatag sa dugang nga tubig. Suno kay Hardin, ginpa-review sa Office of the Government Corporate Council ang kontrata bangod hindi ini mapirmahan samtang wala na review sang OGCC. Ang na-review nga kontrata ang inugatag sa Basiwa subong nga adlaw ukon sa masunod nga semana bangod ginpadala ini sa OGCC, masobra duha na ka semana ang nakaligad. Kung magabot ang kontrata, mapatigayon na ang signing kag masuguran na ang 7 ka bulan nga ginpromisa sang Murcia Water District nga sila ang ma-deliver sang 50 million liters per day nga tubig. So sa Basiwa General Manager may negosasyon na sadto sa MWD kag ma-finalize sang siya na ang nagapungko sa pwesto. Sa karon 15 million liters per day ang kulang sa karon sa supply sang Basiwa, gani mayara sang sobra nga 35 million liters per day nga iga-supply sang MWD kag gini ang igahatag sa mga lugar nga may kakulang sang supply. Ang tubig nga iga-supply sang MWD ang magahalin sa surface water kag hindi sa deep well. Naghingyo si Hardin sang pasaylo sa reklamo sa mga pumuluyo apang gamay na lang nga tinion ang kinahanglan agud nga mahitso ang kontrata sa MWD. Ang review na ginpadangat natin sa Office of the Government Corporate Council kay gobyerno kita, Water District, hindi kita makapirma kontrata, mintas sagto nga hindi ini na-review sa OGCC, inughatag na sa aton either sininga adlaw or early next week. So kung mag-abot ina, makapirmahanay na kami because already start counting the 7 months. Naging pangako man sa aton sang Murcia nga makadeliver na sila sang 50 mLP sa aton nga tubig. Ang dugang nga pahayag ni Basiwa General Manager Monadia Hardin.
Nakigsapol si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sa mga opisyales sa Center of Negros Electric Cooperative bago disurahan ng pila ka mga issue nga ginaatubang sang power distributor. Maduduman nga sang talikdan nga adlaw ginunsad ni Benitez ang online desk tagod nga matipon ang mareklamo sa mga Bacolod noon batok sa Seneco. Suro kay Seneco General Manager Ervin Stanley Oticar, ginpamangko sa alkalde ang angot sa sporadic brownout apang ila ginpatag nga 50% sa brownout ang hindi tugas sang Seneco bangod yara pa ang National Grid Corporation of the Philippines. Ginpamangkot man sa alkalde mataas nga rates ang kuryente kag sila ang nagpatag man. Ginplastar man sa Seneco officials ang pagtuon angot sa paggamit sa renewable energy bangod sila ang may long-term study para sa joint venture. Suno kay Tikar, wala sila nagapabaya kag wala sang hokus-pokus sa mga ginahimo sang Seneco bangod ang management kag board of directors ang konsumidor man. Nagtambong man sa meeting ang chairman sa Committee on Energy sa Sangguniang Lungsod nga si City Councilor Calao Puentebella. We have a meeting with Mayor Albi and there were 3 questions. Number 1, the question niya is about the sporadic brownout. So na-explain tayo siya, 50% of that brownout is not caused by Seneco. May NGCP pa. So si Mayor Albi, right there and then, called the NGCP president. Please now na-validate naman. The second question was about the rates. It was explained by our core plan. Ang kabay sa pagpahayag ni Seneco General Manager Ervin Stanleo Ticar. Welcome para sa Central Negros Electric Cooperative ang pagdunsyar ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sang online desk kung sa diin sarang makapadangat sang reklamo ang mga pumuluyo batok sa power distributor. Nagikan sa kabugusan nga reklamo nga 69.3% ang angot sa mataas nga cost sang electricity. 96.3% man sang 383 ka respondents ang nagpahayag nga mabudlay mag-contact sa hotline sang Seneco. Nagdangat naman sa 67% sa mga respondents ang nagpahayag nga mahapos magbayad sang Seneco bill samtang 33% naman ang naghambal nga mabudlay magbayad. Ang nagapanguna nga reklamo amo ang unscheduled brownouts kag naguba nga mga power appliances bangod sa power interruptions. Sino kay Seneco General Manager Ervin Stanleo Ticar, maayo ang tikang sa alkalde bangod madamo sang issue nga iginahaboy sa electric cooperative. So diri welcome ang Seneco nga mag-akomodar sa mga grupo nga nagareklamo basta base lang ini sa facts. Kahapon nagkatensyon sa tuwa Nanday Power Watch Negros convener Wendy Sancho kag Central Negros Electric Cooperative Board of Directors member Eugenio Velasco kadungan sa press conference sa opisina sang Seneco. So kay Ticar, padayunan nila ang kaangay nga pamulong-pulong sa presensya sang media agod na plastar ang kamatuoran. Nami gina kay ang grabing issues na ginahaboy sa kay Seneco mo. Ini ang kung ano man nga consumer watch or ano man nga power advocate nga may intra. Basta tanin factual lang bala with basis. Okay gid kami at any time makadto di sa Seneco. I-accommodate gid na. Wala diri sang consumer nga nakadto nga wala tag na atubang. Ang dugang nga pahayag ni Seneco General Manager Ervin Stanleo Ticar. Kadungan sang paglaom nga maprobahan ang flag down rate sa taxi hingion man sa taxi operators nga magdugang na lang sa aprobado nga kantidad kag indi na pag-i-calibrate ang metrohan. Kahapon gipahayag sa Philippine National Taxi Operators Association nga sila ang nagalaom nga matulupang dalman sang LTFRB ang hinyo sa mga taxi operators kag drivers nga dugangan ang flag down rate sang 20 pesos kadungan sa pahayag sang LTFRB nga sa tion agud nga pasakaan man ang pamasahe sa jeep. Sa interview sa Bombo Radio sa kay Mr. Mario Eusebio, presidente sang taxi operator sa Negros Occidental, bintaha sa mga operator kag driver kung kadugangan ang flag down rate bagod mahal ang presyo sa gasolina kag diesel. Aminado ini nga maka-insyende naman ang mga pasahero sa kamahal sa presyo sa produktong petrolyo gani sila ang nagalaom nga maaprubahan ang saka sa flag down rate. Apang ginako sang Tono President nga isa sa ila nga ma-concern sa pag-calibrate sang metrohan. Kung ma-approve ang saka sa flag down rate suno kay Eusebio, mag-aayo ang mga ini o kung mag-aayo ang mga ini nga hindi lang pag i-reprogram ang metrohan agud mapus ang pagpanubo kung magbarato naman ang presyo sa produktong petrolyo. Bintaman ini para sa mga pasahero bagod madugang lang sila sa 10 ka pesos o kung 20 pesos depende sa maaprobahan kag wala na sang dugang nga bayad sa succeeding kilometers. Pulitan ma-materialize, no? Pero ang ginalagas ko na namon nga if ever bala kon magsaka kitman plus 20 tani hindi na lang pag i-reprogram ang meter una para hindi man magasto sa amon nga part, hindi pa kami madugayan pag process ikatatlo para at least ang sa pasahero bala
nang at least ma-plus lang sila sa sugod, hindi na ang mga succeeding. Si Tono President Mario Eusebio. Ginkumpirmar sa Provincial Engineers Office sang Negros Occidental nga padayon ang road concreting project sa mga provincial roads kag pagpatindog sang taytay sa mga overflow nga dapat islan. Sa interview sa Bombo Radio kay Provincial Engineer Ernie Mapa, nagpain ng provincial government sang pondo nga 300 million pesos para sa road concreting sa bilog nga probinsya. May isa man ka overflow nga gin-convert sa taytay sa Isabela Kamangkamang Road. Dinarekdan nga mga tuig o kontinuig isa man ka overflow sa Kamangkamang Isabela ang ginislan sang taytay bangod ini ang naguba sang pagbaha kag huol para sa mga pumuluyo ilabi na kon nagaulan. So kay Mapa may isa ka overflow nga gina-prioritize ang Kapitolyo nga islan sang taytay subong man ang pagsemento sa mga dalan. So sa provincial engineer nagikan sa 20% development fund ang pondo nga ginagamit sa construction sa infrastructure. Mahibaluan naman sa bulan sang Nobyembre tubtob Disyembre kung pila ang pondo para sa masunod nga tuig. Naghahanda naman ang Provincial Engineers Office ang listahan sa mga dalan sa probinsya kag ang ilang nga kondisyon halin sa good, fair kag bad. Ang San Isidro Candosong Road kag water system sang San Pablo manapla naman ang ginpondohan sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflicts sang 20 million pesos. Aminado naman si Mapa nga hindi maperpekto ang paghuman sang proyekto sa gintalan ng APESA bangod may mga kontraktor nga uyaya. Nag-allocate siya sa mga road concreting, no? Province-wide. Kag isa ka bridge overflow nga gin-convert na. Bridge ni siya nga gin-convert this year is Isabela, along Isabela Kamangkamang Road. Si Negros Occidental Provincial Engineer Ernie Mapa. Ginpasalig sang Bureau of Jail Management and Penology Region 6 nga ginatungaan nga mapakaon sa gusto mapriso bisan gamay lang ang pondo nga ginpain sa gobyerno para sa ilang pagkaon. So kay BJMP Region 6 spokesperson Jail Chief Inspector Jairo Antonio Dihilio, nagapain ang national government sang subsistence allowance nga 70 pesos kada priso sa kada adlaw para sa kanon kag sudan sa 3 ka meal so kung masobra sa 20 pesos kada meal. So kay Dihilio nagadepende sa Food Service Supervisor ang pagpaigo sang pondo bagod sila ang nagasubmit sang weekly menu. Nagbando naman ang regional director sa tanan nga mga warden nga siguruhon ang proper provision sang pagkaon sa mga inmates base sa ginsubmiter nga menu sa Food Service Supervisor. Sunod rin mahal ang balaklon sa karon apang wala sang bay mahimo ang BJMP kundi paiguon ang pondo nga ginhatag sa national government. Sa karon ginahulat naman ang outcome sang investigasyon sa Noise Barad sa Pututan Iloilo kung sa diin kakulang sang pagkaon ang mayor nga reklamo sa mga inmates. Sunod rin kinalantaw kung ano ang nag-trigger sa mga inmates nga bisan sila ang gutom santo sa ilang akusasyon. Nakatiner sila sa ibabaw sang bubong sa sulod sa tuwang adlaw kag mainit pa ang panahon. The regional director has already, our regional director, Jail Chief Superintendent Pascal Tangeres, has already directed ang tanan naton nga mga wardens to ensure the proper provision sang basic needs, especially sa food sang aton nga mga PDL, and to ensure nga masunod ang weekly menu nga presented or submitted by the respective units sa aton nga regional office. Si Jail Chief Inspector Jairo Anthony Duhilio, ang spokesperson sang BJMP Region 6. Kag sa katapusan nga balita, naghanda na ang mga pulis sa Basco, Batanes antes ang paglabay sang Typhoon Henry sa probinsya kung sa diin sila ang ginpaidal ng storm surge na halin kaina sang kaagahon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Ivy Barrera, hepe sang Basco Municipal Police Station, nagamat na madlos ang hangin kag natupa ang ulan kaina sang aga. Antes ang paglabay sang bagyo, ginpanugyanan ni Barrera ang mga personnel nga i-secure ang ilang pamilya agod nga wala sang sagabal sa ilang pagtrabaho sa tion nga kinahanglan nga may i-rescue. Nagpatigay man sila sa information dissemination sa mga residente nga maghanda sang pagkaon, i-charge ang cellphone kag mag-alerto. Nagbulig man ang mga pulis sa pila ka mga residente sa pagbutang sang window reinforcement agod hindi maguba, gilayon kun magkusog ang huyop sang hangin. Gisiguro man sang Basco Municipal Police Station nga kompleto ang ila equipment, kaangay sang chainsaw, combat boots, raincoats, flashlight kag bastante nga personnel nga magaresponde kun kinahanglan. Ang Basco ang wala naka-eksperyensya sang baha apang makusog ang hangin nga mangin mapalid ang mga bubong. Kalabanan naman nga mga balay sa Batanes ang mabakod bangod human ini sa semento bangod ang human sa light materials ang yara lamang sa duta nga ginatalauma sa mga residente.
In-inventory din po natin ang mga SAR equipments natin. Meron po tayong chainsaw, combat boots, raincoat, flashlight, ganun po. At saka sapat po na ng mga taong magre-rescue po. Yun po yung adjustments na ginawa natin upang sa ganun ay papanatili natin mabilis ang pag-rescue po natin dito sa bayan ng Basco. Si Police Lieutenant Ivy Barrera ang hepe ng Basco Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, ato na panambalikan ang mga headlines. Bacolod City Water District nakareply na sa reklamo sa mapumuli nga ginrefer ni Mayor Alfredo Benitez. Memorandum of Agreement kaupod ang Murcia Water District para sa dugang nga water supply, ginpa-review na sang basiwa sa Office of the Government Corporate Council. Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sa ka-example sa mga opisyalis ng Central Negros Electric Cooperative bago distoryahan ang pila ka mga issue. Online desk kaginunsya ni Mayor Alfredo Benitez para sa mga reklamo sa Seneco. Welcome para sa power distributor. Pagpaiway sang recalibration sa Metroan sa taxi, ginahingyo pananglitan maaprubahan ang saka sa flag down rate. BJMP Region 6 nagbasaling nga mapakaon sang husto ang mga priso bisan nga may lang ang pondo nga ginpainsang gobyerno. Kag sa aton sa ring Christmas countdown. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Tato sa ring Christmas countdown, may 114 na lang kaadlaw ang nabilin antes magabot ang adlaw sang Paskwa. Kag kami ang inyong mga tag-balita. Bombo, Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino para sa Pabasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition po sa kay Bombo Carla May Defensor. Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may Tiguro Kuryente. Nga ang aton mga suga patay kag siga, ginahimo nga Christmas light kay malapit na ang Pasko. Suma total guba aton appliances tungod sa CD nga sistema. Apang ang rason sang CD ko, nagaulikid lang sila sa mga tawo nga hindi magdako ang balayaran sa kuryente, amo na ang suga nagapatay sindi. Makaluluoy lang ang mga magagmay nga mga kabataan kay imog sila pulawan kag kuyaban. Pag siga hindi nimo mahibaluan, igo mo lang natalupangdan, ginsulod na ang imo balay sa mga kawatan. Kabay pa sang siniko ini nga problema masolusyonan, kaya mga negosyo dako nga mapiktuhan, hindi lang sa mga negosyante, kundi sa tanan nga nagagamit sang kuryente. Ang ini ang pangunahunang pananawan ang ginpadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede magkamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lawson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sa
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo bala kamo nga ang bantugon nga simbahan Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
Magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga gobyerno Philippine Standard Time, 52 minutos ang nakaligan sa takna alas 5 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports Afternoon Edition diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Subong adlaw, Biyernes, petsa 2 sa bulan sang Setyembre sininga tuig 2022. Nga ang inyong maging kaupod subong nga hapon, si Bombo Carla May Defensor. Tubtub kita alas 6 sang gabi. Mayong hapon mga kabombo, kamusta ang inyo sining nga Biyernes? At subong dumasako-sako ginang aton sining nga dalanon karon checkero nato no kung kamusta ang aton sining nga dalanon diri sa syudad sa Bacolod, pero expected day na no kung na gaka-experiensya iniya naton every Friday mga kabombo kag subong nga daan mayara na sang klase ting aton sining nga mga estudyante tigwa gini sa mga mga ila sini nga mga eskwelahan mga kabombo. So kamay pa nga nangin maayo, nangin malipay ang inyo sini nga Biyernes sa mga kabombo. So mga kabombo, kagto na kita sa aton sini nga mga headlines sa balita lokal. Force multiplier gintiro patay sa ginaaligar NPA sa Barangay Poblasyon, Kawayan. Ginpaidalom sa ballistic examination ang armas nga sang ginaaligar nga civilian asset sang Philippine Army nga ginserbihan sang search warrant sang La Carlota City Police Station. Sa balita national, Metro Manila, Bacolod City kag pila ka mga banwa sa naglunsar sang no garage, no car policy mga kabombo. So ini sulong gini no o kung ginapasar gini ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang pag-obliga sa may mga tagiya sa mga salakyan nga magpakita sang ila sini nga problema nga mayara ini sila sang grahe mga kabombo antes ini sila makaparehistro sa LTO o kon sa Land Transportation Office. So mga kabombo, isa diri ang syudad sang Bacolod nga gusto ipatuman ang Senate Bill 925 o kon No Garage, No Car Bill. So ini ang mga syudad diri among Metro Manila, Angeles City, Baguio, Bacolod, Batangas, Cagayan de Oro, Cebu, Davao, Iloilo, kag Olongapo. So makitaan man binaton mga kabombo no sa dalanon diri sa aton diri sa syudad sang Bacolod, kapin pa kung sa mga may mga panimalay bala makita gid nato nga ang ila sini ginhimo na nga parkingan amo ang mga dalan ginaagian na iya. So mas maayo gid nga may ara kamo sa mga garahe, at least safe ang inyo sini nga mga salakyan kag wala sang perwisyo sa iban pagid naton nga mga kauturan nga naga-istar kag nagalabay sa ina nga dalan mga kabombo. Ang dalan nga ginagyan gid sa mga salakyan no kay kung kaisa amo pagid na ang dugang sa nga nagadugang ang kadamuon sa mga salakyan o kung naga-traffic ang aton sini nga nga dalanon bangod sa mga naga-parking mga kabombo. So LGU sang Metro Manila nagdeklarar nga wala sang klase bangod sa mabaskog nga pag-ulan. So nagdeklarar sang suspensyon sang klase sa mga estudyante ang pila ka mga local governments sang Metro Manila bangod sa ila sini nga gina-eksperyensya o kung kaka-eksperyensya nga mabaskog nga ulan. So ang mga nag-suspende man sa mga klase amo ang Marikina City no kay tungod nga ang level nila yara sa yellow rainfall warning mga kabombo. So iban diri mayara man ang Maynila, Muntinlupa, Las Piñas, Valenzuela, Caloocan City, Quezon City, Pasig, Pasay, Parañaque, kag Taguig. So nagpagwa man ini sila o kung nagsuspende man ini sila sa klase sa public kag private school mga kabombo. So kay tungod nga ginsunod lang nila ang bag-o nga implementasyon no sa pag-suspend. So gin-base ini sa bag-o nga guidelines ng DepEd nga suspension kung mayara sang o kung under ang lugar sa yellow rainfall mga kabombo. Mayara sang ako na yara sa yellow rainfall warning, orange
mga kabombo, kunyara sa yellow kag orange alert mga kabombo. So sa balita international, France ginakulang sang manunudlo. So ang mga estudyante inom sa ila sining mga tubig sa first day of school. So mayara sang 12 million students nga nagbalik sa eskwela sa France ang mga kabombo with teacher in front of them o kung meron sang teacher sa ila sini nga tubang, pero sa gihapon amo nang ila sini nga concern nga ginakulang gid ini sila sang manunudlo. So sa subong nga mga kabombo kagtuanan nato ng aton sini nga balita lokal ang mga kabombo. So checkaron ini naton sa aton sini nga Bombo Patrol kay Bombo Cherry Santillan. Bombo Cherry, please come in. Yes, Bombo Carla, ginpaidalom sa ballistic investigation ng armas nga nakuha sa isa ka lalaki sa syudad sang La Carlota. Ang suspitsado ginkilala ini siya nga si Kenny Manyoso nga isa ka residente sa Purok 3, Barangay Lagrana sa nasambit nga syudad. Suno kay Police Lieutenant Colonel Luel Garingganao, hepe sa syudad, bago ini sila magserbe sa search warrant, under surveillance ini nila suspetsado sa 2 ka semana. Amuyad to pagserbi nila sa search warrant bangot sa suspetsado. Kag ini siya hindi asset ka army, Bombo Carla. Nakumpiskar sa suspetsado ang isa ka unit sa kaliber 45 pistola, 2 ka magazine sang nasambit nga unit kag 16 nga kawala naglupok nga bala sang kalibre 45 pistola. Kag nakumpiskar man sa iyang anom kadalagko nga sachet nga suspected shabu nga may kabugaton nga 30 ka gramo nga may SDP value nga 204,000 pesos. Kag iban pa nga mga non-drug evidences sa Bombo Carla. Samtang Bombo Carla, isa ka force multiplier gintiro patay sa ginaaligar nga NPA sa Barangay Poblasyon Kawayanan. Sang wala nakilala nga suspetsado. Ang biktima ginkilala nga si Jimmy Calebejo, 53 anyos, isa ka residente sa Purok 2 sa Barangay Poblasyon Kawayanan, Negros Occidental. Suno kay Police Major Anthony Grande, hindi magnubo sa 3 ang suspetsado. Kung galing isa lang ang nakapalapit sa ilang balay nga nakita sang witness. Kag ini posible gid nga NPA ang nagpatay sa biktima, Bombo Carla. Yari pamatian naton si Police Major Anthony Grande, Bombo Carla. Ang insidente, ma'am, ang incident nagluntas ni mga 7:30 gabi. Pero sa Purok 2 Barangay Poblasyon na para sa Kawayan. So ato biktima mo si Jimmy Calibo Mabasa. Lalaki, 53 years old. Yes, sir. Misawa, isa member sa peacemaker force multiplier. Yes, sir. Bombo Cherry, so ipadayon ni naton karon no ang mga detalye regarding sa isa ka force multiplier nga tirulokhang sa banwa sa nga Kawayan na Bombo Cherry. Bombo Cherry, thank you. Sa patrol, ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! So mo to no, mga kabombo, ang balita gikan sa aton sini nga Bombo Patrol kay Bombo Cherry Santillan. So mga kabombo, dugay-dugay magasulod na ang aton nga news center, mga labas bago ka nagainit-init nga mga balita nasyonal apang antisina magabuya kita anay sa mga pila ka importante nga mga pahanumdom. Nga 4 pesos sa buwan ng Oktubre. Ang Department of Foreign Affairs ibinahagi naman ang mga aasahang aktibidad sa unang state visit ni Pangulong Marcos sa Indonesia at Singapore. Samantala pa rin, pulisiya sa pagsuot ng face mask dapat na panatilihin pa rin dahil daw sa maraming mga batang dinadapuan ng mga sakit kasunod na rin ang pagbubukas ng klase. Mamaya sa ating international news, babaeng vice presidente ng bansang Argentina nakaligtas sa asasinasyon matapos na hindi pumutok ang baril na itinutok ng gunman sa kanyang mukha. At sa ating sports balita, shocking deal sa paglipat ni Utah Jazz superstar Donovan Mitchell sa Cleveland Cavaliers, abay umaani pa rin ang reaksyon sa ilang mga NBA stars.
At sa ating entertainment news, pagbuhay sa kasong rape laban sa aktor na si Vong Navarro, umani ng mga reaksyon. Ang veteran actress naman na si Miss Jacqueline Jose may paglilinaw sa napaulat na magre-retiro na. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bobel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nagdeklara ng suspension ng klase sa mga estudyante ang ilang local government units sa Metro Manila dahil sa naranasang malakas na buhos ng ulan kaninang hapon. Kabilang sa nagsuspende ng klase ang Marikina City sa lahat ng level matapos na mag-issue ang pag-asa ng yellow rainfall warning. Liban nito, maging ang syudad ng Maynila, Muntinlupa, Las Piñas, Valenzuela, Caloocan City, Quezon City, Pasig, Pasay City, Parañaque at Taguig ay nagpalabas din ng pagsuspende ng klase sa public at private schools. Ayon pa sa mga lokal na pamahalaan, ang implementasyon ng suspension ay ibinatay nila sa bagong guidelines ng Department of Education sa suspension of classes. Nakapaloob sa naturang guidelines ang otomatikong kanselasyon ng mga klase sa mga lugar na nasa ilalim ng yellow, orange at rainfall warning. Kabilang pa sa mga lugar na inalerto ng pag-asa ay sa Zambales at Bataan dahil sa orange alert, habang yellow alert naman sa Metro Manila, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite at Rizal. Samantala naman sa ibang balita, naghahanda na rin ang pamahalaan ng hindi bababa sa 600 million pesos na pondo at 500,000 halaga ng mga food packs, kalahating milyong food packs para tulungan pa rin ang mga local government units na maaring tamaan ng bagyong si Henry. Ayon naman sa National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRMC, sinabi ng kanilang tagapagsalita na si Rafi Alejandro ng Office of Civil Defense ay nagbigay din ng mga non-food relief items kabilang na mga tarpaulin at iba pang mga family packs. Umaabot daw sa kalahating milyong family food packs ang naka-ready na at nasa 600 million pesos naman ang standby funds base na rin sa report ng Department of Social, Welfare and Development o DSWD. Dagdag pa nito nga si Asek Alejandro, walang natanggap na report ng sapilitang paglilikas hanggang sa ngayon. Gayunpaman, pinayuhan ng ahensya ang mga local government units na nasa high-risk areas, obserbahan at ipatupad ang kanilang mga preventive measures. Aniya, halos nasa 224 na mga nasa high-risk barangays diyan sa may bahagi ng Ilocos Region ang prone sa landslide, habang hindi naman bababa sa 44 na barangays sa bahagi ng Cordillera Administrative Region o CAR. Ang mataas din ang panganib naman sa mga sakuna. Bombo Weather Update. Makikumusta muna tayo sa mga lagay ng panahon na posibleng tamaan nga ng hagupit ng bagyong si Henry. Yan, iba pang mga balita mula sa Bombo Weather Center. Nandoon si Bombo Dennis Samito. Nasa peak na tayo, Bombo Elmar, Bombo Jane, ng epekto ng bagyong Henry na nananatili pa din sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sinabi natin na peak sapagkat ito yung pinakamalapit na lokasyon ng naturang sama ng panahon at simula bukas ito ay nasa direksyong pataas na. Ibig sabihin, papalayo na sa ating bansa. At yan ay gradual na mangyayari at aasahan pa rin ng mga pagbuhos ng ulan kahit ito'y makalayo. Kaya't iba yung pag-iingat pa rin. Sa monitoring ng Pag-asa DOST, dumami pa nga yung mga lugar na inaalerto kaugnay sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Ito'y dahil saturated na lupa. Kahit mahina yung mga pagbuhos ng ulan, pagka ang isang partikular na lugar ay halos maghapon nakakaranas ng buhos ng ulan, malaki ang tsansa na ito'y mga abutin ng pagbaha. Ipinapakita natin sa pamamagitan ng satellite image mula sa Pag-asa at sa international weather agencies ang napakakapal na kaulapan na dala ng bagyong Henry at ng habagat na kanyang pinaiigting. Nangangahulugan na malaki ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa mga isla sa dulong Hilagang Luzon at maging dito sa western section ng ating bansa. Ang western section, ito yung mga nakaharap sa West Philippine Sea. Habang yung nasa dulong Hilagang Luzon naman, yung Babuyan Islands, yung Batanes at mga karating na lugar, lalo na yung Santa Ana na ngayon ay nasa signal warnings. May nakataas pa rin na signal warning, signal number 2, yung Batanes at yung Santa Ana at Babuyan Islands ay nasa signal number 1. Kaugnay niyan, narito pa ang mga dagdag na paliwanag
ni Pag-asa Weather Specialist Raymond Ordinario. So ito na yung ating latest satellite imagery na makikita natin na kumikilos na hilaga o paakyat itong ating bagyong si Henry. At ito na yung magiging magandang balita dito sa mga kababayan natin sa may extreme northern Luzon. Dahil nga nagpapakita na ito ng indikasyon na hindi na ito lalapit at inaasahan natin na magkakaroon tayo ng gradual improvement on weather dito naman sa may Luzon area habang umaakyat itong ating bagyong si Henry. As of 4 p.m., ito itinatayang nasa layong 350 kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes. So bahagya pa rito humina at nagkaroon na ng hangin na aabot ng 155 kilometers per malapit sa gitna at may pagbugso na 190 kilometers per hour. Ito'y kumikilos ng pa-northwest sa bilis na 10 kilometers per hour. So kung patuloy ito kikilos pahilagang kanluran, inaasahan nga natin, base sa ating latest track na ito ay bubuelo pa, magkakaroon na siya ng pahilagang galaw at inaasahan natin na madaling araw ng linggo ay lalabas ito ng ating area of responsibility. Tiyag ni Raymond Ordinario ng Pag-asa DOST. So, nangangahulugan Bombo Elmar na makakaasa na tayo ng unti-unting pagbuti ng lagay ng panahon pagpasok ng susunod na linggo. Pero syempre, may mga isolated thunderstorm pa rin aasahan at yan ay tuwing hapon at gabi madalas at yan ay sa mga lugar na malapit sa karagatan o nakaharap sa dagat at yung mga kababayan natin ay inalerto pa rin doon sa mga biglaang buhos ng ulan at iba yung pag-iingat ang ipinapayo dahil doon sa mga lugar na dati nang nakaranas ng pagbaha ay baka lalong lumala, mas tumas pa yung level ng tubig kapag nasundan pa ito ng mga thunderstorm. Bombo Elmar? Bombo Dennis, linawin ko lamang dyan sa pinapakita mo na images ng satellite feed para sa ating Facebook at YouTube channel. Para nakikita ko wala nang mata yung bagyo, si bagyong Henry. Anong ibig sabihin to, Bombo Dennis? Ito kasi, Bombo Elmar, ay nagkakaroon ng eye-wall replacement. Yan yung terminong ginagamit ng Pag-asa DOST. Nagkakaroon siya ng pagpapalit ng sentro sapagkat nagbabago ang kanyang direksyon. Pero meron pa rin siyang eye of the typhoon. Yan ay makikita natin later tonight at yan ay nangangahulugan na pagka nagbabago kasi ang isang bagyo, Bombo Elmar, yung kanyang sentro ay nag-iiba rin ang pwesto. No? So kung itong image na ito ang ating ipapakita, ay mapapansin natin, meron pa rin siyang pinakang sentro ng bagyo. Pero kung ibang image ng Pag-asa, yung color-coded, ay mapapansin na parang hindi organisado yung kalat-kalat na ulap na dala nitong bagyong ito. Pero nananatili pa rin yung kanyang eye of the typhoon, kaya't malakas pa rin yung sentro nito, yung vortex kasi ang pinanggagalingan ng eye of the typhoon at yan ay indikasyon ng bagsik ng isang sama ng panahon. So, ganun pa rin. Mag-ingat pa rin tayo kapag nagbabago. Kumbaga, ang sasakyan pagka lumiliko ay nag-iiba din yung sentro ng, kumbaga, ng puwersa. Ganun din ang nangyayari dito sa bagyong Henry, Bombo Elmar. Linawin ko lamang yung naranasang malakas na buhos ng ulan kaninang hapon sa Metro Manila, kalapit na mga lugar sa may bahagi ng Northern Luzon. Umabot pa nga sa tawag na yellow warning. Ito ba ay bahagi na epekto ng bagyong si Henry, Bombo Dennis? Effect, ika nga, Bombo Elmar, ito ay enhanced habagat na naranasan natin. So, hindi man parte ang habagat ng mismong sirkulasyon ng bagyo sapagkat ito, ipapakita natin yung mismong sirkulasyon ng bagyo para na rin sa ating mga kababayan. Yan. Itong pinakang pabilog, Bombo Elmar, yung malapit sa may eye wall, yan yung mismong sirkulasyon ng bagyo. Yung nasa lower section, ito yung umaabot sa atin na lugar dito sa Metro Manila. Hindi na siya direktang parte ng bagyo, kundi yan yung extension ng naturang sama ng panahon. Nangyayari talaga ito, Bombo Elmar, kapag may ibang weather system na umaagapay o sumasali dito sa isang uri ng sama ng panahon. So masasabi natin na may epekto rin. Kumbaga may partisipasyon din yung bagyo. Pero hindi direkta na nanggagaling sa kanya yung mga pag-ulan dito sa Metro Manila. Kasi ang simpleng paliwanag dyan, Bombo Elmar, kung dala ng bagyo ang nararanasan nating ulan, dapat tuloy-tuloy din ito kalinsabay ng hangin. Pero
ang naranasan natin. Konti lang hangin at may mga pag-ulan tapos titigil. So pagka ang bagyo kasi ang naghahatid ng ulan at hangin ay sustained wind, Bombo Elmar. So ibig sabihin tuloy-tuloy na may experience. Yung naranasan natin dito ay bahagya lamang. Parang dumaan lang at maya-maya ay clear na uli. Ganun ang naranasan natin. So yan ay dulot ng thunderstorm at enhanced habagat dahil pa rin sa bagyo. Sige, maraming salamat sa paglilinaw na yan, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman, mga kabombo, sa iba pang balita, misto lang makakahinga sa magkakasunod na 2 linggo na all price hike ang mga motorista at iba pang sektor ng lipunan dahil sa rollback naman sa presyong produktong petrolyo ang nakatang ipatupad sa susunod na linggo. Lumutang mula sa oil industry sources na mayroong mahigit sa pisong rollback ang ipapatupad sa kerosina, habang mahigit naman sa piso kada litro ang tapyas sa presyo ng gasolina o sa pagitan ng 2 pesos, 70 sentimos hanggang 3 pesos kada litro, at sa diesel naman ay mahigit sa piso o sa pagitan ng 1.20 pesos hanggang 1.50 sentimos kada litro. Ang nababanggit na presyuhan ay posible pa ring magbago. Sa Lunes ng tanghali ay maring maglabas nga ng pinal na presyuhan itong mga oil companies upang isagawa naman ang implementasyon sa kinabukasan na araw yan ng Martes. Sa dagdag pambalita, nagbabala ang grupo ng mga magsasaka sa posibleng pagtaas ng presyo ng bigas sa buwan ng Oktubre. Sa payag ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, tinatayang nasa 3 pesos hanggang 4 pesos ang inaasahang presyo ng bigas sa susunod na buwan. Itinuturong dahilan ng SINAG sa pagtaas ng presyo ng bigas ay ang hindi na ipamahaging cash aid ng Department of Agriculture sa panahon ng pagtatanim ng magsasaka sa gitna ng pagtaas naman ng presyo ng input ng sakahan. Paliwanag naman ni Department of Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban, hindi na ipamahagi ng Land Bank ang 5,000 pesos na ayuda sa mga magsasaka dahil sa kulang ng requirements. Gayunpaman, tiniyak ng opisyal na pabibilisin ng regional offices ng Department of Agriculture ang koordinasyon sa Land Bank at mga magsasaka para yan sa pamamahagi ng ayuda. Samantala naman sa ibang balita, nakatakdang magtaas ng kanilang alerto o alert status ang Philippine National Police sa bansa simula sa darating na araw ng linggo. Ito ay bilang bahagi pa rin ng pagpapaigting ng seguridad sa bansa, kaugnay naman sa pag-alis ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa kanyang kauna-unahang state visit. Tiniyak sa Bombo Radio ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. sa naging panayan ng Bombo Radio, nakalerto ang buong hani ng pulisan o pulisya sa panahon na mawawala ang Pangulong Marcos sa Pilipinas sa loob ng 4 na araw. Matatanda na una nang inanunsyo ng Malacanang na sa darating na Setyembre 4 hanggang Setyembre 6 ay nakatakdang lumipad patungong Indonesia ang Pangulong Marcos at didiretso naman ito patungo ng Singapore mula September 6 at hanggang September 7 bilang bahagi ng kanyang state visits. Nadismaya naman si Senator Robin Padilla sa hindi pagdalo ng ilang opisyal mula sa ehekutibo sa pagdinig ng kanyang Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes sa mga posibleng pagbabago sa ating saligang batas. Bagamat nanawagan muli si Padilla para dumalo ang mga opisyal sa pagdinig, iginit niya na hindi mangyayari ang ganitong kakulangan ng koordinasyon ng ehekutibo at legislatura kung lumipat sa parliamentary system ang Pilipinas. Binasa ni Padilla ang laman ng sulat ng Department of Energy na hindi makadalo ang kinatawan nito sa gagawing pagdinig. Hiniling ng DOE na payagan itong magbigay ng written comments at a later date after due internal study. Ayon pa sa mambabatas, napakasensitibo ng usapin sa pagbabago sa saligang batas at dapat lahat na inimbita ay magbigay ng interest dito. Sinuportahan siya ni Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na dumalo sa pagdinig. Dagdag pa ni Pimentel, sa isang parliamentary system, walang takas. Narito ating pakinggan sa Senator Robin Padilla. Anong pumipigil sa administrasyon na to na bumalik tayo sa unicameral? Yun ang iniwan ng ama. Baka sakali na ipagpatuloy
ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa ngayon. Inshallah, hoping ako, umaasa ako. Parang sobra kayo sa base. Parang Inyong napakinggan si Senator Robin Hood, Robin Padilla. Samantala naman sa ibang balita, nababahala muna si Department of Health Officer in Charge o in Chief, Maria Rosario Vergeire, na sundin ang iba pang mga local government units o LGUs ang halimbawa ng non-obligatory face mask rule ng Cebu City. Ayon kay Yusek Vergeire, hindi malayong sundin ito ng iba pang mga local government units, bagay na kanilang ikinababahala. Noong nakalipas nga na araw, Miyerkules, inilabas ni Cebu City Mayor Michael Rama ang Executive Order No. 5 na ginagawa ang paggamit ng mga face mask sa loob ng lungsod na hindi obligado, ngunit isang sukatandaan ng individual na pangangalaga at proteksyon sa sarili. Ang hindi mandatoryong pagsusuot ng face mask sa labas o kaya naman open spaces dyan sa Cebu City ay nagsimula na noong Huwebes, Setyembre 1. Ganoon sinabi ni Interior Secretary Benhur Abalos na nakausap nga niya si Mayor Rama nitong nakalipas naman araw ng Miyerkules ng gabi kung saan pumayag daw pa mismo ang alkalde sa prinsipyo o in principle na ipagpaliban ang pagpapatupad ng controversial na executive order. Pansamantalang sinuspindi ng Cebu City ang panuntunan sa optional na paggamit ng face mask. Ngunit sinabi naman ni Mayor Rama nitong nakalipas na araw, pinanindigan niya ang kanyang utos na ginagawang optional na ang paggamit na lamang ng face mask sa mga panlabas na espasyo sa loob ng kanilang lungsod. Idinagdag pa naman ni Yusek Vergeire dyan sa Department of Health na magpupulong muna ang Interagency Task Force o IATF para ayusin din itong mga direktiba sa pagsusuot naman ng face mask. Ikinagulat naman ni DILG Secretary Benhur Abalos ang pahayag na Cebu City Mayor Michael Rama na tuloy ang pagpapatupad sa inilabas nitong executive order kung saan non-obligatory na ang pagsusuot ng face mask sa outdoor areas sa syudad. Ayon pa kay Abalos, nagulat siya sa bagong payag ng alkalde dahil nakausap lamang niya ito noong Miyerkules para pakiusapan na huwag muna ipatupad ang executive order at hintayin muna ang desisyon ng Interagency Task Force tungkol dito. Positibo naman anyang tugon ni Rama at sinabi pa na i-defer nito o ipagpaliban muna ang implementasyon ng naturang executive order. Nangako naman si Abalos sa Cebu City Mayor na ilalapit sa Interagency Task Force ang kanyang executive order at sakaling pagbigyan ay itutulak pangaanya niya na gawing pilot area ang Cebu City. Binigyang diin ang kalihim, mahalaga na mapag-isa muna ang national at local laws upang iisa lamang anya ang susunding kumpas ng pamahalaan kaugnay sa naturang usapin. Susubukan anya niyang kausapin uli si Rama upang linawin ang isyu. Samantala, kaugnay pa rin sa naturang debate ng pagsusuot ng face mask na dapat panatilin o hindi dapat ay may follow-up dito si Bombo Everly Rico. Inirekomenda ng Vice Presidente ng Philippine Federation of Professional Associations o PFPA na dapat pa rin panatilihin ang polisiya sa pagsusuot ng face mask sa bansa. Paliwanag ni Dr. Benito Atienza na nananatiling nasa national emergency situation pa rin ang ating bansa. Bukod pa rito, hindi pa dapat natanggalin ang face mask dahil nasa 25% pa rin ang hindi nababakunahan kontra COVID-19, partikular na ang mga senior citizen, base na rin sa ilang infectious disease expert. At kahit na mayroon ng bakuna, kailangan pa rin na nakasuot ng face mask upang magkaroon ng proteksyon para hindi mahawa sa virus at hindi rin makapanghawa sa iba. Iginit din na Tienza na dapat na antayin ang maging desisyon ng Interagency Task Force sa pakikipag-ugnayan na rin sa mga espesyalista. Kung tutusin, dapat na pag-ibayuhin pa rin ang pagsusuot ng face mask lalo na sa panahon ngayon na maraming mga bata anya ang nagkakaroon ng pneumonia at tumataas din ang bilang ng mga batang dinadapuan ng COVID-19 kasabay ng pagbubukas muli ng mga klase. Una na ngang naglabas ng isang executive order ang alkalde ng Cebu City kung saan hindi na mandatoryo ang pagsusuot ng face mask sa outdoor at open spaces sa naturang lungsod. Hintayin po natin ang desisyon ng ating IATF at ang IATF naman po ay nakikipag-ugnayan sa ating mga espesyalista sa ating mga doktor, sa espesyalista at saka iba pang sektor ng lipunan. Lalo na po yung T3, inaanap po rin natin. Ang sinasabi po natin, dapat
ngayon natin pag-ubayuhin kasi kung hindi po nyo na sa ating mga balita, ang daming bata ngayon ang may mga pneumonia kasi nagpasukan, tapos ang mga bata ngayon apektado ng COVID. Marami nagko-COVID sa kanila, kung minsan walang symptoms, kung minsan simpleng diarrhea lang, at nakikita na namin ito sa mga clinic at saka sa mga ospital. Kasi sa ospital po ngayon, hindi ka maipasok sa ward hanggat wala kang hindi negative yung RT-PCR mo. At kung positive naman, sasama ka sa COVID ward. At ngayon po ay nag-i-increase po yung mga cases ng mga bata. Samantala, iginit naman ni Atienza na dapat palakasin pa at pag-ibayuhin ang edukasyon para sa mga healthcare workers sa bansa. Ito ay dahil kumuntinaan niya ang mga kumukuha ng kursong nursing sa bansa na kailangan ngayon sa gitna ng patuloy na krisis sa kalusugan dala ng COVID-19. Ito ang naging pahayag ni Atienza kasunod na rin ng plano ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na taasan pa ang deployment cap ng mga Filipino nurses sa abroad upang matugunan ang problema sa naturang propesyon sa bansa. Una nang nagpatupad ang gobyerno ng 7,500 deployment cap para sa mga healthcare workers abroad para hindi umalis ng bansa ang mga nurses dahil sa kakulangan ng mga local hospital personnel, subalit una na ring sinabi ng Philippine Overseas Employment Administration na hindi pa naaabot sa ngayon ang target. Noong nakalipas na buwan ng Hunyo ng kasalukuyang taon, nasa 2,000 pa lamang na mga healthcare workers ang na-deploy sa ibang bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala muna, sasaksihan daw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Indonesian President Joko Widodo ang paglagda sa Komprehensibong Plan of Action 2022-2027 kung saan nakapaloob naman ang daang tatahakin ng bilateral cooperation ng Pilipinas at Indonesia. Iniulat po ngayong hapon ni Foreign Affairs spokesperson Tess Daza, kabilang sa mga lalamanin ng planong ito ay ang bilateral commitment ng dalawang bansa sa usapin ng seguridad, defense, border management, counterterrorism, ekonomiya, enerhiya at maritime affairs. Kabilang rin dito ang bilateral cooperation sa linya ng kultura, edukasyon, labor, health at iba pang consular matters. Inasahan rin na sa pagbisita ng Pangulong Marcos dun sa Indonesia simula sa linggo, may susulong daw ang renewal ng 1997 Agreement Cooperation Activities para sa pagsusulong pa rin ng defense and security ng bansa. Ilan sa mga kolaborasyon isinusulong sa ilalim nito ang information sharing, joint and combined training activities, exchange of visits, kooperasyon ng defense establishments at iba pa. May pakikipag-usap din ang punong ehekutibo sa Filipino community at ilang pang mga negosyante. Maliban naman sa Indonesia nga ang Singapore trip, inaasikaso na rin ng pamalaan ang US travel nito para naman sa United Nations General Assembly na mangyayari naman sa New York. Narito pa ang tagapagsalita ng DFA Tess Daza. Will be a series of meetings. There will be roundtables and a series of meetings, and there will also be economic investment agreements that will be signed by private sector. In terms of a forthcoming trip after this state visits to Indonesia and Singapore, there is the trip to New York and to United States to participate in the UN General Assembly. There will be a series of Yan pa rin ang tagapagsalita ng Department of Foreign Affairs, ang spokesperson na si Tess Daza. Sa iba pang balita, nais ni Commission on Elections si COMELEC Chairman George Garcia na may takda ng maagang deadline para sa paghahain ng petition for accreditation ng political parties at party list groups. Ito anya ay para maaga silang makapaghanda kaukol na makapagdesisyon kung aling mga political party at party list ang karapat-dapat na lumahok sa May 2025 polls. Sinabi pa ni Garcia na may mga pagkakataon noong nakaraan kung saan ang mga petisyon ay hindi pa nadidesisyonan ilang araw na lang bago ang araw ng halalan. Noong nakaraang buwan, nang inihayag ng COMELEC na nagsimula na silang tumanggap na mga application para sa pagpaparehistro mula sa mga political party at party list. Batay pa sa Section 60 ng Omnibus Election Code upang makakuha ng isang juridical personality, maging kwalipikado ito para sa kasunod na akreditasyon at para bigyan ito ng karapatan sa mga rights at privileges na ipinagkaloob sa mga political parties.
at ang isang political party ay dapat munang irehistro sa komisyon. Ang Section 5 ng Party List System Act ay nagtatadahanan naman ng sinumang organisadong grupo na mga tao ay maaring magparehistro bilang isang party list group sa pamamagitan niya ng paghahain sa COMELEC ng petisyon na napatunayan ng Pangulo o kalihim nito na nagsasaadang pagnanais nitong lumahok sa party list system. Mamaya, abangan pa sa ating mga follow-up report kundi pa rin sa nangyaring ambush doon po naman sa Maguindanao. At sa ating sports balita, abay ang nakakagulat na paglipat ng NB superstar na si Donovan Mitchell para naman sa iba pang team patungo naman ng Cleveland Cavaliers. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, plano naman ng Department of Education o DepEd na mag-hire ng 10,000 na mga guro sa susunod na taon. Ayon kay DepEd spokesperson Attorney Michael Powa, layo nito na matiyak na magkakaroon ng sapat na bilang ng mga guro sa mga paaralan. Gumagawa na anya sila ng mga aksyon para mapunan ang pangangailangan ng mga paaralan sa teaching personnel. Kabilang narito ang kinakailangan ng kagawaran o ang tinatawag na continuous hiring. Ipinaliwanag pa niya na naglabas sila ng Memorandum No. 76 tungkol yan sa pagpupunan sa mga kulang na posisyon ng mga guro. Dagdag pa ng tagapagsalita na paghahanda o pagtitiyak lamang ito na magkaroon ng sapat na bilang ng mga guro. Pero nilinaw din niya na wala silang particular na target kaugnay sa kanilang hakbang. Samantala, ulitin lang natin yung good news sa darating na linggo dahil sa pagtaya ng mga energy sources, posibleng magbaba daw yung rollback para dyan sa gasolina ay mahigit 2 piso. 2 piso, 10 centimos hanggang 3 piso. Yan yun sa gasolina, good news. Samantala sa krudo naman ay posibleng magbaba, rollback na mahigit piso. Sa pagitan daw yan ng piso at 20 centimos hanggang piso hanggang 50 centimos. Sa kerosena ay baka daw mahigit sa piso. Pero abangan pa rin natin ang pinal naman na report ng mga oil companies sa papasok naman na Lunes. Samantala pa rin sa patuloy pa ng ating mga balita, inilapit ni Press Secretary Trexie Cruz Angeles sa mga mababatas ang kasalukuyang sitwasyon ng telebisyon na IBC 13. Ito po yung Channel 13. Sa pagdepensa ng Office of the Press Secretary sa kanilang 1.2 billion pesos para naman sa 2023 proposed budget, nabanggit ng kalihim na wala ng pondong inilaan para naman sa naturang channel IBC. Mula daw sa original nilang proposal na 123 million pesos para sa personal services, 80 million pesos para naman sa mga operating expenses at 215 million pesos naman o kabuang 418.7 million pesos ay walang pondo na naprubahan para naman sa taong 2023 na budget. Apila ni Secretary Angeles kung hindi raw mapupunduhan ang IBC 13 ay mawawalan ng trabaho ang mga empleyado nito pagsapit ng buwan ng Enero at posibleng close operations na ang natura namang government TV network. Paliwanag pa ng kalihim, kaya nabigyan ng zero budget ang naturang channel nila naman sa categorization nito for privatization. Ngunit anya para ma-privatize ang isang media network mula sa gobyerno, kailangan itong maka-generate ng hindi bababa daw sa 1 billion pesos na ilalaan naman sa modernisasyon ng PTV4 o Channel 4 government station. Samantala naman ng National Telecommunications Commission, tuloy-tuloy na ang pakikipag-ugnayan sa National Privacy Commission para yan sa imbestigasyon ng mga Texcom na nakalagay pa ang mga pangalan ng subscribers. May pagulat si Bombo Gerald ulit. Tuloy-tuloy na raw ang pakikipag-ugnayan ng National Telecommunications Commission o NTC sa National Privacy Commission o NPC para sa isinasagawang mga investigasyon sa mga tech scams. Lumalala na raw kasi ang problema sa tech scam sa ngayon dahil inilalagay na rin ng mga scammers ang pangalan ng kanilang mga bibiktimahin. Ibig sabihin ay alam na raw ng mga scammers ang pangalan ng kanilang mga bibiktimahin na kanilang papadalhan ng mga tech scams. Dahil dito, todo paalala si NTC Consultant Edgardo Cabarrios sa ating mga kababayan na kapag nakatanggap sila ng mga messages na phone number lamang ang gamit, ay huwag na nila itong paniwalaan agad. Anya ang mga ganitong text messages ay malamang mga text scams lamang.
pagka yung message na na-receive po natin ay galing sa phone number na wala naman sa ating directory, chances are scam po yan. At kung hindi galing sa ating mga kakilala, kaibigan, etc. Again, chances are scam ho yan. Nakakabahala na kasi magmumukha, pagka pinadala ka nun, ang ibig sabihin nun is kakilala mo yung nagpadala or kilala ka nung nagpadala. Kaya naman dapat daw ay protektahan ng National Privacy Commission ang personal data ng mga phone users. And kino-coordinate mga telcos, etc. So, yun po ay kasulukuyang ginagawa. No? Dapat po kasi may maparusahan dito eh. Kasi may nag-leak ng information eh. Hindi naman po pwede na saan-saan na kinuha yan. Meron po nag-leak ng information. Kasi bakit yung telephone number, meron pangalan. Una rito, kinalampag ng ilang grupo ang NTC sa balawakang personalized text scams. Sinabi ni Ronald Gustilo, national campaigner ng Digital Pinoys, na ang NTC ang regulatory body na sumisita sa mga telcos. Naghain na rin sila ng reklamo sa NTC bago ang paglalabas ng mga text scams. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala naman, itinaas ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang minimum capital requirement para sa mga rural banks bilang bahagi pa rin ng pagsisikap na palakasin ang competitiveness ng local banking sector. Sinalabas na pahayag ng BSP, sinabi ng Bangko Sentral, inaprubahan na raw ng Monetary Board na nagtatagda ng patakaran doon naman sa mga miyenda sa pinakamababang capitalization ng mga tinaguriang rural banks. Sa partikular na inaprubahan ng Monetary Board ang pagbabago sa Section 121 ng Manual of Regulations for Banks bilang bahagi ng Rural Bank Strengthening Program. Ang mga bagong minimum capital levels ng mga rural bank ay ang mga sumusunod: 50 million pesos para sa punong tanggapan lamang o head office at sa may hanggang 5 mga sangay nila. 120 million pesos naman para sa mga 6 hanggang 10 sangay ng isang rural bank. Nasa 200 million pesos naman para sa higit 10 branches na itinakda ng mga naunang regulasyon ang pinakamababang kapital na kinakailangan para naman sa rural bank mula 10 million pesos hanggang 200 million pesos. Depende naman yan sa lugar ng operasyon ng mga punong tanggapan at sangay, pati na rin yung bilang mga branches na nasabi namang mga rural banks. Na-discharge na mula sa isolation matapos gumaling mula sa sakit ang pangalawang kaso ng monkeypox sa bansa. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ang 34 na taong gulang na Pinoy ay ganap ng gumaling mula sa monkeypox at na-discharge mula sa isolation noong August 31. Ang 18 pasyente na close contact ay asymptomatic din para sa natitirang panahon ng kanilang quarantine. Ang pangalawang kaso ng monkeypox ay nakumpirmang positibo noong August 18. Ang pasyente ay naglakbay kamakailan sa mga bansang may kumpirmadong kaso ng monkeypox. Sa ngayon, nananatili sa 4 ang bilang ng mga impeksyon ng monkeypox dito sa Pilipinas. Abangan mamaya sa international news. Abay, isang vice president ng isang bansa binaril sa muka pero ang baril hindi pumutok. Samantala muna sa patuloy pa ng ating mga balita, ipinaubay na ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG yung investigasyon hinggil pa rin sa pineking pirma ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa appointment ng umano'y bagong Bureau of Immigration Chief. Ipinag ito ng PNP Chief matapos na matukoy na ng CIDG ang 5 individual na maaari umanong makatulong sa natura namang kaso. Ayon naman sa PNP Chief, mas mabuting ipubay na lamang naturang pagpapatuloy ng investigasyon sa kanilang mga investigador upang hindi na raw magulo pa at maiwasan na rin may maakusan pang mga individual na hindi pa kumpirmado kaya naman may kaso o wala. Yung mga individual na inimbitahan na niya ng pulisya sa ngayon, tanging mga tinatawag na persons of interest pa lamang. Dahil sa kung bakit mas magandang antay na muna na matapos naman ng PNP-CIDG ang kanilang pag-iimbestiga. Magunita na una nang iniulat po ng Director
at Police Brigadier General ng Criminal Investigation Group na si General Ronald Lee na natanggap na ng 3 sa 5 person of interest yung kanilang subpina. Habang kasalukuyan pa rin naman nilang inaalam yung address ng 2 pang mga individual na maaaring makapagbigay linaw naman kung sino ang nameke sa pirma mismo ng Presidente ng Pilipinas. Samantala, ang Department of Environment and Natural Resources o DENR inilatag ang kanilang 10 priority programs sa pagsalang ng ahensya sa kanilang budget deliberations sa Kamara. Ang proposed budget ng ahensya naman nasa 24.1 billion pesos para sa fiscal year 2023. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Umaabot sa mahigit 23 billion pesos ang proposed budget ng DENR para sa fiscal year 2023. Sa isinagawang budget briefing and deliberation sa Kamara na kanina ng ahensya, inilatag nito ang kanilang 10 priority programs na paggagamitan ng kanilang pondo. Ayon sa DENR, ang budget para sa Enhanced National Greening Program ay tumaas sa 2.49 billion sa ilalim ng 23.01 billion proposed budget para sa taong 2023. Batay sa isinagawang pagdinig, nabawasan ang pondo ng DENR ng 2.4 billion pesos mula sa 2022 General Appropriations Act. Ang annual average budget ng kagawaran kasi ay nasa 23.7 billion pesos. Sa kabila ng pagbawas ng budget para sa susunod na taon, ang nasabing pondo ay paghati-hatian ng DENR at ng 6 na attached agencies. Ayon kay DENR Secretary Antonia Yulo Loizaga, layo ng kagawaran na mag-invest sa scientific system and risk-based approach para sa environment, integrated management at natural resources sustainable utilization. Anya, ang mga plano at programa ng DENR ay kritikal para sa paggamit ng 8-point agenda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa serbisyo sa bayan. Nangako si Loizaga sa mga mambabatas na kukonsultahin ang lahat ng stakeholders at iaayon ang mga programa at proyekto ng kanilang ahensya sa mga current, emerging, and practical technologies. Pakinggan natin ang pahayag ni DENR Secretary Antonia Yulo Loizaga. To be able to manage the waste generation that is currently at present. The idea po that we can manage everything, I think, is something that we need to share with the different representations at this point, because the local government has a very important role to play, as does the community rin po. And if the DENR is able to manage something, it is only because of the close collaboration between the local government officials and the local communities themselves. In terms of the solid waste management practices and the illegal dump sites po, we do have Director Cuñado here from the Environmental Management Bureau, who can explain to you how we actually relate to the different sanitary landfill operators. Yes. However, it is common knowledge po that there are different LGUs who are not able to manage their solid waste problems, and some of them will cooperate with each other and somehow identify a specific site for the disposal of these wastes. The education po. Yan si DENR Secretary Antonia Yulo Loizaga. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Samantala, mismong PNP chief may panawagan doon naman sa grupo ng More Islamic Liberation Front na isuko yung mga kasamahang mayroong mandamiento de arresto. Ito'y kasunod na rin na nangyaring ambush patay sa chief of police kasama ang kanyang bodyguard at ilan ang sugatan pa rito. At may follow-up mula sa Campo Crame si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Elmar, Bombo Jane, kinumpirma ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF ang 6 na suspect sa naging pananambang sa Chief of Police ng Ampatuan Municipal Police at mga kasamahan nito. Ito ay batay niya sa naging identification ng pulisya ukol sa naturang kaso. Ayon kay Azorin, ang lahat ng ito ay mayroon ng warrant of arrest at puspusan na rin aniya ang kanilang ginagawang pagtugis sa mga ito. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging paliwanag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr.
Yes, as far as the identification of the suspects, they are BIFF members with warrant of arrest. They are supposed, ang ating pong kapulisan ay supposed to be magsiserve po siya ng warrant of arrest doon po sa isa sa mga kasama nila. Unfortunately nga po ay sila po ay tinambangan at nagresulta po ng pagkamatay ng 2 nating pulis at pagkasugat ng 3 pa nating mga ibang kasamahan. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Jane, sa kabilang banda naman ay umapila rin ang PNP chief sa MILF na tumulong ang mga ito sa paghuli sa naturang mga suspect. Nanawagan siya sa mga ito na isuko na ang kanilang magsamahan na may warrant of arrest at makapagnegosasyon na aniya sa gobyerno bilang pagkapakita ng sinseridad sa peace process na kasunduan nila sa pamahalaan. Aniya, sa ngayon ay nililikom na ng PNP ang lahat ng outstanding warrant of arrest ng MILF at sa kanila ito ibibigay sa kanilang liderato upang makita kung handa ba ang mga ito na makapagtulungan sa gobyerno. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. We are collating actually lahat po ng existing na warrant of arrest ng mga dati pong mga rebelde doon po sa Mindanao so that ibibigay po namin sa kanila. Kung makikita po natin kung sila po ay tutulong dahil these are warrant of arrest that has been existing years and even decades siguro. So kung gusto po nila na tayo po'y magkaisa, tulungan nila kaming isurrender po ang kanilang mga kasamahan na may existing warrant of arrest and then they negotiate with the government. Kasi hanggat hindi po sila nagsusurface, hanggat hindi po sila nahuhuli, paulit-ulit po na i-implement ng ating kapulisan yung kanilang warrant of arrest. And the only way po na ma-write off yan is for the court to recall. How can you recall a warrant of arrest na hindi mo pa nakikita kung sino yung mga suspect na yon? So at their end, we are appealing to them. Kung pwede, magkaroon din sila ng cleansing sa kanilang mga ranks. Alam naman nila kung sino yung mga may kaso sa kanila, i-surrender na nila para hindi na maulit yung mga ganitong mga insidente. Yan ang tinig ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Kung maaalala, Bombo Elmar, Bombo Jane, una nang nagpahayag ng pagkadismaya si Azorin hinggil nga sa umunoy umiiral na patakaran sa BARMM na kinakailangan pang magpaalam ng pulisya sa tuwing papasok sa mga teritoryo ng MILF na kanya naman itong kinwestiyon. Mula Campo Crame, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, may follow-up pa tayo sa naturang report nila nagsanib pwersa din ang PNP Armed Forces abay yung MILF. Tumutulong din daw sa paghahabol o kaya naman pagtugis sa mga subcommander at iba pa sa BIFF. May follow-up din dito ang Bombo Radio Coronadal. Kinaigting pa sa ngayon ang pinagsanib puwersa ng PNP at AFP ang pagtugis sa grupo ng BIFF Subcommander na responsable sa pananambang patay sa hepe ng Ampatuan Municipal Police Station at escort ito kamakailan lang at pagkasugat naman ng 3 iba pa. Ito ang inhayag ni Colonel Oriel Pangcog, ang commander ng 601st Brigade Philippine Army sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Pangcog, mayroong pinaigting na koordinasyon na sa ngayon ng AFP, PNP at Bangsamoro Islamic Armed Forces ng MILF para maiwasan ang misencounter, ambush at iba pa mga insidente sa gitna ng mga operasyon. Dagdag pa ng opisyal, napaka-importante ang coordination mechanism sa ngayon dahil parte na ito ng ceasefire agreement sa gitna ng gobyerno at MILF para sa epektibong paghuli sa mga terorista. Maliban dito, mahigpit din nila na kinukondena ang ginagawa ng BIFF Group na pinamumunuan ni Guapar Abdul Karim at bantukan ang Dog alias Commander Boy Jacket, Sala Tunda, Johari Abdul Baser Ginaid, Fefe Saptula, Abdul Ras Sapal at isa pang Bro Sapal, Bobot Kamsa alias Borgo na pinaniniwala ang mga kasapi ng BIFF. Matatandaan na ang nasabing mga miyembro ng BIFF ay may bitbit na kalibre ng baril na siyang tumambang sa grupo ni Police Lieutenant Samson na magsisilbi sana ng mandamiento de arresto sa isang most wanted person na nagangalan
Mangalang Camille Cambala. Ipinapasiguro naman ang kanilang hanay na gagawin na lahat para makuha ng mga pamilya ng mga biktimang pulis ang hustisya. Ang Philippine Army patuloy na magiging active partners ng ating mga komunidad, ng ating kapulisan at ng lahat ng mga mamamayan ng Maguindanao para sa kanilang kapayapaan at seguridad. No? So ako ay nananawagan na magiging active partner din natin sila. No? Shared responsibility ang security, ang security. So dapat sama-sama tayo dito lahat. At ako ay nananawagan sa mga gusto pang magbalik loob, bukas ang inyong gobyerno, bukas ang pamahalaan para sa inyo lahat. Si Colonel Oriel Pangcog, ang commander ng 601st Brigade Philippine Army sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Donhart Militar nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basa Radio, Bombo! Ang Iloilo City naman isinailalim na sa state of calamity dahil sa acute gastroenteritis at cholera outbreak. May detalye ang Bombo Radio Iloilo. Tuluyan ang isinailalim sa state of calamity ang Iloilo City. Sa interview ng Bombo Radio Iloilo kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, sinabi nito na nasabing hakbang ay kasunod ng paglobo ng kaso ng acute gastroenteritis at kolera sa Iloilo City. Ayon kay Treñas, nagsagawa mismo ang Iloilo City Council ng special session kung saan inaprobahan ang pagdeklara ng state of calamity. Nangangahulugan na maaaring magamit ang calamity fund ng lungsod upang masugpo ang outbreak. Base sa tala ng Iloilo City Health Office, ito naman ang namatay sa higit 200 kaso ng acute gastroenteritis at kolera na naitala sa naturang lungsod. Nagbigay na ng diarrhea management control procedure ang lokal na pamahalaan para maagapan ang sitwasyon sa mga lugar at maibsan ang pananakit ng tiyan ng mga pasyente. Kumuha na rin ng water sample ang City Health Office at inimbestigahan ang water source sa mga apektadong residente. Ipinasara naman ang mga water refilling stations na hindi pumasa sa water quality test. The city is approved a resolution, the declaration of a state of calamity due to waterborne diseases, no? Like acute gastroenteritis, cholera, and the like. And we will be tapping portion of the calamity fund for specific purposes like procurement of medicine, procurement of water to be given to those barangays which are affected. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo. Ipinapanukala ni Nueva Ecija Representative Mika Swansing na dagdagan ng earmarked na pondo para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Nakasaad sa kanyang House Bill 212 na aamyendahan ang Section 13 ng RA 11203 o Rice Tarification Law. Mula sa kasalukuyang 10 billion pesos na pondo inilalaan sa RCEF ay itataas ito sa 15 billion pesos. Bukod dito, pinadaragdagan din ang earmarked na pondo para sa iba pang essential farm inputs tulad yan ng fertilizer. Mula naman sa 5 billion pesos na funding, itinutulak na itaas sa 5.5 billion pesos ang pondo para naman yan sa mechanization program sa ilalim ng PhilMec, na i-refer na sa House Committee on Agriculture ang naturang panukala. Samantala sa Kamara pa rin, naghain din ng isang panukala si Agri-Party List Congressman Welbert Lee na magpapatupad ng isang programa para sa nationwide system ng agricultural and fisheries food terminals. Ito'y batay naman sa kanyang panukalang batas na minungkahi Kadiwa Agri-Food Terminal Act para sa mas mataas na mobility daw ng mga produktong lokal na ginawa sa loob ng buong bansa sa mas murang halaga. Nilalayan din itong pababain pa daw yung mataas na presyo ng mga punahing bilihin sa gitna ng problema ng inflation. Ang Kadiwa ni Ani at Kita program ay ang agribusiness at marketing initiative ng Department of Agriculture na tumutulong pa rin sa direktang link ng mga lokal na magsasaka at mangingisda sa mga consumers. Yung mga produkto ng Kadiwa ay karaniwang mas mura ng 10 hanggang 20%
Sa ilalim naman naturang panukalang batas, ang kagawaran sa malapit na pakikipag-ugnayan sa mga LGUs ay natasan, magtatag at mamahala ng mga terminal ng agri-food at dapat tumili sa mga sumusunod na paraan, katulad na lamang itong kadiwa direct selling, on wheels at kadiwa rin sa pamahalaan. Bombo International News. Muntik nang mapatay umano ang Vice President ng bansang Argentina sa tangkang asasinasyon matapos natutukan siya ng gunman sa kanyang mukha. Una rito habang binabati ni Vice President Cristina Fernandez de Kirchner ang kanyang mga supporters sa labas ng kanyang bahay, bigla na lamang may isang lalaki na sumulpot at itinutok ang baril sa kanyang mukha. Kinumpirma ni President Alberto Fernandez ng Argentina ang baril daw ay loaded ng 5 mga bala, pero swerteng hindi pumutok ng kalabiti ng sospek ang gatilyo. Mariing namang kinundina ng presidente ang pagtatangka sa buhay ng kanilang vice presidente na may tuturing na banta sa demokrasyon. Sinasabing ang 35 anyos de gunman na isang Brazilian ay nakakulong na at inaalam pa ang motibo nito. Ang tangkang pagpatay kay Vice President de Kirchner ay habang nasa kalagitnaan din ng kinakaharap niyang korupsyon trial na kanya namang itinatanggi. Samantala naman, tinawag ng Pyongyang ang bagong hinirang na UN Special Rapporteur ng North Korean Human Rights na puppet ito ng Amerika. Lumabas sa mga akusasyon ng bumisita sa Elizabeth Salmon sa Seoul sa kanyang unang paglalakbay mula na nang italaga sa tungkulin noong nakaraang buwan. Si Salmon, isang Peruvian professor of international law, ay nagkaroon ng serye ng mga pagpupulong sa mga opisyal ng South Korea at ang mga miyembro ng civic group upang talakayin ang sitwasyon sa North Korea. Itinatag ng UN ang espesyal na tagapag-ulat sa mga karapatang pantao ng North Korea noong taong 2004 habang ang mga international na alalahanin ay lumaki sa mga paratang ng malalang paglabag sa reclusive state. Wala sa mga special envoys ang nabigyan ng access sa bansa para yan sa isang fact-finding mission. Sa dagdag pang balita mula sa ibayong dagat, hinatulan naman ng Myanmar Junta Court ang napatalsik na pinuno na si Aung San Suu Kyi ng 3 taong pagkakakulong dahil sa pandaraya sa eleksyon noong 2020 polls na napanalunan ng kanyang partido sa isang landslide. Si Suu Kyi ay nasentensyahan ng 3 taong pagkakakulong. Idinagdag na ang Nobel laureate, 77 years old, ay mukhang nasa mabuting kalusugan. Nakakulong mula noong nakarang taon si Suu Kyi ay nahatulan na ng katiwalian at ng iba pang mga kaso ng Junta Court at sinitensyahan ng 17 taon sa bilangguan. Inakusahan ito ng militar ng pandaraya sa mga botante noong November 2020 na halalan. Maririnig na nanalo ang Suu Kyi's National League for Democracy Party, bagamat sinabi ng mga international observer na ang butuhan ay may higit na libre at patas. 4 na taong gulang lamang naman na bata na hulihang nagdala ng ipinagbabawal na armas doon sa Texas. May pagulat ng Star FM Bacolod. Nahulihan ng isang 4-year-old na bata sa Texas na nagdala ng isang loaded handgun papunta sa eskwelahan kung saan ikinatakot ng mga kapwa estudyante doon. Matapos ang nagpapatuloy na takot sa mga nangyayaring school shootings, ito na ang pangalawang kaso matapos ang scare na nangyari ng Miyerkules lamang sa isang 7-year-old na bata. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Jill Lasaka, Pinay migrant doon sa Texas. Kanilang ipinaglalaban at inihiling na maging maayos na ang patakaran sa illegal na paggamit ng armas doon. You know, the Constitution allows people to have access to guns without very stringent conditions kasi the US Supreme Court has recognized the fundamental rights of every American. They want to use this right to protect themselves. So it has been an ongoing debate kung kailangan bang i-regulate itong right to have control of guns. Dahil sa naturang pangyayari, ay inaresto kaagad ng pamilya ng bata at ang ama nito, 30 anyos at tinatulan dahil sa pagiging accessible ng kanyang firearm sa bata ng abandoning or endangering a child. Maalalang isa sa trahedyang nangyari dahil sa madaling ma-access ang firearms ay ang mass shooting na nangyari doon sa Uvalde, Texas noong May 19, 2022. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News.
Hanggang ngayon, usap-usapan pa rin, patuloy pa rin umaani ng reaksyon sa mga fans at maging sa mga ilang mga NBA players ang nakakagulat na paglipat ni Donovan Mitchell mula sa Utah Jazz patungong Cleveland Cavaliers. Para sa ibang mga sports analyst, tinawag din itong shocking deal. Dilan sa pumayag ang Utah na pakawala ng kanilang superstar. Ang mga Cavaliers players na sina Kevin Love, Dan Wade at Darius Garland ay agad ipinabot sa bagong teammate ang kanilang pag-welcome. Sumagot naman si Mitchell na labis din siya sa kanyang excitement na sa bagong team. Ang ilang players naman ay naniniwalang lalong lalakas ngayon ang Cavs at inasahang maging contender lalo sa NBA. Hindi rin naman makapaniwala sina Josh Hart, Tyrese Haliburton, Rudy Gay, Michael Bridges, Eric Pascal at Isaiah Thomas sa pag-trade kay Donovan Mitchell. Bombo Entertainment News. Pagbuhay sa casting rape laban sa aktor na si Vong Navarro, umani ng mga reaksyon at ang veteran actress naman na si Miss Jacqueline Jose may paglilinaw sa napaulat na magre-retero na. Alamin ang chika ni Bombo Chill M. Prido. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, umani ng iba't ibang reaksyon at komento ang pagbubukas ng kaso ng actor TV host na si Vong Navarro. Una rito ang kasong sexual assault na isinampangan ng aktres na si Denise Cornejo, kung saan matatandaan na ibinasura ng korte ang kaso na isinampa sa aktor noong 2014. Pinagbigyan muli ng Court of Appeals ang kampo ni Cornejo na mag-file ulit ng kaso. Ayon pa dito, mas maganda kung i-defend ni Navarro ang sarili nga niya sa korte. Nagbigay naman ng komento ang kanyang ex-wife na si Bianca Lapus na sinabing mabuting tao ang aktor at ama ng kanilang anak. Hindi pa man final ang desisyon ng Court of Appeals, susunod pa rin daw ang kampo ni Navarro kung ano man ang maging desisyon. Nagpasalamat naman ng komedyante sa mga kaibigan at taga-suporta niya sa patuloy na pagtitiwala sa kanya. Samantala, marami ang nagulat ng mga fans sa isang pahayag ni Miss Jacqueline Jose na siya raw ay magre-retired na sa pag-arte. Matatandaan na ang aktres ay sumikat dahil na rin sa kanyang mga pelikula na tumatak talaga sa kasaysayan ng Philippine showbiz. Siya din ang kauna-unahang Pinoy na nanalo bilang Best Actress sa Cannes Film Festival para sa pelikulang Maria Rosa ni Brillante Mendoza. Pero agad din namang binawi ng aktres ang anunsyo na ito matapos malaman na may 2 taon pang kontrata na hindi pa expired. Para sa Entertainment News, ito si Bombo Chilliam Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Bumawi ngayon ang bahagya ang piso kontra dolyar matapos sumadsad kahapon sa pinaka-lowest sa nakalipas na ilang taon. Sa report ngayong gabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 56 pesos and 36 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 18 centavos, habang yung Singaporean dollar 40 pesos and 18 o 19 centavos, 40 pesos 19 centavos Singaporean dollar, at Saudi Riyal 15 pesos, habang yung euro 56 pesos 0.06 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impierata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Ang Pasko sa Pilipinas ay kilala bilang longest running Christmas season. Kaya, trivia muna tayo tungkol sa Pasko. Alam niyo ba kung saang bansa nagsimula ang tradisyon sa paglagay ng Christmas tree? Well, ito ay nagsimula sa Germany. Mga kabombo at Kistar Nation, sa ating Christmas countdown, 114 days to go bago ang Pasko. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Maraming nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 4 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, West Visayas, Bilog nga kalibutan, regaplag na palatuntunan na Zona Libre. Karon niya daw sa Biyernes, sa Petsa 2 kita sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Sa ito sa ring pagpalagad paglop na ita, sa karon nga gabi may kapod na ang iya sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tumpitala sa 9 takna sa ring gabi sa pagadulong sa kapagpatpat sa pinakamadaraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pinakamadaraguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sa bugos sa parsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa atong sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa mga tagman sa pinakamadaraguan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkanabo asahin sa resitag sa kamera of responsibility. Pero antes ang tanan na pag-atami ata sa atong sa ring nga mga kautura mataga Paramatita Road, mga pinanggata nga marigrense kag babakulod noon. Aga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, kag at the same time, nagapamati man sa 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sang pang-Biyernes ng edisyon sang Zona Libre. Una nga daw sa Biyernes, ikasam nga bulan sang sining tuig. So sa mga kabombo nato at the same time sa aton sining mataga paramati, no? So i-search lamang sa Facebook among sining official fan page ang Bombo Radio Bacolod, mag-like kag mag-follow kag syempre subong ko follow na kamo iya mga kabanan karaga pamati na i-share na ang aton siring para tuntunan sa subong siring gabi. At the same time, sa aton siring YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. So subscribe na kamo dira sa aton siring YouTube account, agud nga makapamati man kamo kag makabaton sa mga live nga mga notifications. Sang sang Bombo Radio Bacolod sa tion nga magparigan ini sang live sa mga palatuntunan from sign on to sign off. Diri makabaran sa aton man siring nga mataga permatik at the same time sa aton siring nga mga kabombo. So welcome na sa pagparagad sa pagbiyernes nga edisyon sang Zona Libre. Sa aton siring Christmas countdown, sa aton mga kauturan at the same time sa aton siring mga kabombo. Pila na lang kaadlaw na bilin antes magabot ang adlaw sang Pasko. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ang Pilipinas sa may pinakalaba nga selebrasyon sang Pasko, bilog nga kalibutan. Sa aton siring Christmas countdown, 114 dias na nabilin, Pasko na. Sugod kita kahapon iya sa aton nga mga kabombo. So advance, Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa taknang alas 7. Ano ba sa aton siring nga pagpalagad? Ano nga to labing talapang doon pila ka mga dalaguan nga mga balita sa aton siring nga mga top stories of the day. Sa padalaguan siring nga mga balita lokal.
buwas ang kitatlong adlaw sang sining pagpanigan sang payout no sa mga kauturan naton no mga beneficiaryo sang educational assistance no buwas sining adlaw Sabado petsa 3 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. So i-check naton karon no sa report ni Bombo Ansindo Sorilla kung diin no sa didri makamanan ang scheduled naman. Pa-check nato na karon sa patrol no diri sa aton sa pagpalagad ang schedule sang payout no sa educational assistance no sang mga beneficiaryo mga pigado naton sini nga mga kauturan at ikot paghambalan ng pigado no damo gid mga pigado nga mga Pilipino sang direktan sini nga Sabado sa ikaduha nga Sabado sa distribution ti nangin matawhay gid no ang distribution no kanami ti amo man expectaron nato na no buwas sini nga daw sa katatlong adlaw ti more or less mga 700 kuno gani sobra 1,000 to ay gani mahapunan sa liwata panumdom iya ang wala iya nakaparegistered online kag wala na textan o kunatawgan sang DSWD hindi magkadto sa liwata klarohon naton ang nakaparegistered lang kag ang natawgan sang DSWD ang pwede makakadto no within sa duwa dira kon wala ka pahimuyong para nga hindi maginutok no pahimuyong sa igad para nga hindi kamo magilinutok buwas sa venue no so bisan naka-registered kamo pero wala kamo natawgan hindi ka man Japon makomodar dapat duwagid no naka-registered ikaw no at the same time ikaw man niya makabanan ang natawgan I mean no sang kuan no ang natawgan sang tawag sa gani no sang DSWD o sa Department of Social Welfare and Development. Sige no sa kapulisan tati handa naman sa pagatag sang seguridad no sa mga kauturan natong buwas nga magadugok naman sa aton nga venue. Samtang dugang pa sinaton iya nga babalita driban sa aton sa nga para tuntunan. May interview kita karon sa chairman sa Committee on Energy sa Bahinsang City Council no Councilor Calao Pentabella. Ako di ba unta ining mga progress sa sining ginaduso kag siyempre ginapapasar nga mga resolusyon no ang una nga resolusyon nga pasar ni Councilor Calao Pentabella nga ang ining calling the attention sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco sa sining hindi pagsabat kuno sang ilang nga mga hotlines no sa Central Negros Electric Cooperative. At the same time no sa aton man sining nga mga kabombo no ti Areo nasabat man ni kapon sang Seneco kay kaduwa ti siyempre ang ining reaksyon niya man no sa pagparangat sang mga grupo sang consumers no diri sa Central Negros Electric Cooperative sang reklamo sa bahin sa tatapan sang presidente no sang Pungsod Pilipinas President BBM kag ang chairman sang Senate Committee on Energy sa Senado sang Pungsod Pilipinas nga si Rafi Tulfo. Isa ka midyaman nga nagdaog bilang senador no sang Pungsod Pilipinas. Number 3 na because ang kasikatan no kay siyempre kadamo gid sang followers no sa social media kag sa iya sa ding page no si Senator Rafi Tulfo no nga mo man kanang karon ang nagakuso sang mga hindi basta-basta nga balbalayra no kag panukot hindi basta-basta nga pagpanukot sang mga electric cooperative diri sa may bahin sang Pungsod Pilipinas no bangod sining sulat no ano ekspektaron ta kahapon sa bahin sang nagkalanabo ito sa Seneco jotayan na lang naglinabutanay jotayan na lang nagkinamrasanay no ang board of directors sang Seneco kay isa ka Power Watch convener no sa bahin sa gipadagan nga forum dira sa tanatapan sa Central Negros Electric Cooperative. Kag siyempre no ibalaon ta man niya kay ang ginaduso pa ni halin pa sang una no ni Councilor Calao Pentabella ini pagtukod di sa aton nga dialysis center diri sa may syudad sa Bacolod no dialysis center nga konsidente para nga makabenepisyo man ang mga Bacolod non nga gina-dialysis pagod nga nagkalaguba na mga kidney nila komplikasyon sa mga balatian kung may high blood ka may diabetes ka no tanan na lang no kay ti inom ka nga inom sang bulong ti sa kadugayon mapag inom mo sang bulong no nagakaguba ang kidney mo
So ang resulta nagaka-undergo, no, sa makabasa dialysis treatment. So daw may meeting sila kahapon with Mayor Alfredo Benitez, rinagling mayor sa siyudad sa Bacolod, no, nga nagapawala lang sang issue sa sa bahin sang Bitaw. Balo kita nga sako man kuno ang mayor. Ati sige, atsimpuhan tayo kung hindi pagid sa makasabat until next week. Di mo na hambalon tanagid nga ang mayor nagapalagyo sa issue sang Bitaw budlay man ang hambalon nga magsaka ang itlog ni Mayor Albi sa agtang niya. Sa issue diri makabaran sa bahin sa Bacolod Traffic Authority Office kay Talawan. Hindi man ni siya guro Talawan So tistingan nato na. So ini mga proyekto ini ang dapat ang makabenepisyo diri, no, nga aton pulo ti makaluluoy ining aton nga mautod nga naga-undergo sa dialysis treatment nga sa iban pa nga center halos klabanan private ini diri. Pero doon ni Sairan nga kuha na lang ko na, magatap na lang ang siyudad sa Bacolod sa mga private nga mga dialysis centers naton. Sige, no? So, karon report ni kung interview naton sa kay Councilor Calao Pentabella. Speaking sang Bitaw, tandugon ko lang ni kadali Bombo Kim ang Bitaw naton, no? Diri sa bahin sang siyudad sa Bacolod di ano na to, no? Daw naghilipos na ang tanan. Karon ko makachimpo kita, no? Si Police Lieutenant Colonel Police Colonel Thomas Joseph Martir. Basig matag-atak ro chansang maka-interview kay may meeting sa Subong, no, nga gabi para nga at least masanagan bala kita, no, kung balati naka-issue man bala sa sang order, no, sa kay Police Major John G. Liba nga bilang hepe sa Police Station number 9, transfer sa bilang deputy sang traffic, no, diri sa may siyudad sa Bacolod, kag kwansa, no, parigayon sang diriher dira o tindog bilang head sa Bacolod Traffic Authority Office. No, so ano ini kamatuod din may impormasyon nga nabaton naton, no, diri bangod lang sang siring pahayag kag interview ni Councilor Al Victor Espino, ang chairman sang Committee on Transportation sa Vice City Council, no, ngati islan si Police Major John G. Liba. And after that, no, Monday nakabaton sa sang pagpamahog, no, nga don't touch Liba or else. Mo naging ang context ang siling text message, no, nga may pagpamahog gidya kay kung magsiling ka nga don't touch Liba, ti daway man na sa pagmahog pero may sugpon gali. So ang lain pa, no, kay mo nang ginahambal ko kagabi nga ang mga hindi taga Bacolod naga-intra, no, diri sa Bacolod. Damay kaugalingon man kamo da iya nga mga kwan no, nga mga LGU nga ti eriglohon ninyo Di basi bala magilinuwa ini mga isyu sa lugar bala, no, diri sa isa sa mga lugar diri sa Negros Occidental nga amo ning kapasilabot diri sa bahin sa Bacolod, magilinuwa may isyu nga bisan inyo gani og sarandra hindi kamo katadlong, hindi kamo kalimpyo, makuan pa kamo, no, maintra pa kamo diya sa bahin sang siyudad sa Bacolod. May right na diya ang mga legislative nato, no, legislators nato like sa mga city councils ta, mayor siyudad sa Bacolod, no, Mayor Alfredo Benitez nga magpalakat sang ila kaugalingon iya nga siyudad. Kay sila niya gintugyanan sa mapmuluyo, so hindi kita magpasugot, no, nga may maintra nga tawo nga daway man sang kalabot-labot. No, so ang ining mga grupo kuno daw nagtinabuay gidra sa bahin sang Palawod Resort, sa Barangay Banago, at to si Mayor Alfredo Benitez, no, ato man to ang hindi taga Bacolod, ato man to si Councilor Al Victor Espino, kag daw nagsininggita na ito, nagpang yudipots to, no, nagpang kunano, I'm sorry for the term, no, so di makabanang, pero daw mo nagid ang kwan no, ang context man sang natabo dira sa Palawod Resto Grill o Resto Bar, sa Barangay Banago diri sa may siyudad isang Bacolod. Tinano ini pero sa hanay na, nano ini pinahugay na. Oy daw hindi amo, no, kamo nga taga Bacolod, kita nga taga Bacolod, hindi kita magpasugot, ano, ngati amo amuhon lang kita sini sang mga taga probinsya man.
O ga daw may inyo man nga jurisdiction da. Ang inyo la og saran limpiyon nyo da. Hindi nyo na pag-intrahe, no, ang syudad sa Bacolod kay lain naman na iya nga istorya. O, di ba? O, budlay naman na, no? Ngati karon so kamo pa yung sundon. Nagwa na karon nga daw kamo pa yung hari kumpara sa syudad. O, sa probinsya lang kamo iya, no? Daw kamo pa yung hari di syudad sa Bacolod. O, muna gani, ti, bisa na muna ng Kalanabo at tumanto ko no si Mayor Alfredo Benitez, pero ti, ano ang action taken ni Mayor Benitez ini? Pabayaan talang ni Mayor nga alina-inay ni maglalag sitwasyon, magpinatsanay ini sila da. O kabay pang hindi ina matabo. Kay nga kung matabo ini hindi mo na mapabalik. O di ba? San o pa kita iya mangaman? San o pa kita iya mapreparar? Kung akong mayor sang syudad sa Bacolod nga ginaintrahan ako di sang hindi taga Bacolod, no? Kay hindi gani isa ka tadlong sang iya tuya nga lugar, no? Tapos may intra sa Bacolod, dako na yung insulto sa akon. Kulang pa na sa kaghambalon ko nga, api balik to sa lugar mo, pahimuyong ka to, ang imo to yung insindiha. Hindi na di pag-insindihang amon. Namo gina dapat, no? Hinay tapa ko sino ini no? Damo na pinamangkot, sino na bumuposo. Ti mabalaan tagin na sa ulihi. O, ti siya makuno ang ginatudlo. O, nga mo kunong sa likod to sang pagpamahog to sa kay Councilor Al Victor Espino. Ang chairman sa Committee on Transportation, tinano, no, ang ordinansa sudad sa Bacolod, ang resolusyon nga ginakuha naton, no, kag may isa ka ordinansa ginasundan ta, no, pareho man to sa iban nga lugar sa Negros, Occidental, siyempre lain. Magsulod ka diya sa Bacolod, abide ka sa mga rules, no, abide ka sa mga ordinance, no, hindi nga, ti kuno ay na to iya sa imo, pwede na dis Bacolod. O kuno ay na dis Bacolod, pwede na to sa imo. Hindi man iya pwede, no? Ti man bla, may jurisdiction ang tagsa-tagsa ka mga local tagsa-tagsa ka mga LGU, local government units, no? Within sa ilaman tagsa ka mga territory. Whether mapabanwa ka man iya municipality o kon mapasyudad. O galing kay subong ti damo kuno hari dis Bacolod. 20 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa nga palatuntunan. Why ka mo sang may ipamangkot, no? Ako mamangkot sa inyo. Ako mamangkot sa inyo. Diin na subong si Anay PIO nga si Ma'am Agnes Lira Hondos. Nga ang daway na batia, no? Ano ka matuod nga wala na siya? No, dire makabran sa bahin sa Bacolod City Public Information Office. O kon sa PIO. Kagabi bumbukim naka-search ka man nga may ara sang naga-share nga singa please like, no? BCPIO nga color blue. No, ang page nga Bacolod City Public Information Office nadula, no? Kag ang nagalapta subong amuning please like BCPIO. Namon subong ang nagalapta, no? So ti anong natabo? May ara sang na may ara iya makabaran sang Rigodon, no? Dira sa bahin sang Bacolod City Public Information Office. Daw daw makatilingala no? Ang ining mahitabo, no? So ti sang una si Ma'am Agnes Lira Hondos, no? Silent pa lang siya sa PIO, no? So ano ang mga rason sini? Kung nga ang ati ining impormasyon nga ginapakwa naton, nga ginahibalo, nga daw wala na kuno dira sa PIO si Ma'am Agnes Lira Hondos. Amo nang isa ko pagid una ko nga pamangkot, no? Ang ikaduwa nga pamangkot, no, sa dito makabara naton, no, diin na si attorney attorney Lisander Bong Dilag. Dumduban nyo to, no? Ang una nga press conference to ni attorney Bong Dilag nga ti kuno way kwarta ang syudad sa Bacolod. Way na kuno kwarta, ang syudad sa Bacolod pag interview sa kay Mayor Alfredo Benitez, no? Tinagsiling sa niya bastante pa, damo pa kwarta ang syudad. Sa Bacolod, sino ang nag-rescue to? Sa kay attorney Bong Dilag, no? Para i-correct ang ining term ti daw naigo to saya, nabutang to sa hot water. Ako nga amo to yang iya nga gin pagwa sa katapo sang media, indeed ngati may ara kwarta pagli ang syudad. Hindi matuod nga wala sang kwarta, ti karon malain naman na karon, no, sa sa previous administration nga naghalin lang kuno ti basig gintaban ang kwarta.
No, pero ti sa gid mismahalin ni Mayor Alfredo Benitez nga may kwarta paya ang syudad sang Bacolod. Amo nang resulta sang wala naga tilinuhog, wala ga wala ga isa, no, ang mapahayag ti Ibantoya, no, may mafaksyon man abi kuno da karon sa bahin sa Bacolod City Government Center. May ara di sa Piak, may ara sa Piak, sa wala, sa Tuo, sa Arto sa Babaw, may araman, Aris Dalo, may ariman. O kagdamo kuno hari sa Bacolod. Lain man nga version nga dabo mayro sa syudad sa Bacolod. Lain man ako no, ka version. Kadamo mayro sa syudad sa Bacolod, pero isa pagid damo hari sa syudad sa Bacolod. Maabot simpo, no? Magginamo ini ka magbidinulag ni sila. Ginahambal ta daw, no? So hindi kay magdugay ti pila pa lang mga manugsulod plus 3 bulan, no? Ini sila pero ti gamo na ihan pagi ko maglabot sa 3 tuig. Ako kinalan tawag ini maglabot sa tuig ka grinual ang balay sang subay amo nang duha ka mapamangkot, no? So inoong nagbulos da, may bag-o na kuno sino ini daw ay ginapagwa sa siring administrasyon. Di ano gina-silent lang ini para matabon-tabunan. Issue sa kay Police Major John J. Libasa Bitaw, no? Ang ining changes sa bahin sa leadership dira, no, sa Bacolod City Public Information Office, no? Ang pagkadula man subong sa ere, mo ginang gamiton ta, no? Ang pagkadula sa ere ni spokesman Attorney Bong Dilag. 3 kamadarag ko nga may isyu ni mga kabaran nga gusto tayo pasabat man, no, sa didre sa sitting mayor sa syudad sa Bacolod, Mayor Alfredo Benitez. Kag siyempre kwata man karon ang report ni Bombo Carla May Defensor. Adriman sa ato sa iyang pagpangalagad, no? So subong sa aton sini nga mga commuters, no? Mga sulod diri sa Bacolod City, no? Ang mga out of town, kag siyempre driman mga residente gid sa Bacolod City. No, may ara iya makabanan sang pila ini based sa section 5 sang City Ordinance 338, no? May more or less pila ini ka mga intersection, no? Sa may bahin sang syudad sa Bacolod, ang gin-declare sang bitaw nga no left turn. Manotis ninyo na may mga baral na, no? Along Lacson Street, Araneta Street, no? Sa pila pa mga lugar, no? Downtown area, ngati ginadubilian ang left turn. Kundi sa traffic rules siya, no? Please turn right lang gid na, no? Why na sang left turn kay nga ini isa sa mga rason ko nga naga-alala man ang aton nga traffic, no? Diri sa may bahin sang syudad ya sang Bacolod, no? Ini because sa diri makabanan, no? Sang sining pinagustuhan ay may ma-left turn, may ma-right turn. So ang correct gid ya is right turn, always right gid, no? Ang sa right lane, no, must have a right turn, no? Pero kung sa ma-left turn ikaw, mo isa sa rason kung naga-cause ang traffic. Kaya tagaan ka pa yung lugar mo. O sa ba nagasugata o kung sa ba sunod sa imo o kung mag-left turn ikaw. Pero ibalawang tabi kung ang resulta sini ang experimentation, no, sa bahin sang no left turn, no, sa pila ka mga strategic nga malugar diri sa bahin sa syudad sa Bacolod nga iga-implementar sang bitaw. Sa perdugangan ta pagid na, no, ang ining fare hike pila gid bala, no, ka pesos, no, ang plano gigapasaka, no, sa bahin sang mga PUJs naton. May statement ri ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon sa atbahin sa ato sa ring LTFRB. Atensyon sa aton sa ring mga commuters, no? Kay ti dugang huol, dugang nga budget naton sa bulsa naton ini, dugang nga kwarta, no, nga magwa sa aton sa ring bulsa. Sa plano nga pagbasaka sa plitihan bangod sa sining asod-asod nga pagsaka masang presyo, no? So ti daway nagurutsan sa gamana og pa ni sa 35 pesos sa 30 pesos no, ang presyo sang produktong petrolyo. Sa Martes may rollback piso-piso naman. No, muning nami ilang paso ni sa mga oil companies ni, no, lagkuan mga big time oil companies, no, nga ti nagapinagusto na lang sa pagpasaka sa presyo, no, sang gatong.
sige, 28 minutos sa kaligid sa taktang alas 7 sa gabi sa aton sa ring nga pagpalagad. No, tandugon talang ini kaysa buwas sining adlaw Sabado Petsa 3, no, sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Ang team sang Bombo Radio Bacolod, no, kag Star FM 95.9 Star FM, music station sa Bombo Radio Bacolod magapadulong dira buwas sa Silay City Public Market. Kay magapadagayon kita sang aton sining fifth weekly market draw. Fifth week market draw naton ikaliba ng semana sa pagpaligaw naton sa aton nga market draw. Sa mga taga Silay City, no, ebe magaluna, Talisay City ba ti amat-amat na kamudra, no, alas 6 lang sang aga buwas. Ara na kami dira, no, ang team sang Bombo Radio Bacolod kag 95.9 Star FM Bacolod sa paghatag sang sinadya, no. So kuha na kamo da, no, nang preparar na kamo sang kalantahon yung buwas. Kay may ara kita sang video kay challenge, no, para sa aton sa ring nga mga kauturan, no, kag mga parlor games dira sa Silay City Public Market. Dalagko nga mapapremyo ang ato sa panagtag, no, kami anom kita ka mga winners nga makabaton sa 500 pesos na cash kag 500 pesos nga worth sang gift pack nga iya gid madala pa uli. Okay, sige, no, dugang nga mga surprises sa aton siring palengke draw buwas ng adlaw sa aton nagapadayon nga enhanced swerte sa palengke sa Star FM kag Bombo Radio. A total of 6.5 million pesos ang premyo nga gipanagtag naton nationwide. 29 minutos sa kaligid sa tak na alas 7 sa gabi. Nyo nabatan nato sa ring mga headlines, no? Detalye sa mga balita pagkatapos ginamang sini. Stand by! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan